are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear. With favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw, mga hinigugma ko kay Kristo Jesus. Ginaagda ko kamo nga mag-upod sa Pauline family sa pagsaulog sang ika-50th katuig nga anibersaryo sang pagtaliwan sa amon founder nga si Blessed James Alberione. Pari, mga muyo kita. O Diyos, ginbayaw mo sa imo simbahan si Blessed James Alberione. Pari, sa pagbantala sang imo anak nga amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi, paagi sa madamo nga porma sang komunikasyon. Kabay nga amon sundon ang iya halimbawa, kag ihalad ang amon kaugalingon sa pagbantala sang maayong balita sa bug-os nga katawhan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo,
imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 29, tubtob 33. Sadto nga panahon, si Jesus nagsugid sa magintutun-an sining palaanggiran. Dumduman ninyo ang higera, kagang iban nga kahoy. Kung nagapanglumbay sila, inyo may baluan nga ang tingadlaw malapit na. Subong man, kung makita ninyo nga naganabo ini nga mga butang, may baluan ninyo nga ang ginharian sang Dios manug-abot na. Dumduman ninyo ini tanan nga mga butang mahanabo sa wala pa mapatay ang mga tawo nga nagakabuhi karon. Ang langit kagang duta magataliwan, pero ang akon mga pulong indi gid magtaliwan. Mga utod para sa aton pagpamalandong subong nga aga, updan kita ni Sir Sotero Milos. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Sir Bonbon. Mayong aga, Sister Amilin, kag sa tanan nga tagpalamati sa sininga programa. Ako ang inyo kubos nga alagad, nga si Mr. Sotero Milos Jr., isa ka professor diri sa University of St. Lasal, Bacolod, nga magapaambit sa pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton mabatian nga gingkuha sa sinulatan ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 29, tubtob 33. Ini nahanungod sa leksyon nga aton makuha sa kahoy nga higera. Ang pagsugid ni Jesus sa ila sang palanggiran nga kun magpanglumbay ini nga kahoy, ini gapahibalo nga ang tingadlaw malapit na. Subong man kun makita naton nga nagakanabo ini nga mga butang, may baluan naton nga ang ginarian sang Dios manug-abot na. Mga utod, madamo sa aton ang eksperto sa pagbasa sa mga patimaan sa aton palibot. Duna sa aton bilang mga tawo, nga ang magpangaman kung may baluan naton nga may mga kalamidad o kung sakuna nga magaabot sa aton katilingban. Madali sa aton ang makangop kung nga nagakatabo ining mga butang. Pareho abi nga kung tigululan na, ti madamo naman sa mga lamok nga posible nga magadala sang dengue fever kag iban pa nga mga masakit. Ang aton ginahimo amo nga mangaman kita. Aton ginatinuan ang aton palibot nga posible istaran sang lamok. Isa kag isa sa aton nagaaligmat kun may madamol nga ulan kay basi magbaha kamaanod ang aton balay. Gani aton ginabantingan ang aton mga puluyan agud ini indi anuron sang baha. Aton ginatimbang-timbang ang mga kahulugan sining mga nagakalatabo sa aton palibot kag ginabase naton diri ang aton desisyon. Ang mga nagatrabaho sa mga pribado nga kumbuyahan nagapangita man sa pamaagi kung paano masakdag ang kinahanglanon sang ila panimalay kung sila mawad-an sa trabaho bangod sang epekto sining pandemya nga aton na eksperyensyahan subong. Ang mga negosyante gapangita man sang masulhay nga pamaagi agud magapadayon ang ila negosyo sa tunga sining panghangkat sang panahon. Ang mga politiko nagapangita man sa mga pamaagi agud magapabilin sa ila pwesto sa gobyerno kag madamo sa ila ang nagasaylo sang partido agud ilan kay kun ila may baluan nga daw indi na mag-click sa aton nga mga tawo ang kausa sang ila partido politikal. Ang mga manunudlo nagatinguha man para sa dugang nga mangin epektibo ang ila pagtudlo sa mga estudyante sa pagtuon sa mga moderno nga mga pamaagi agud magapadayon sa pagtudlo sa mga estudyante sa tunga sining pandemya. Ang mga estudyante nagatinguha man sa pagpadayon sang ila pag-eskwela kay kun makatapos sila sa ila pag-eskwela, makatrabaho sila kag may sweldo agud makabulig sa ila panimalay. Mga utod, kun gamiton taman ini nga kaalam sa pagangop kung ano ang gusto sang Dios para sa aton tanan, kundi kanami gid kuntani. Nga ang aton kaalam sa pagpatikang sang aton mga handom kag plano sa kabuhi, amo man nga kaalam ang pagangop kung paano ang gusto sang Dios para sa aton tanan. Nga ang luyag sang Dios nga matabo nga kita tanan maluwas kag magakabuhi upod sa iya.
aton inilubos nga maintindihan paagi sa espirituhanon nga kaalam. Ini nga kaalam gahatag sa aton sang madalom nga pagangup sa mga patimaan sang ginarian sang Dios. Ang katisismo sang aton simbahan nagasiling nga ang rason nga aari kita diri sa kalibutan nga amo ang pagkilala sa Dios sa aton kabuhi, pag-alagad kag pagigugma sa iya paagi sa aton isig katawo. Nga ang gugma sa Dios sa aton isig katawo kag sa aton palibot amo ang gamot sang tanan nga mga kaayuhan nga aton ginahimo. Amo ina ang ginasiling ni San Agustin. Sa subong nga adlaw aton man ginaselebra ang kapistahan ni Blessed James Alberione nga founder sang Pauline family nga nakabatyag sang inspirasyon gikan sa Espiritu Santo nga gamiton ang instrumento sang media sa pagpalaptag sang pulong sang aton Ginoo para sa aton kaluwasan. Gani mga utod, aton idangop sa aton pagpangamuyo nga hatagan kita sang grasya sang Dios sang kaalam sa pagtinguha sa paghikutar sang aton kaluwasan. Nga kita mangin mga saksi nga nagahalad sang aton kabuhi sa Dios kag indi sa sining kalibutan. Aton ginapangabuhi sa matag adlaw nga tanan ang kabubuton sang aton Amay sa langit. Pihugid nga aton malabot ang plano sang Dios sa aton tanan nga indi kita mapahilayo sa iya. Sa katapusan, balunon naton ang pulong ni San Pablo nga nagasiling, indi kamo magsunod sa sining kalibutan, kundi magbalhin paagi sa pagbag-o sang inyong mga huna-huna. Agod may baloan ninyo ang pagbuot sang Dios kung ano ang maayo, nahamutan, kag himpit. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ini nga programa, inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
Health Services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 27 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 26 na kita sa bulan sang Nobyembre 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdron sa isa pila ka maragap panguna. Mga mainit na balita lokal, national kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdron sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka maragap pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka mga regap pangunang nga mga balita. No? Ato niya nga pagkahatagan sa pagtamod subong sa sining Biyernes naman edisyon sang ato iya nga palatuntunan. Una kita sa mga regap pangunang nga mga balita lokal, no? Diskusyonan naton sa subong iyang aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. Pila ka mga regap pangunang mga balita lokal. Chikeron naton, no? Kamustahon naton ang sitwasyon naton naman direya sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod subong adlaw, November 26. Ang siyudad sa Bacolod patuman liwat sang espas, no? Meaning mag-aprobar liwat sang espas para sa mga Bacolod nun nga mahugpa dira sa Bacolod sila airport mag-conforme na lang gid lamang sa patakaran iya sang probinsya sang Negros Occidental. Ningin mainit nga diskusyon sang syudad kag sang probinsya nahanungod iya sa espas kag subong man sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man iyang mga kabombo. Amo ina, no, kay man tinagapanindugan sa bahin iya sang probinsya sang Negros Occidental. Yang pagpathag diri sang provincial administrator sang province of Negros Occidental nga hindi iya personal nga desisyon ang pag-require sang espas sa mga Bacolod nun antes iya magsulod sa Bacolod Silay Airport. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pang mga balita nga aton iya nga tutukan diri sa aton nga pangalagad by bus operation nga ginpatigayon diri sa barangay 16 sa may siyudad sa Bacolod. Aton ibaroon ang pinaka latest nga update kay tiway man untat ang pagpatigayon iya mga kabinansang by bus operation. Kag sumuman sa aton iya nga mga kabombo. Sa dugang pang mga balita, no, tutukan naton si Senator Bongo tuyo nga mag-withdraw naman sa iya nga presidential race. Damo na ba nagapangalot-kalot sa ulo? Ano gid bala? Huwag pa ni natapos?
na kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita ang COMELEC no mayara sang 76 ka mga party list groups kag political parties nga ginkakas no sa listahan para sa 2022 polls sa nagahilapit iya nga eleksyon kag subuman sa dugang pa naton iya nga mga balita pungsod no ng gobyerno target nga bakunahan versus COVID ang 13.5 million nga mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. So ara na gid no. Dito gay amo ning ginhambal naton kun hindi man guro may gagaw by next school year face to face classes gid. No, at least no amatamat na gid no kay naghilapit na dan ang national vaccination naton from Monday to Wednesday November 29 to December 1. Sige no. So amo ning mga regapanguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan samtang kita regapangalagad drigid lamang no sa Biyernes ng edisyon sa aton niya nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Karasig lang sa mga inadlaw no? Friday na kita. Do hindi lang hindi mo lang mapaktan, hindi mo lang mapungga ng lakat sa aton niya nga tiyempo sa mga inadlaw ta. And subong November 26 na kita dugay-dugay mahingapos naman ang ang Nobyembre and ma-hello Christmas na kita and speaking iya mga kabinan of Christmas sa mga kabombo naton. It's 29 days to go na lang. Grabe, kadasig na. 29 dias na lang sa aton iya nga mga kabombo kag mag-celebrar na kita iya mga kabinan sa adlaw sang Pasko. Wow, 29 days to go. And speaking of Christmas, speaking of Pasko sa mga kauturan naton, padayon ka mo dira nga nagahulog sa inyo sa ning mga entries para sa aton nga pinakabongga nga promo diri sa Bombo Radio ang 1-2 Panalo part 20 promo naton kay padayon man diri sa Bombo Radio ang cash siyahan tubtob sa adlaw sang Pasko no sa 1-2 Panalo promo part 20. Araw-araw baldeng papremyo na. May cash, siyahan pa. Samtang tika mudra, no, ang wala untat sa paghulog sang inyo nga mga entries, no, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpanghatag sang premyo sa 3 ka mga winners every day, adlaw-adlaw, no? Like today, may panabago naman kita nga mga winners, so bantayan nyo, no? 15 ka mga winners kada semana, kag sa sulod lang gid sa 6 ka oras, so meaning, enough time, 6 hours, humarin sang ginlawag ang imo nga pangalan, no? Di nagahulat ang premyo sa maswerte nga mga daog. So ano pang ginahulat mo? Draway ka pa ka-join? Abe, intra na. Pwede pagid kay ngagaw kay man 6 million pesos and total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa ato niya nga grand prize. So, madayon ginang Pasko, kag ang masunod nga ika-74 nga bombo milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Pasko on December 25 sa mga kabombo naton. So, sa mga kauturan naton, again, no, 4 ka mga winners ang tag 50 mil pesos per regional winner para sa aton niya nga grand draw, meaning Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So, ang guaranteed prizes in 24 key areas, ang aton niya nga first prize is 15,000 pesos. Ang ato niya nga second prize, 10,000 pesos. Ang third prize, 5,000 pesos. So, ato ng mga daily winners sa kada istasyon sa Bombo Radio and Star FM. 3 ka mga daily winners sa 15 ka mga winners sa kada semana. Ang may 1,150 pesos in total prizes, no? Each, meaning 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes ang promo magadugay sa sulod sa 7 ka semana. So araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo part 20 sang Bombo Radio Philippines. Okay? So sa ato niya nga mga
agod magpasakop again sa mga kautulantang wala pa nakapasakop, agod magpasakop, magbakal sa mga required nga mga proofs of purchase sa ato niya nga mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar. So nagsugod ng promo sa naton, no? Again, nagsuguran ta ni November 1, susubong ikalima na ni nga semana sa paglawag naton sang mga winners and sa paghulog man ninyo, no? So hulog kamo sang inyo ikaapat nga semana sa paglawag naton sa mga winners kay ikalima nga semana sa paghulog ninyo sang inyo sa mga entries. So dira, no, sa inyo sa nga puti nga sobre, isulat again mga masunod nga mga impormasyon. Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So week number 5 butang nyo title sa promo, ang pangalan sa Bombo Radio kon Star FM station sa inyo sa nga lugar. So siraduhon sa maayo ang mga envelope sagod nga hindi madula akon mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini, okay? So adlaw-adlaw may chance kamo nga magdaog sang dalalagko nga mga papremyo Lunes tubto Biyernes. So ihulog ang inyong nga mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sini nga mga lugar. Bantayan kag pamatiyan sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sini nga mga puluyan. Okay? So sa liwat, halin Lunes tubto Biyernes, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyo sini nga Bombo Radio o kag Star FM stations. Okay? So ang premyo mo ning nagahulat ya sa mga daily winners, kay kada winner, no, hatagan ka namon sang 6 hours o kung anong ka oras nga tion palugit sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang imo sila nga pangalan. Kaya kung hindi ka makabot ang winner, like sa natala ng oras, liwat nga magabunot sa panibagong winner, tubtob nga ma-claim gid tanan ang mga tintigana nga mga premyo. So, maghulog sang inyo nga mga entries sagud may tsansa nga manginisa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. So, padayon lang ang pagpamakal kag paggamit sang mga proof of purchase gikan sa mga masunod nga Bombo promo sponsors naton, no? So wala untat ang inyo sa pagkapasakop kada semana kay baklon gamiton ining mga proofs of purchase. Syempre sa mga amay sa puluyan, no, ara gid na yan medyo kakapoy, no? So meaning kung makapulo priming kada sa mga misis, di ba? Si Mr. Pangitaon gid na ang Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. So, alert dayon ang isa ka bottle cup, no? Sa ibig na ano lang nga size ang light, platinum, zero consolera. Pwede mo na magamit nga proof of purchase, okay? And of course, no, kung sa lapit ng Desyembre, pangregalo nyo, no, sa mga kabombo naton. So, yara gid ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, Diamond and Pearl House. So, pwede ka gid makapailido subong kay hindi na hugot ang restrictions, no? Basta fully vaccinated ka. So, isa ka coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or pawned item, isa na ka-entry. And of course, sa mga kauturan naton, yara man kinanglanon tani ang supplement. Everyday dapat may supplement gid kita. So ano ina siya? Amo ini ang seed panyawan, basta panyawan manunggal, di ba? So isa ka empty blister pad o kung banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung panyawan banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement capsule. So, again, hulog na sa inyo sa mga entries, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo kay man 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, no, amo ning ginambal naton, araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash pa. Okay? So, good luck gid sa aton iya nga mga entry senders naton, especially to our loyal nga mga pumalasakop ng mga entry senders naton. So, good luck sa inyo nga tanan. Okay? Para sa aton iya naman nga promo diri iya sa Bombo Radio. Sige, okay. Sige, kamusta ta naman, no? Ang sitwasyon naton diri sa aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikeron naton ha. Unang hugnat sang
balita sa patrol, chikero naton siya okay. Chikero naton siya Bombol Yanizil Minardo. Kamusta unta naman, no? Subong iya nga aga ang ato niya nga sitwasyon. So, again, padayon lang dapat mangin careful kita, no, sa aton yung mga kautulan, sa aton yung mga kabombo. Medyo naghalog-halog naman gid ang aton iya nga mga restrictions, pero again, we have to be very careful gid, no. Ano gid naton, no, ang kinahanglan panumdumon naton, syempre may COVID daya, pero ano lang gid kita, halong lang gid kita every day, no, every single day dapat maghalong lang gid kita. Amo na yung pinaka-importante sa tanan. Ara pagyapon hugas sa kamuta, no. We have to be wear kita face mask, syempre ara pagid gyapon ang ginatawag naton iyang social distancing, kinanglanon gid sa pagkadamo-damo sa mga variant subong nga sang COVID, no. Hindi mo na maintindihan takadamo-damo gid alpha, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, ano pagid ni? Tinita, kappa, lambda, mu. Grabe. So, sa kadamo-damo sa mga variant ngayon ni, no, Seramil. So, hindi gid kita yagyapon kasalig. But then, syempre, kinanglan magbukas ang ekonomiya ta. That is why nga kinanglan magpabakuna gid kita, no? Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Okay? So, kamustahon naton, no? Chikero naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombol Yanizil Minardo. Hibadon naton sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Again, halog-halog ng restrictions, meaning kung ari ka diri magpadulong ka sa Breadco Port, why naman gani sang espas, no, muning ginaklaro sang syudad. Pero kung sa Bacolod Silay Airport at itumanon ta, may espas kay man tiya muning gina-require sang province, no, sang Negros Occidental, ma-require sila gyapon sa espas sa mga biyahero sang Negros kag sang syudad sang Bacolod. So, amo na ang pinaka-latest para nga hindi ba kita ma-confuse sa mga kauturan ta. Kag hindi man manginubudlay sa inyo kag somehow ginpahapos naman sang syudad sa Bacolod kay man why na sila hindi na not restricted, na meaning pag apply mo sang espas automatic approve ka na. Hindi na kinanglan nga para mas hapos sa inyo, no, hindi na kinanglan nga 24/7 mag-apply pa kamo dira, mahulat kamo ya 24 hours rather hasta nga maaprubahan, no, para mas mahapos pagid ati okay man, no. So, why man niya sang problema. Anyway, chikero naton ang ato niya nga sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod. Chikero naton sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombol Yanizil Minardo. Bombozil, maayong aga. Yes, sa Bambuan, maayong aga, live kita din subong sa may police station 1 na Bambuan, no? So, atong Bambuan, si Chairman diri ang syudad sa Bacolod. So, kamusta ang dalanon subong kalang sitwasyon sa Bambuan, no? Medyo matawhay gid subong Bambuan ang syudad sa Bacolod, dilabis nga maayo subong ang tempo Bambuan, no? Wala naga-ulan o na malaya ang dalan sini Bambuan. So makita diri naton nga madamo na sang jeep ang naganilabay kag medyo na damo naman ang mga pasahero sini Bambuan nga karga o kon sakay sa mga pampubliko nga salakyan na Bambuan, no? May aram ng mga private vehicles, may mga motor naman, may mga salakyan, no, nga nagalabay o kon na nagalibot na sa syudad sang Bacolod Bambuan. Diri sa may public plaza Bambuan, may pipila today ka mga kauturan nga naga-walking na kag naga-jogging kay ti manog alas 5 naman ni Bambuan, no, na lift up ni ako na wala na sang curfew, no, kay hasta tubtob lawan alas 4 ini ang curfew. So, subong Bambuan, madamo na gid sang mga kauturan naton diri ang naga-jogging kag naga-walking diri dampi sa may public plaza kasubong man sa may downtown area Bambuan. So, sa may diri sa may dala na Bambuan, no, sa San Sebastian o kana sang San Juan na Bambuan. So, matawhay lang subong Bambuan sa sini nga aga ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. Kag Bambuan, no, kaluyan gid nga wala subong naga-ulan-ulan. Kaga
amo na ni bambuan ang sasagwa diri medyo mapaang-paang kay daw wala gid sang hangin barang mabatsagan kita. So lain niya sang nagliligan nga mga kagahon amo ni oras bambuan do ka tugnaw gid sang huyop sang hangin sa subong niya medyo mapaang diri sa sagwa biskan alas 4 pa lang sang kagahon o kon manog alas 5 pa lang dola gid ta na batsagan sining hangin ang bambuan. So sa subong ang sa palibot dere no sa pag-checker naton is malinong kaga matawhay ini ang syudad sang Bacolod bambuan kag madamo na gid sa mga tawo ang nagayara sa palibot sa mga nagapaninlo na di sa may dalanon sang public plaza bambuan kag kasubong man mo sa iban pagid nga area sa sa syudad sang Bacolod bambuan dito sa nalabian tagani sa may Capitol ayon bambuan ang mga nagabaligya dira is nagaamat-amat naman ang panghimos no. So far mag alas 3 gani ako na pagpatak sa alas 4 so damo na nada ang nagapanghimos nga mga baligyaan kay ti ang mga nagaulubra nga sa call center no dira anda sila gakilinao na bambuan so nagaplastar na dira ang mga nagabaligya sa may Capitol to halin ano na sila bambuan nagaplastar alas 6 o kon alas 7 so pagka alas 3 alas 4 gaamat-amat na ina sila pinanghimos. So ang sa Iloilo kaniya Bombozil nightlife nila ya bukas na ya mo. Syempre diri sa aton hindi pa no. Meaning to ya mga bars nila ano ba mga nagabukas nga kanda naton sang una bala nga mga kauturan taya like pareho ni subong ho Friday may Friday night gina maski gani hindi Friday no bukas sa mga bars mga mga ilimnan mga naga enjoy ti sa Iloilo ya do na gina-enjoy na nila although driya sa aton wala pa gid dyan no amo gani bambuan kay ti medyo ada pa gid ang cases sa bambuan no may cases pag kita sang COVID although ara na sila sa alert level to so bambuan amo ginaguro ang ginakahidlawan sa aton nga mga kauturan ang night out no maglibot gani bambuan kung gabi no mag live kita dira sa Facebook so damo gid ang naga-comment no mamangkot kita kung anong ginakahidlawan ang ilagid na una ang gina-mention na bambuan ang night out kuno ang ilang Pertiya ka buhit ang nightlife sa Bacolod, no? For pila na kundi katuig-tuig. So, ano na, every morning na ho, pag abot alas 3, alas 4 sa kagawon, kita mo ng mga grupo sa mga pamatanon nga sus, sa atubang diri naton kay may-ari na diri nga ano ni gani ng KTV. KTV bar. So sa pagkadamo gid na ya. Sa una nagaabot pa na sa punto nga gahinabuyan na ibotilya, mga amo sina. Pero subong why na nagkatabo, at least linong na, no? Amo man ang mayong natugas ng COVID. Kaya ang mga pamatano, naga-relax, naga-linong, why naga-inaway, why naga-linagsanay. Kaya ti ko nakatughong ka na sang makahulubog ng ilim nun, amo na bala, no? Budlay gid. So, nagpahuway gid ang nightlife. Amo gid gani bambuan, no? So, amo ginabantayan sa mga pamatanon bambuan hinali gani magbalik na baute daw ka dogin buyan naman ni sa hawla bala nga ginahambal ta bambuan kiti kada gabi sa una tuod amo ni guro oras bambuan niya ang iban nga gapalauli pala ni ang iban nga gapakadto sa obra ang iban niya bambuan nga naga night out gapalauli pa lang kay ti sang una isang wala pa pandemya bambuan daw wala ikakatulog ang mga tao no sako na niya pakadto pakare. Pero sa subong na daw na mayo gani bambuan nga sa subong no nga mayara curfew so mas na lessen ini ang mga criminality o kanang nagakalatabo bala nga mga hindi manami nga insidente sa subong nga bambuan kay kung wala ini o ko na ara lang gyapon bala sa normal bambuan no kung aton mabatian sa mga news o kun sa mga balita daw sunod-sunod ini ang mga incidents no nga gakadangtan naton diri sa syudad sang Bacolod. So sa subong nga bambuan ining mga index crime kag non-index crime so medyo jutay na lang gid bambuan ini ako nagnubo sa pila ka porsyento diri sa syudad sang Bacolod kag mismo man sa bug-os nga Negros Occidental bambuan. Amo gani man. So nagnubo gid ang krimen tungod ni sa COVID kay man pahuway ang tanan pero mga drogista duway nagapahuway no? Amo gid bambuan so sunod-sunod sa gihapon niya ang droga sining kakumpiskar sa mga kapulisan daw matingala na lang kita niya bambuan nga di ini gakahalin ang mga bilyones no nga balor sang droga nga gakakuha bambuan
So, checkeron man na nato na bomboan no, sa city director kung ano ini ang posible pagdabala bomboan nga magwa o ko na matabo since ining boundary sa nga oriental is open naman, oriental kag occidental kag do kasako na dire bomboan ang pagsulod no o kon ang pakadto pa kare may ara ng biyahe ang mga fast crafts ini kung may posibilidad na bala bomboan nga magtaas naman na di no ang porsyento sa nagabaligya kag sang nagagamit ni sang illegal nga droga kag base bala ining pagbukas sa mga boundary kag pagbalik sa mga biyahe bomboan no isa man ka bentahan ni sa mga drogista nga makasulod diri sa Negros Occidental kag sa Bacolod City bomboan. Amo gani man. So minilyon naman ning operasyon sa illegal nga droga bombo Zil? Yes, correct kag bomboan. So kagabi nakakumpiskar ini ang mga kapulisan no sang sobra 2 milyones nga balor sini sang droga diri sa may barangay 16 bomboan no sa isa ka suspitsado sini kung sa diin na bomboan nadakpa naman ni sa gani sang una no sa pagalapas man sa illegal nga droga o kon sa Republic Act 9165 no nakagwa ini siya kung naka-avail sa nga plea bargaining so wala lang na mention diri bomboan kung ano nga year kaga sini naman no sa pag-monitor sini sa nga kaari ini siya sa drugs watch list sa nga police station 1 nadakpan ini siya bomboan so kag natigayon gid ini nga nakuwaan sa nga sobra 2 milyones sini nga balor o kana kantidad sa illegal nga droga. Yes. Dako high value target na ni siya. Yes, correct ka bomboan. So sang una pa lang ko na yang ara siya sa drugs watch list sini sa mga kapulisan is high value target or high value individual na ini siya bomboan. So high value individual. Sinong pangalan niya sini? Yes, bomboan ini ang pangalan sa suspitsado. So amo ini si Lester Tindok or Piana alias Buktot na 35 anyos ini siya. Lester Tindok. Tindok. Yes. So 35 years old. Anong alias siya? Alias Buktot, bomboan. Okay. But not literally nga Buktot siya, pero alias niya lang ini bomboan. Okay. Yes, so 35 years old ini siya. Bata pa? Residente. Yes, ang Purok Dalawi daw, Barangay 16, Bacolod City, kung saan diin mismo ginpatigayon man ang bypass operation sa nasambit nga lugar bomboano sa pamanguna sinisang CDEO BCPO operatives no kay Police Lieutenant Joven Mugato sa operation no kay narekoberan ini siya sa tatlo ka 1,000 piso bill no nga may mga mark money na ni siya bomboan no 19 ini ka bilog nga heat seal transparent plastic sachet containing suspected shabu no 4 ka bilog pagid nga natay o kan amo ning ginambal nila nga bulto na gidabomboan ang natay transparent plastic bag containing white crystalline substance of suspected shabu kaga 1 piece sling bag estimated weight of suspected shabu nga may kabug-aton sini nga more or less 300 grams nga may ara standard drug price nga 2,040,000 pesos sa bomboan. So sa subong ini ang suspitsado bomboan yari na nakahunong sa Police Station 1. Tiyamakon mo na iya. 2 pilagid 2 million. Yes, 2,040,000 na bomboan. 2,040,000 pesos sa pagkadako sina, no? Amugid. So tapos matingala lang tani kun di na naghalin gid amo ni kay ti naga-tricycle driver ini siya. No, tricycle driver ha? Tapos amo ni, so it could be nga ti ano niya lang na front ang sikad-sikad na. Yes, kag may motor man ni siya karon na bomboan no, checkeron ta na ako na pamatian ta na da sa pahayag man. No, ang iya gamay nga background kay Police Major Ramel Sarona ini bomboan ang hepe ini siya sa Police Station 1 no kay ti naghatag siya gamay nga background sini sang suspitsado bomboan bali ining operation is joint operation sang City Drug Enforcement Unit Bacolod City Police Office kag Police Station 1. So nag-assist ini no ang Police Station 1 sa ginpatigayon nga bypass operation sang CDEO BCPO kagabi bomboan. So ato man dito kagabi no ang City Director sa Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir sang ginpatigayon ini ang bypass operation bomboan. Grabe si si Colonel Martiria Bombozilla no. Very kumbaga kung siguro may pinaka-hands-on nga BCPO director daw siya na ning nakitaan ko kada may mga operasyon or
ano man na or tiniruhay man na kung ano plastada ara gid siya dayon no amo na Yes. dapat. Ang maganda mambuan kay ti siya gid ini ang naga-supervise gid no sa mga kapulisan during my operations. That's why bambuan hindi kita siguro ni maningala nga ang Zamboanga sang una no nag number 1 nga police station sa bugos nga Pilipinas bambuan sang siya didto no ang city Hepe. director man. City director kay man very active siya ya. Makitaan mo very active in the sense nga do inabalang why siya gahulat nga reportan nang siya gakadto gid siya sa area. Yes, amo na bambuan kung hindi naton makontak ining mga hepe o kung ang Oo. nagpatigayon sa mga operasyon. So pwede gini siya ma-interview si Colonel Martir kay nakabalo gid siya sa kakalain tapo diri sa may vicinity niya o kon sa nasakupan bambuan nga mga police station diri sa syudad sang Bacolod. Dumduman ko atong ano man bla sa may dito bla sa Villamonte sang pila to 2 days ago, 3 days ago. No, de bla ara man siya gani. Yes, correct yun, bambuan. Dito sa may masobra 600,000 man nga nakuha sini sa nga drugs no dira sa may Villamonte bambuan. So ato man to si CD no, City Director sa Bacolod City Police Office. Na-checkyan niya gina biskan mga arrest of wanted person lang na o kung na caught in the aka bala bambuan. So kung mabalaan niya na o kung na matimbrihan siya sa kapulisan so ginakadtuan niya gina sa police station na bambuan o kung ginahibalo sini ang cases. So importante man nakagbintaha man na bambuan sa may mga kapulisan o kung sa city director kay ti kung at least bala bambuan kung pamangkuton ini sila sa media may ihambal sila o kung na may isabat sila kag may nahibalaan sila sa kaso sa kada police stations bambuan. In fairness sa ato niya nga city director akabay pa nga mag sige-sige ni siya kay syempre kadamo man sa naglabay sa aton yung mga city director may ara city director nga kabuday labuton no may ara city director nga do hindi ka maka-interview kay paano ka maka-interview kada way man siya ganito balo no pero iniya very hands-on kung sa ano pa inablang ara gid siya dayon niya makadto gid siya sa area so meaning kabalo siya kung ano nagakalanabo. Ang maganda bambuan no so kabay pa bambuan no nga sunod-sunod ini o kon amo lang gid bala hindi magbag-o isini ini ang pag hands-on diri o kon ang pag-supervise sang city director diri sa syudad sa Bacolod bambuan ilabi na gid no may mga dagko nga insidente o kon mga kriminalidad nga gakalatabo diri sa syudad sa Bacolod bambuan. Okay. Bombozil? Yes, sa bambuan sa subang diri no update kita sa sitwasyon diri sa nga syudad sa Bacolod na bambuan so gaamat-amat na gid damo ini kag sa diri bala bambuan sa may parte diri sang plaza nga mga nagabinaligya so sarado lang sila sa gyapon no kay ti nagapahuway-huway pa ini sila guro pero nagliligad bambuan nga tuig mga amo ni oras ya medyo madamo-damo na ini ang naga-abre dira kay ti sang wala pa ya bambuan pandemya no amo niya oras may naganilabay pa o kon may nagapalauli no may nagalagolagaw pa bambuan so kaluyan siguro ni magsimbang gabi naman kung may ara man gid bambuan no nga patigayunon ini nga simbang gabi magsugod naman so siguro sa dira bambuan temprano pa na sila dira mag pangabre no kay ti damo na magasimba magsugod sini sa nga December na akon pagpatak sa nga Disyembre bambuan kay ti lapit na lang gid no pila na lang kaadlaw Pasko na bambuan kag magasaulog naman kita sa nga bag-ong tuig so do ginahunos lang gid bambuan do sa San-o lang kita no nagasaulog sa New Year's pero subong bambuan no lapit na naman pila na lang gid kaadlaw sini ang aton nga ginahulat-hulat. So 2022 naman na bambuan so malapit naman no ang dako naman nga ginaatubang subong o kanang ginatan-aw is ang election naman ang naghalapit naman sini nga election which is ginapagabay lang gid nga matawhay ako na malinong man nga halala na 2022 bambuan. Mamatian ta Bombozil si sino ni gani si Police Major Ramil Sarona sa bypass na operation. Yes, so sige bambuan. Kay bago na siya guwa tapos ara na sa Gamaligya man yapon. Isa na monitor na namon siya pero ang CDEO ang una nakakandak operations kag na kuhaan gid mo items. Bali may motor na siya tapos motor daw mo sa iya gamit pang dispose sa illegal drugs.
amo na iya patalik drive sa motor. Tapos kaganiya pagsulod sa bala na timingan gid nga ato to tanan nga items niya. Amo to nakuha gid tanan. Yes, tapos na naiar na namon last month pa. Pagwa mo after a month na monitor mo sa gabaligyan sa sang illegal drugs pero gisigil namon monitor kay para kandakan tani namon drug operations. HBI na siya. Joint sa CDE. Okay, sige, no? So high value target. So kabay pa, no? Sa mga kapulisan naton ti, way ni untat nga dinak panay sa illegal nga droga pero ti way man kita may mahimo sa ni Bombozil mo kung dapat takpon tagid ni sila kay ti kun hindi magsige-sige mas nagyapon bligya, no? Kay gini bilang mga dinak panay nga mga dinalagko gidya. Hindi lang mga tiningi-tingi pareho ni sa iyaho ti makon mo. Ga ano biyahe siya motor o gabiyahe siya sikat ti gali kay imo iya kay gabaligya siya illegal nga droga. Bambuan. Go ahead. Yes, so kada ko gid ni Bambuan ang kandidat. So may ara man dira Bambuan, so kuason na lang ni ang pahayag. Police kung paano ini Bambuan ginapasigayon man bypass operation ini isang kagabi. So pamatian na lang Bambuan ang pahayag si Police Lieutenant Joven Magato na ang nagpanguna sa bypass operation nakatapos sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Kita mga report nga may nagabaligya ni si Lister Tindo. Actually, ma'am, bago lang ni nakagwa sa kaso man nga 9165 pero sang nakabaton kita sang information nga nagbalik siya sa iya aktibidad gin pamonitor nato ni siya pag nagkandak kita sang bypass operation ma'am ang positive ang aton ang resulta sa aton bypass operation ma'am makakuha kita di mga almost more or less no 300 grams ni siya with a market value ni sa 2,040,000. Regarding sir sa background ng suspect sir. Yes ma'am, bago ni sa kalaya ma'am. Kay bago ni sa kagwa libargining ni siya kuno kag mga less than why pa isa ka bulan nga nakagwa ini siya sa kaso man nga 9165 ma'am. So, sa dira sa position man mo sir no? Yes ma'am. So, ang ginkandakan niyo sir nga nga balay sa bypass operation iya ta balay. Iya gid na ma'am kag ang mga kaupdanan man nga ang iya mautod gud ang iya man nga nanay. Utod gid. Okay. So agwa. Ano yes sir nga obra aside from amo ni sir baligya droga? Wala ni siya obra o aral lang na siya kag amo lang ni baligya da. Okay. Okay. Why gid siya obra, Bombozil, no? Why gid siya obra? Tapos amo na may motor lang siya. Kag amo nang ginagamit niya sa pagdulo-duloong sa illegal nga droga. Bombozil? Bambuan. Yes, so sa statement niya ni Police Major Sarona is nagasikat-sikat man ini siya kung may araman nga motorsiklo. Yes, so okay. Why gid siya no? Why gid siya kadudlaan, no? I mean, bago lang siya nagwa tungod na sa illegal nga droga tapos balik na naman. So amo na man. Kay ti iban niya duway na gid mapinsaran kay to ka feeling nila ya. Ti kun mabaligya sa illegal nga droga ti amo ning maka-survive sila sa pangabuhi pero ti miserable pangabuhi mo kay ti mako mo tago-tago ka tapos dugay-dugay preso ka na naman. Kundi mangita ka na lang tumayo na lang na nga maski ka budlay tuod ka tama pero kung magsikad-sikad ka at least nablang tinlo kag nga klase sang trabaho, Bombozil? Amugid gani Bambuan, so maayo lang ni swerte lang sila Bambuan kung hindi pa madakpan. So pero kung madakpan gid amo na ang dimalas sa Bambuan no. So imagine Bambuan wala pa gali na bulanan ini no nga na-release siya o nakagwa sa presuan. So natinguha na maluwat under provisionary pa ni siguro Bambuan no nadakpan na. Ay ti may nakapanugid gali yang nagapalis ng sa pag-engage sa illegal nga droga Bambuan. Okay, sige. Anyway, sige. Salamat gid Bombozil. Yes, sa Bambuan, live kita diri sa Bong sa Police Station 1, ini si Bobolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid kay Bobolyan Zil Minardo sa unang ahugnat sa balita gidron sa aton Subo nga aga 2,040,000 pesos worth sa illegal nga droga ang nakumpiskar sakay sa isa ka
high-value individual, no? Si Lester Tindok alias Bukto, 35 anyos, ti lamharon pa. Actually, bagugwa sa presuhan kay ti tungod man na sa gihapon sa illegal nga droga nga pagbaligya, no? Taga barangay 16, ti balik na naman liwat. No mo nang tendency. Di na to sa una bala de blas ang dumduman nyo during that time sang una nga pagpungko ni President Rodrigo Duterte, damo tong manggin pangtokhang kay ti tungod mo ning kampanya sa presidente. So halos tanan niya nag-surrender mo, no? Halos tanan ti nag-upod, nagtokhang hambal din sa rehabilitation, masulod. Tapos sa mangyapon, balik mangyapon, grabe, perennial problem gid, no? Ang illegal nga droga. Actually, in fairness man, kung gobyerno lang, hindi man mahimo sa gobyerno alone, kinanglan gid sa aton kooperasyon. Meaning kung gusto tayo magbag-o, no, tinad pa nga, magbag-o ka nga, duway kaya may ginapanaguan, ti syempre, illegal nga droga, iban lang tendency kung nagabaligya ka, iba nagagamit gid sa illegal nga droga, ti guba pa nga buhi mo. No? So nga balik-balikan tapay na ang klase sang trabaho ti pareho ni siya sini nga dakpan nga ini. Na priso na siya. Dita ni nakagwa na siya kati okay naman. Balik gyapon sa illegal nga droga balik na naman liwat sa presuhan. Tiniya dako na gid. Sobra 2 milyones na gid nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa iya. Grabe, no? Anyway, sige. Mapos kita mga kabiran for a while. Pagbalik sa ato niya nga palatuntunan, anong magid ba lang plano ni Senator Bongo? No? Nag-atras siya sa pagka-vice-presidente, nag-presidente, tapos subong maatras naman liwat. No? Sa aton lang, nga pagpanambalik. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa,
pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man. Balik na sa ato niya nga pala tuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Way pagid dyan na tapos-tapos, no? Humalin sang ang pinakauli kaya syempre nagdeklarar na tapos na ang substitution, tapos na ang ang pag-withdraw o kung pag-substitute sang November 15 sa mga kandidato. Meaning kung nagulpihan ka, pwede ka man ka withdraw or pwede ka ka-substitute, no? Kung ano nga posisyon ng imo sininga gusto. Sang una, way na ginasigalununan niya ang substitution. Sang una, kung mag-file sa COC, tiara na dayon. But since nga, ginsuguran ni President Rodrigo Duterte way back 2016, tiya mo na, ang substitution niya, na-entertainar na sa pila ka mga aspirants sa gusto magkandidato nga. Dito na lang kuya sa substitution. So, amo nang natabo. Anyway, sa kay Senator Bongo, way pagidya na tapos-tapos. Abala to, di ba? Pinaka-latest na kibot ang tanan kay makandidato siya sa pagka-presidente mo. Although, way tama na ginahikaya ng iya sining nga kapasidad kag abilidad, because academically speaking niya, may tinapusan man ni siya and maalam man ni siya nga tao, no? Nag-eskwela man ni siya sa maayo nga eskwelahan. O galing, amo na, kay long time nga age ni President Rodrigo Duterte, halin pa sang alkalde. So, amo ina. No? Meaning, why siya background sa politika ginatawag? Upod-upod lang siya, kaya nag-serve siya, sang halin pa mayor sa President Duterte, hasta nga nagpresidente, hasta nga siyempre ginimo siya senador, pisal ginimo siya gani senador, yara man siya gyapon every time may engagement ng presidente, yara gid siya. So meaning he is very close to the president, ginasaligan gid siya sang presidente. So meaning, sa nagdeklara siya mapapili siya sa pagka-presidente sa pungsod Pilipinas, nag-create sang, sa mga reactions. Kaya karon, ang bata, ang presidential daughter, yari niya sa linyada ni Bongbong Marcos. Here comes President Duterte, gina-endorso si Bongo, kung niya dapat Sara Duterte, Bongo. So, sang nag-meeting sa Malacanang, upo ng pila sa mga opisyales like mga gobernador, may nagwa naman, why pagid dyan natapos on the presidency nga pagpadalagan abi ni Senator Bongo. So, yari ang iya sa nga statement bala. Binagbinagon ta sa mga kauturan naton. No?
Running for the presidency is something I have never dreamed of. Iniwasan ko ang posisyon na ito, but fate, as I said, has way of turning things around. Nagdesisyon ang partido at si Pangulong Duterte and I accepted the challenge. At present, I continue to seek guidance from the divine being, for I believe that the presidency is a matter of destiny. Kung para sa iyo yan, para talaga sa iyo yan. Nakakataba ng puso yung suporta at hindi po namin kakalimutan yan, pero totoong tao po ako at sinasabi ko lang ang totoong nararamdaman ko. Naging kandidato na ako as Vice President for about 40 days hanggang sa nangyari po ang hindi natin inaasahan. At dahil sa mahal ko at ayaw kong masaktan si Pangulong Duterte at ang kanyang pamilya, ay kinailangan ko pong magpaubaya. But in the past few days po, I realized my heart and mind are contradicting my own actions. Tao lang po ako na nasasaktan at napapagod din. Do kanta ba, no? O baka dahil sadyang napakarami at ganun kainit lang talaga ang politika. Talagang nagre-resist po ang aking katawan, puso at isipan. Pati po ang aking pamilya ay nahihirapan. Ako naman po ay isang probinsyano lamang na binigyan ng pagkakataon ng Panginoon at ng mamamayang Pilipino na makapagserbisyo po ako. Hindi po ako isang politiko. Hindi ako nanggaling sa malaking o kilalang pamilya. I am only a simple public servant from the province na walang ibang hangad kundi ang magserbisyo po sa aking kapwa-tao. Pero sa ngayon, baka hindi ko pa po panahon. Ako yung taong handang magsakripisyo para wala nang maipit, masaktan at mamroblema. Ayoko na pong mahirapan si Presidente at yung mga supporters natin. Mahal ko po si Pangulong Duterte. Matanda na rin po siya at ayaw ko siyang bigyan pa ng dagdag na problema. Having said this, I leave my faith to God and the Filipino people as I vow to do my best every day to serve selflessly and tirelessly. I am willing to make the supreme sacrifice for the good of our country and for the sake of unity among our supporters and leaders. Marami namang paraan upang makatulong sa ating kapwa Pilipino. Ako naman, kahit saan man ako ipadpad ng aking tadhana, patuloy po akong magsiserbisyo. Kung ano man ang aking magiging desisyon, ipapasa Diyos ko na lang ang lahat alang-alang sa kung ano ang nakakabuti sa bayan. So just read between the lines. Amo nang ginhambal nga, ma-withdraw na siya sa pagpapili sa pagka-presidente. No, kay, syempre, ginkakibot man sa pila, iya ka mga gobernador mo, cabinet secretaries, yung iban pa nga mga bisita, sa ginpatigayon nga meeting sang Miyerkules sang gabi sa Malacanang. Kaupod si President Rodrigo Duterte sa ringin pahayag ni Senator Bongo nga mag-withdraw siya sa iya nga pagpapili sa pagka-presidente. Kaya hambal gani diri ni Cagayan Governor Manuel Mamba nga ang ila siniya nga pagdumdum ipatawag sila sa meeting para ipakilala kag hingyoon ang ila sini nga suporta sa kandidatura ni Go apang iba lain yang natabo sa pagpahayag abisang senador. So no, sa gobernador, ambal niya, ginabal ni Go nga ti masubo man ang iya sa desisyon, pero kinanglan niya ngayon ini agod nga hindi magwatak-watak ang ilas ni nga partido kag sa baylo magkaangkon iya sang unity, no? Kag isa lang katinutuyo para iya sa pungsod. Ang desisyon ni Go, no, para nga ti amo nang ginambal niya sa letter sa iya bala nga pahayag diri nga para nga hindi na mabudayan si President Rodrigo Duterte kag bangod nga tinagapadalagan man ang iyas nga bata sa vice presidential race, no, nga si Sara Duterte ti sa upodo ya kay Bongbong Marcos. Tingambal ni Governor Mamba nga ginpayag sang presidente nga apisar suportado niya abi si Go
no, sa iyas niya kandidatura, why siya sang mahimo kung amo na ang iya sini nga desisyon. Hamakon mo na. Tibangod sini, hamal niya, why sila sang gina-endorso ang kandidato kag magabulig na lang siya sa kandidato nga pangayuon ng ila sinabi iya nga bulig, no? So, amo na ang pinaka-latest nga sitwasyon subong. So, ginaisipan, no, gina-entertainan ni Bongo ang pag-atras sa presidential race. So, anong matabo sini, no? Ti iba na bal nga bauti do paktan gid ba? Matabo yati kuno abi may net kwento na gani maatras, pero amo na gid maning katapusan, maatras na gid man siya si Senator Bongo. Basi may lain naman. Basi may lain naman nga desisyon pagkasunod naman niya si Mana kay dugay pa man ang election November kita. Basi pag December may lain naman, grabe, no? Di unless and until nga ma-withdraw niya na gid, no, nga maatras na gid siya abi, hindi na siya abi nga magpapilit, dira na tayo mapati Anyway, ang bal sa mga iban nga mga Pilipino, pag gusto ka mo da, pag gusto ka mo sa mga script nyo da, kag sa mga pelikula nyo nga mga himo, dira, taka na yung pila na natin ka mga kauturan, no? Magkita yung mga botante at Manilag ta. Tanawon tang sitwasyon ko na, no man ang ilasin niya, kumatras si Bongo or na ano man yung plastada, tikita mo, tanan to nga presidential candidate, gani yati, or mga aspirants ya, nagpa-test naman, no? Nagpa-cocaine test, kaya may blind item to si President Duterte mo. Kaya ang irony, or ang hindi mo lang bala maintindihan, syempre yung presidential daughter, tutuya sa Salakas, CMD, nag-updanayan to sila ni Bongbong Marcos, ginadapt naman to sa partido. Si President Duterte, ginabalbal, ginaberaya si presidential candidate nga dan Bongbong Marcos, hindi man malipod sa aton tanan, no? So ganyan so si Bongo. So karon kiti wala na si Bongo. So that means also nga ti medyo matipyok na sa piya kay ti wala man tayo kapati nga gainaway na si President Duterte kag si Sara Duterte mag-amay na sila no? Ang bagay si iban plano na iya sa gihapon niya. Nga man bing isak bata mangisog magpadalagan sa national position alangan sinong saligan niya kundi ara amay mo, no, presidente, di ba? Amo lang gid ng logic na dira. Pero why ta kay balo kung kay kadamo sa mga twists? May mga kwan. May mga reaksyon sa mga kauturan ta. Tanda man yung mga listeners naton mo. Sa akon nga pag-analisar sa ginahimo ni Duterte kag Bongo na mamangka sa dalawang ilog para kung sino magdaog ara sila. Taktikahan nga daan, si President Duterte, amo na, no, Sir Ruchi, hamal naman ni Sir Arnel. Drama lang na nila. Hambal ni, sino ni? Ati, waay na, tigbas na liog ka pato, alams na may plano, gid. Hindi sa una, dibla, grabe, dibla mga kauturan, mag-analyze ang sitwasyon, naghahambal nga, ang pinaka-latest nga hambal, balikan tang patrol mong dito, ang pinaka-latest nga hambal, dibla hambal nga si President Duterte, ang ginahimo niya ni, kung nga apaka dito tuhon si Bongo, kay ti, alang-alang si Sara Duterte, supposedly, plano, ma-presidente, gid, galing pag-abot sa inangan, do alang-alang nga mag-presidente, kay do, taklaron bas hindi magdaog. Vice President, Bongo per presidente, matabo kung magdinaog sila, Bongo, Sara Duterte, si President Duterte, senador, number 1, ma-resign to si Bongo, Duterte, may mga amos ng analysis. Galing subungo, why parang dinaraganay, do ma-withdraw na si Bongo. So ano matabo, ma-withdraw gid man bala? No? Ambal ni Sir Melvin, na good morning Bomboan, plano ina tanan, lutong Macau ina. Dibla, mga tanda ni mga kauturan ta. So now, since nga daw ma-withdraw si Bongo, pero pati yan, tagini ko nara, nagid ma-withdraw na gid siya. No? Pero ma-withdraw ni siya, guro, kaya nakahambal na siya sa publiko, niya karon at dusok-butong ni siya. So ma-withdraw.
granting for the sake of argument, ma-withdraw. So mamangkot sinong presuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga presidente abi kay ma-withdraw. Iba na balo ba si kibot ka mo ba si mapinglakson pa siya hindi man. Si BBM Bongbong Marcos, no? Ti kung si BBM ti ara da kay ti alangan man ara da bata ya, de bla nga padalagano ni da bispihak. Ihaliwa mo na sa ila umang sa baybay kundi insudlan didto sila. Sir Arnel. Okay. Mga kauturan de gambal grabe na gid niya nga mga nga ginahimo ni Sato, no. Anyway, mas nagakuan man sige lang kay the more nga ginahimo ni sa mga public officials ni. Let's take it positively kay kitawan sa agiman ta analyze sa ila sa sitwasyon, no? But kay grabe, hindi magwanta. Wake madlang people, Duterte strategy, luma na. Okay, sige. Hambal ni Kwan, hambal ni Sir Ferdinand Galila, Scorpion Red. Good morning, Bomboan. The more entries, the more chances of winning. Kag pulsohan, kung sino baskog sa survey, strategy ni Digong and group. Okay. Diba si Taclaron, gid, no? Si Bongo. So, why na dayon? Mugid na. No? Supposedly, damo sila sa mga plano. Damo gid dyan, no? Kung gina-analyze pa rin sa mga kauturan ta, damo gid sila ya plano. Kaling tikay nakitan, pero Taclaron eh. Tidiri nilang sila ya sa hindi na Taclaron. No? Grabe. Ang tanda na ya. So, pero at the end of the day, maski ano pa na rin ila sa nga mga motibo, kita yung mga Pilipino ya. Kung sino ang ginadikta sang konsensya mo kag tagipusoon mo, amo nang imo nga butohon. Bla? Lapit na yang eleksyon. So, kung sino ang idikta sang tagipusoon mo kag sa imo nga konsensya nga ti amo ni dapat ho, amo ni siya na namian kung siya kaya amo ning gusto ko nga mangin presidente, kabalo man kita tanan nga this aspirants, this candidates, makandidato ni sila kung masugod ng campaign period. Pero subong hambal sang COMELEC, aspirants pa lang ni sila. So, pareho na kay Bongo, dapat aspirant to siya. No? Aspirant yung pagtawag sa ilatanan. So, ining mga aspirants nga ni pagka-presidente, vice-presidente, kung ano man nga posisyon. Syempre, may mga strength kag weaknesses man ni sila. Pero more on, kita magtanaw, sino ni bala sa ilaya ang dapat deserve sang akon boto man, no? Nga inablang, at least kung siya madaog ya, ang kayuhan niya sang mga pumuluyo, amo nagapamagapang ibabaw. Siyempre sa isa ka administrasyon, why man niya perfecto, no? That's normal. Pero siyempre, dapat piliun naton ang inablang makahatag ya gidya sang matudtuod nga serbisyo kag kaayuhan para ya sa aton nga mga Filipino, no? Ti political circus lang da slaya kung ano nang gusto nila matabo, no? Debla sa mga kauturan naton. So, we'll see sa masunod naman nga mga inadlaw kay why pag hindi yan natapos. That's why insakto man iba naton nga mga kauturan nga nagahambal nga why pa niya natapos tapos ang substitution sang withdrawal, why pa natapos ti sakto gid to di. Dabo pa nga mga announcements after that. So, we'll see. Kita lang yan nga mga Pilipino. Wait and see man lang kita yung sitwasyon. No? And then, Manila kita, no, mga balita. Kita dali sa Bombo Radio as much as possible. Madulong kita sa inyo kung anong mga announcement, anong mga balita, no? Mga latest nga mga pronouncement. Hambal ni Sir Arnel, hambal niya, mangita tayo sang leader nga maka-Diyos kag makatawo nga may sinseridad sa mga Pilipino. Amugid no? Amugid na iya. Whoever ang pamatsyag nyo, kaya kita ya kabalo naman kita mag-analyze ng sitwasyon mo. Whoever ang pamatsyag mo nga, iniya deserve niya giniyang boto ko. Amo na. No, subong kadamo-damo ang turnout sa voters registration. So sa pagkapanglalapaw mo, hindi lang na diri sa Bacolod, diri sa siyudad sa Bacolod, mga, let's say, sobra 20,000, sobra gidya 20,000 ang gindugang, no? Dibla, sa mga kauturan ta, sa nationwide, dyan ka panglalakaw, kati nag-extension kita, no, sang voters registration, kay damo gusto nga magboto.
which is a very good sign. Kaya kung damo gusto nga magboto, madamo gusto magpartisipar sa eleksyon, and ano na siya naton? Diretsyo na naton nga mga Filipino, no? Nga magboto, gidya. No? Ang imo isa ka boto is very, very important. That's why, di ba, may mga kauturan naton, mga OFWs, may mga absentee voting nga ginatawag, no? Makapili ka man gyapon, makabutar ka man gyapon presidente or vice-presidente sa mga national nga posisyon, hindi lang gidyabi sa local, no? Amo na sa mga absentee voting, pero at least, no, ma-exercise mo ang imo sa nga kinamatarong man sa pagboto. So, amo na, no? We'll see sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, ang mga dugang pagin nga mga development, tub-tub lang na dere, or may mga masunod pa nga mga development. Sige. Okay, sige. Dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa aton niya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong yang aga, no? Ang aton niya nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo, no? Chikero naton ha. Ang aton man nga mga sister stations, no? Ang balga dito sa Iloilo, sa Ilaya do mas naghalog na gidya. Why na to sila mga ules pasa nightlife gani nila ya, buhi na sila ya, no? Debla. Although, again, we have to be very careful. Kaya may mga bago naman yung mga variant ang COVID, so ara lang na. Pero ang pinaka-importante sa tanan, protection ta sa lawas, nga vaccinated kita. Yari na, mga sister stations naton, Bombo Radio Western Visayas. So, welcome and good morning! View man siya sang Bombo News team kahapon sa nagpadulong diri siya sa may syudad sang Iloilo. Ngati pahayag niya bisan ano pa ya ang vaccine status ang isa ka estudyante, vaccinated man ini siya or hindi vaccinated, kinamatarong niya. Or pwede siya sa gihapon nga maka-avail ya sang scholarship. Kaya ti ara lang dira ang scholarship program sang Commission on Higher Education. Kaga ato naman siya karon liwat ang linya sang Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una sining issue bala sa tunga iya sang Espas, no? Dibla recently ang syudad kag ang province mayara sa hindi pagintindihanay nga kung ang mga magabiyahe kag magahugpa dira sa Bacolod Silay Airport, kung taga Bacolod ka, i-require ka pabalagyapon sang Espas. Kaya ang syudad sa Bacolod, sa executive order ni Mayor Bing Lunardia, wala na yan nag-require sang Espas. So, ang province na Gambalindia, Espas kamuya kay tiyara kamo sa jurisdiction sang probinsya. So, nagpagwa na kahapon sang kay ginhingyo manini sang alkalde sa syudad sa Bacolod sang opinion sa Department of the Interior and Local Government kung ano magiging Espas. Kaya ni kung may right manabing province of Negros Occidental nga mahambal nga ti dapat mga masulod sa amon ri nga sakay halin sa Manila sakay eroplano dapat makwan gid ma-Espas gid ati hambal sang DILG ati okay na ang iya sini nga sa probinsya ang dapat ma-Espas gid. So meaning na masunod naman lang ang syudad sa Bacolod na hanungod sini. Pero again kung halin dira iya sa Iloilo, like mabarko or halin sa Metro Manila, kung nagabarko ka, madungka ka sa Bredco Port since jurisdiction man gid iya sang Bacolod City, wala na kinanglan sang Espas. Sa pihak nga bahin, ginathagman ni Provincial Administrator sa Negros Occidental nga hindi iya personal nga desisyon ang pag-require sa Espas sa mga Bacolod nun antes nga makasulod sa Silay Airport. Kaya sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Ray Frando Diaz, ginpayag sini nga nakabaton ni siya sang negatibo nga mga feedback nga siya ang abusador kag personal sini ang desisyon ang pag-require sang Espas. Amo na ang pagpatag niya. Pero in short, okay na. Basta magugpa ka sila airport, ma-Espas ka lang. Bombo Lindsay, Bombo Radio, Western Visayas. Kag sa dugang panamon diri nga balita ati worth naman isang 2,040,000 pesos nga suspected shabu ang nakompiskar sa tunga nga sa operation sang Police Station 1 kag sang PDEA sa isa ni ka high value individual nga si Lester Tindok alias Buktot,
35 anyos. Actually, bago lang ni siya gwa sa prisuhan, balik naman, timakon mo, 2 milyones pesos ang nakumpiskar naman sa iya. Sa iya man mismo nga puluyan, no, sang ginbatigayon nga operasyon. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod kag aton man sa keron ang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Ayong aga, Bombolins. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa Rojas City kag bilog nga probinsya sang Capiz. Si Governor Esteban Ivanonoy Contreras, di malipayon naging balita diri sa Capiz no nang iya sini nga pagkalakip no sa 50 ka mga governors nga nag-upo dito gani sa or nagtambong dito sa ginpatagayon nga meeting kun pag sinapola sa Malacañang last Wednesday evening kaupod si President Duterte. So mo to nahinalaan tong plano gani no ni Senator Bongbong ipayag maga-withdraw sa iyang kandidatura kagati isa sa mga balita niya diri sa amon sa Capiz ining paghinyo niya sang dugang ayuda o kun bulig kay Duterte para sa mga pumuluyo dira nga ti nagliga daga panagtag sang AX so kuning 3,000 pesos nga financial assistance. So may mga pila pa diri daan ka mga wala nakabaton. So mana ginpasalig man diri niya nga ti naagrihan man to nila ni Duterte nga ti magabulig dugang no sang ayuda diri sa amon sa Capiz. Dugang pagid nga mga balita namon diri sa may syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Ining tagdumalahan sang Higato Abesya Funeral Homes and Crematorium nagpayag nga ti way man sang epekto sa ikaayong lawas ining crematorium once nga ti maka-operate na diri sa may syudad sang Rojas. Ining ginahimo subong nga edipisyo sang crematorium diri sa may barangay Mungpong Rojas City kay man sunod diri sunod diri sa tagdumalahan sang amo gani kompanya ti dira sa may Iloilo sa ila sila nga pwesto malapit man lang dira ila sa puluyan ti way man sila na harm o kun hindi way man sila na ano dira kay malapit man sa puluyan nila ang ila gira nga negosyo ti kun mag-operate diri sa Rojas ining gina-construct subong nga ti bisan may cease and desist order sa gigapon ng construct wala man sang dapat ikabalaka ang mga pumuluyo. May ara man sila daw sang ginagamit nga mga statue of the art nga mga materyales para mapahalong bala o kung mahalungan ang ikaayong lawas sang mga pumuluyo. May baluan nga ti amo nagkani sa pihak sang CDO nga ginpapanaog sang City Engineers Office sige gyapon iyang mga construction workers diri sang ginatukod gani nga crematorium. Sa dugang pagid namon diri nga balita ang Rojas City Police Station nakamonitor sang 3 ka mga drug dens diri sa may parte sang syudad sang Rojas kasunod ini sang nagligan nga ti may sila sang na-recover nga isa ka motor or tricycle nga kung sa diin ti may unod nga may mga may mga kabutang dito nga mga drug paraphernalia ang mga individual kung duha ka mga persona nga ti ginapayag nagapanag-iya sa tong mga drug paraphernalia kagamuning tricycle nakapalagyo matapos natunugan guro kung madasig ang radar nga may ara sa nga nagapadulong nga mga otoridad para dakpon sila. So ginamonitor ini sa mga kapulisan matapos wanti nagadugang sa bulig ining ginapatigayon nila nga drug bypass operation kay man kung mag-drug bypass operation ginamonitor Manila pati ang lugar. So under monitoring diri ang 3 ka mga barangay, Tangke, ang Lawaan kag ang isa diri wala na ginhingadlan sa kapulisan para hindi maguba ang investigasyon. Ang amon sila nga mga bombero diri sa Capiz, ready na Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, sining ila nga oplan na iwas paputok 2021 do nga ti medyo layo-layo pagawa ang bagong tuig pero ti starting December 1 up to December 31 igapatigayon nila inay maga road on activity or activity on road sila kung maga-rekorida sila para sa pagpalinton nga ti dapat maghalong gid iwas sunog kag syempre para wala sa may babiktima sang palupok sa bagong tuig. Amon ang mga balita diri sa amon sa syudad sang Rojas kag bilog man nga probinsya sang Capiz balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Madamo gid salamat Bombo Kizel, Bombo Radio Rojas kag saylo naman kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas Bombolinsin. Mga nagapo naman diri nga mga balita
sa banwa sang Kalibo isda sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan patay gid no ang bali 13 anyos matapos no nga aksidente nga mabuitan to ang live wire dito sa may area sang sitio Hagakhak barangay Baybay banwa sang Makato mga 8:30 pasado sang pangorasong kagabi ang ini nga biktima nga 13 years old no ging kilala naton sa kay certain Francisco upod ang duha niya kakaibahan bali magakwanta nini no kundri sa mo nagapanulo bala aksidente to yang may nabuitan sa wire moto nga nakuryente kag intabangan pa sang iya nga mga upod indala sa taga MDRMO Makato no sa pinakamalapit nga ospital pero way na makahingabot ang ini nga 13 anyos nga binatilyo. Ginasugid sumong sa tong otoridad ang moto nga daw nakalaylay nga wiring sa kuryente ginapaningyan sa ni certain Michael kag subong under investigation pa ini no kag subject nga pagabalikan pa sa otoridad ang lugar kag usisaon ang butang kon anugid ang matudtod nga natabo sa ini nga biktima. At sa dugang pagid namon diri man nga mga balita may yara man no nga natabo nga disgrasya diri sa may banwa sang Tahalan partikular dito sa may sitio Bili barangay Pudyo Tangalan daw ang ina nga lugar ang ina nga area no nga sakop sang banwa sa Tangalan National Highway daw halos pila na dira mga motorista ang nagaka-aksidente ang nagligat to may napatay gani ang nanabuman sa ini nga biktima no nga kilala sa kay Romar Ines Roldan sang sitio Bantod Manok-Manok isda sang Boracay bali nagamaneho ini sang iyang motorsiklo kag aksidente nga bumangka no sa kasalubong nga isa man ka motorsiklo kag bangod sa kabaskog sang impact sang natabong nga bungganay nakangkon sang grabe nga lastro ang ina nga biktima. Gindala man nila sang nagresponde nga mga miyembro sang MDRMO Tangalan kag sang Tangalan PNP sa pinakamalapit nga hospital kag subong padayon nga naga pamayad ang ini nga biktima. Panlang panawagan sa amon nga motoridad nga dapat doble halong lang gid no kaping kon gabi nagapauli naggabi nagapabiyahe kag kaping kon nagatutingulan bala kay kung kisa pangina madanlog ang dalan namon kag syempre dugangan pa sang iban man nga mga biktima no ang nag-aksidente nga dapat ini gid mag-inom kung nagmaneho sa katon nga mga motorsiklo. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita dito man sa amon nga may isda sang Boracay may yara nga bili ng amon nga Malay Tourism Officer or Malay Tourism Office nga ang maklanon nga hindi pa vaccinated hindi makasulod gid no dito sa may isda sang Boracay ang mga nagastot nga kung halimbawa ang problema sa ginatawag vaccine certificate kag fully vaccinated kay man kung isa wala pa nagabot ang iman nga data dapat may kapin sa mga minor de edad bala mga fully vaccinated pwede na sila makasulod bag provided nga may mga upod nga mga ginikanan nila o kon mga guardian. Kag update tugang namon sa may isda sang Boracay padayon nga nagataas kag nagadamo ang mga nagatabok to kapin nagahilapit na gid ang cheese at po sang Kapaskuhan. Kag siling to sa namon nga LGU Malay ginapangunahan ni Mayor Floribal Bautista nga kon mag-amo sini ang plastada sa amon isda sang Boracay makabulig-bulig na nga makabalik ang ilang mga nadula no nga syempre budget kay sa nagikat to kadagon daw way git paldado gid ang among isda sang Boracay isubong nababatsagan naman nila upod ang mga negosyante nga mas pagiging nagadamo ang ilang kita subong bangod okay na ang among isda sang Boracay. Ako lang niya ay mga nagapuna namon man ng mga balita diri sa amon sa banwa sang Kalibo bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bumbulinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Kalibo kag tisamon diri nga mga nagapanguna nga balita ano man naton ginkuhan man naton sa pahayag ang chairperson nga si Popoy Ocon Prospero de Vera III nga ginpatpat man niya ginpatpat man sa nga CHED ang mga rason kung nga ginaduso ang school-based vaccination bilang kabahin sa pagpanghanda sa expansion
sang limited face-to-face classes. Kag ti sunod diri kay SHED Chairperson Prospero Popoy de Vera III, mas dako ang mga pasilidad sa mga eskwelahan agud nga makakater sa mga vaccine recipients. Mas mahapos man ang vaccine rollout sa natungdan bangod nga ti mayara na sang lista ang mga eskwelahan sang enrollees kay mga estudyante, gani mas mahapos man nga makamonitor sang ilang record. Ikatatlo, sunod sa SHED Chairperson, nakitaan nga mas naga-enjoy ang mga estudyante kag wala nakulbaan sa pagpabakuna kung himuon ini sa mga eskwelahan. Hindi kaangay sa resulta kung iimpon ang mga ini sa general population. Kag kinaibaluan nga nag-uumpisa na ang higher education institution sa pagpatigayon sa school-based vaccination halin pa sang Oktubre 15. Kag tisandig sa latest data sang SHED sa bilog nga pungsod, yara na sa 42% ang vaccination rate sa mga estudyante kag 72% para sa faculty kag employees. Tigamay na lang nga mga pagpangingganyo kag mapagpadasig sa vaccination rollout sa mga estudyante kay ti ng 42% pa lang ang mga estudyante nga nabakunahan na sa bilog nga Pilipinas. Kati nagpahayag man niya si Chairperson Prospero Popoy de Vera nga ti dapat ang paghatag sang scholarship benefits or scholarship programs sa mga estudyante dapat hindi pagbasehan ang ilang vaccination status. It's either vaccinated sila o kung hindi, dapat nga makabaton sila sa gihapon sang scholarship program o kung mga scholarship daabi sa pagbukas liwat or pag-reopen sa eskwelahan. Kagtig ginkumpirmaman diriya sang Iloilo Police Provincial Office o kung sang IPPO nga ti nakasubmit na sila sa regional o kung nakasubmit na ang Regional Anti-Cybercrime Unit o kung RACO sang initial findings may kaangtanan sa na-recover nga dash camera sa salakyan ni Claire Diergos. Ti subong nga adlaw, isa na kabulan ang nagligad sa nasapuan si Claire Diergos sa sulod sang iyang SUV sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo, apang tubtob subong. Wala sa gihapon nahibaluan kung sino ang nagpatay sa nasambit nga biktima. Tinapasa man sa RACO ang mga nakitaan sa closed circuit television o kung CCTV footages kag pati ang yara sa sulod sa laptop ni Claire. Kung matandaan, una nga nagpahayag ang pulis nga operational ang working sang dashcam nga ini, may audio kuno kag may video, kag isa sa mga magamit agud nga mapasaka ang kaso sa suspect o kon mga suspect sa Claire Diergos murder case. Sa bahin sang CCTV sa Barangay Inangayan, una nga ginpahayag nga na-delete ang footage sang Oktubre 26 kag 27. Sa pagpakigangot naton, kaya Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ang spokesperson sang IPPO, tiging pahayag yaman niya nga diskusyonan anay sang Special Investigation Team subong nga Biyernes ang unod sang CCTV, dashcam, kag laptop sandig sa kun ano ang nausisa sang RACO. Kagti sa bahay naman niya sa vaccination rollout dari sa syudad sang Iloilo, hindi naman kuno niya kinahanglan nga may ihatag nga freebies o kung pagkaon sa mga mapabakuna dari sa may syudad sang Iloilo. Inaya sandig sa pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas kay ti madamo naman niya sa nabakunahan dari sa amon sa syudad sang Iloilo kag sa pagkamatuod gani ginakiter man niya namon ang mga nabaaraya sa bahin sa mga probinsya nga wala pa yan nakapabakuna nga nagatrabaho dari sa syudad sang Iloilo. Kagti diraya sa inyo Bomboan, Bombo Radio Bacolod, may executive order balangaging pagwa nga mag-provide yang LGU Bacolod sang freebies o kung pagkaon sa mga tawo nga nabakunahan sandigman niya sa latest nga pronouncement o kung pahayag ni Presidente Duterte nga ihatagan sa pagkaon ang mga mapabakuna nga mga pumuloy o Bomboan. So far, Bombo Lindsay, kung sa executive order, wala sa executive order nga napagwa nga dapat amugid ni ma-provide ang syudad sa Bacolod nga sa pagkaon. Pero may mga barangay, no, driya sa amon sa may syudad sa Bacolod, let's say Barangay Mansilingan, we had interviews ang tinadikdan nga
nagahatag sila nagligad pa no ongoing ni siya actually nga 2 ka kilos ang bugas sa bit-bit to sa mga magapabakuna kaya ang nanotice to nila Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kung wala freebies like bugas da abe maski 2 ka kilo jutay ang nagapabaksin pero kung nakitaan sang pila ka mga pumuloy nga may 2 ka kilos ang bugas at mapavaksin sila dayon do amo man ang nagakatabo Bombo Lindsay. Amoged, kanya-kanya niya nga estilo. Agod nga inganyon ang mga tao nga magpabakuna kay Timiyara, hindi manigar nga mayara kaya sang iban bala nga naga pagpangduha-duha sa gihapon sa sa vaccine COVID-19 vaccine. Sa inyo daraya sa Bombo Radio Rojas, kinahanglan bala nga tihatagan man sa pagkaon ang mga tao agod nga mainganyo sila nga magpabakuna Bombo Kizel. Bombo Lins, kung monitoring lang daw wala pa man diri kita sang may na monitor, may kang tanan sining at kinanglan nga maghatag sang freebies ang mga LGUs para daw it's a way bala nga pagpangampanya no. Hindi lang seleksyon kundi para siya sa mga pumuluyo nga magpabakuna. So for panawagan ng gidanay diriya aton sini mga LGU kun namon sini nga LGU dako man nga bagay kun pasabi may mga freebies para syempre ginahandom man namon diri nga malabot man namon ang amon ginahandom nga herd immunity Bombo Lins kag kun nantawon ta basi kag mayara man niya pa sikreto nga hatagay bala sang bugas o kun mga relief goods para daw amo nang pasalamat bala pamaagi sang pasalamat sang LGU para madasig nga malabot man nila sa target nga mabakunahan Bombo Lindsay. Sakto gid kay ang sa Bombo Radio Kalibo dara sa inyo sa Kalibo sa Aklan area Bombo Radio Kalibo kamusta dara ang vaccination rollout madamo bala sang nagapabakuna o kung mayara man niya sa gihapon sang hesitations ang mga pumuluyo dara sa inyo. Kung diri sa amon Bombo Radio Western Visayas no Bombo Lindsay ang majority namon diri ka mga local government units no nga nag-implement sang ilang vaccination rollout so far damo gid no ang nagapabakuna kaping gid sa nag-edad 15 to 17 years old no nga mga kabataan bala naton kay man nakapaminsar sila kag dira man nakikita nila kag nahibaluan nila kung ang nababasahan bala nila sa social media is fake news o kung bukon no kung hindi so adiri sa amon basta pag-abot sa mga kanaton mga kabataan majority gid sila na naila naluyag gid magpabakuna pero ang pag-abot pa namon sa ginatawag mga senior citizen naton amo na daw siyempre prioritize gid na no pero so far diri sa amon may yara gapon nga porsentos nga ang pag-abot sa mga senior citizen maliban sa nagapili sang brand sang bakuna ang iban hindi gid kay nagasiling sila budlay na kay may mga gidabatag kami nga balatian kag basi kun ano man ambo sa amon kag ang iban nagaminsyunar man nga basi kun magsumbi kuno sila amo nang mga kondiri sa amon ang iban nga mga hindi pagidi aware nagapamalibad pero ang mga aware kag nakahibalo kung ano ang tama sa epekto sang bakuna nagapabakuna kag so far diri sa amon sa Aklan dako ka porsentos ang mga fully vaccinated na kay man siyempre ginalagas nila nga makatabok man sa Boracay kung hindi ka fully vaccinated hindi ka gid katapak to Bombo Lindsay. Amo gani, tido alang-alang na gid ang aton nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat, Bombo Radio. Salamat gid, Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita yung mga kabinabilin nga tiyempo. Standby na kamo sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo, Mary Divine Grace Cuello, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang section Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna, alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod at lasang Biyernes, Nobyembre 26, 2021. Kagkaroon sa tunang mga pangulong dinalan sa mga nagapangulang balita lokal. Masobra 2 milyon ka pesos nga balor sa suspected Jamuna kumpiskar sa 35 anos nga lalaki nga subject sa basta sa Barangay 16, Bacolod City. Masobray sa kagatos ka pesos nga balor sa Jamuna kumpiskar man sa bypass sa Barangay Bata. Duha ka graduates na gikan sa Negros Occidental nakasulod sa top 10 sa Civil Engineering Licensure Examination. DILG may sabat na angon sa issues ng ESPAS sa Bacolod kag Negros Occidental. 35 anyos nga Iloy nasapwan nga patay sa sulod sang campus sang Tubo sa Banwa sang Kawayan. Team Isko nagpasalig nga wala sang Blue Wave Caravans sa holiday season. Sa mga nagapangunan nga balita, national sitwasyon sa iyong Shoal kalmado kag nagbalik na sa normal sulod kay Defense Secretary Delphine Lorenzana. Mga senador nagpanindugan nga hindi dapat pagpalino ng sang Pilipinas ang BRP Sierra Madre sa iyong show. Chinese businessman nga si Michael Yang naghinyo sa Korte Suprema nga deklarar nga void ang mga arrest order batok sa iya. Sa mga nagapangulo nga balita international, 52 ka mga tawo patay matapos masunog ang minahan sang coal sa Russia. 6 ka rescuers napatay man. Australia nagpadala sang pulis kag soldado sa Solomon Islands bangod sa nagalala nga riot sa mga pumuluyo. Balita sa negosyo, pagparesto sa mga nagabakal sang SIM card suportado sa Bangko Sentral ng Pilipinas agud mapungga ng spam sa text messages. Balita sa inampang, Filipino boxing champion Jerwin Angkahas magasabak sa unification fight batok sa Japanese boxer sa Disyembre 31. Balita sa entertainment, British singer si Jessie J nahulugan sang iya ginabusong. Sa balita espesyal, magansal nga music sa kasal sa India. Ginbasol sa kamatayan sa 63 ka mga manok. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, diin man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na, nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa dilisuan sang inyo mga radyo kag sumuma sa mga nagapamati kag nagatanaw sa
Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Mas sobra 2 milyones pesos nga balor sa suspected shabu. Ana kumpiskal sa mga otoridad nagikan sa 35 anyos nga lalaki nga wala sang trabaho na subject sa bypass operation. Inipatigayan sa Bacolod City Police Office sa City Drugs Enforcement Unit o BCPO CDEU sa Purok Dalawi daw, Barangay 16, Bacolod City kag Kabi. Ginkilalang suspetsado kay Lester Tindok kag residente sa nasabit ka lugar. Sa Division Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Joven Mugato ang pinuno sang CDEU, may nabaton sila nga report nga nagabaligya sang illegal nga droga ang suspetsado. Suno kay Mugato, nakaagi na priso kag bago lang nakagbuo sa prisuhan ang suspect sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 matapos nga mag-avail sa plea bargaining agreement. Makaliga na isa ka bulan naman sa iniyang nahirway, nakabato naman sila sa impormasyon nga nagbalik sa aktibidad ang suspetsado. Ginpamonitor nila si Tindok kag nagpatigayon sang buy-bust operation kung saan nagpositibo man ni matapos makuhaan sa masobra 2 milyones ka balor sa suspected shabu. Na-recover kay Tindok ang 4 kaputos sang 19 kadalago nga plastic sachets sang suspected shabu nga nagabugat sang 300 gramos kag ginabanta nagabalor 2,040,000 pesos kasubong man ang iban nga drug paraphernalia. Ginakabig man ang suspetsado nga isa ka high-value individual kay nakahunong na ini sa Bacolod City Police Station 1. Ano ba, ito kita mga report nga nagabaligya ni si Mr. Tindo. Actually, ma'am, bago lang ni nakagwa sa kaso man nga 9165, pero sang nakabaton kita sang information nga nagbalik siya sa iya aktibidad, din pamonitor nato ni siya pag nag-conduct kita sang buy-bust operation. Ma'am, ang positive ang aton, ang resulta sang aton buy-bust operation, ma'am. Si Police Lieutenant Joven Mugato ang pinuno sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Gimpagman ni Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, ngayara si Tindok sa ila drugs watch list. Pagod bago lamang ini nakagwa sa prisuhan kay nagbalik sa pagbaligya sang illegal nga droga. So kay Sarona, ginabantayan na nila ini apang nauna sa pagparigayon sa buy-bust operation ang CDEU. Gimpagman sang hepe nga may motorsiklo ang suspetsadong ginagamit sa pagdispose sang illegal nga droga kay natabuan nga sa balay sini ang madamo nga items sang illegal nga droga. Gipagman ni Sarona nga ang buy-bust operation ang joint buy-bust operation sa Bacolod Police Station 1 kag City Drug Enforcement Unit. Ara na siya sa amon watchlist kay bago na siya guwa tapos ara na sa gabaligya man yapon. Na monitor na namon siya pero ang CDEU ang una nakakandak operations kag na kuhaan gid mo items. May motor na siya tapos motor daw mo sa gamit pang dispose sa illegal drug. Si Police Major Ramil Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. 104,000 nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskal sa buy-bust operation. Ngaging patagayan sa Bacolod Police Station 5 sa Purok Mahimayaon na Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain John Christopher Masangkay, Station Commander sa Bacolod Police Station 5, ginkilalang suspitsado kay Jordan Joris Prudencia, 39 anyos ka ginakabing nga high-value individual. Suro kay Masangkay, una na nga napriso si Prudencia sa Aklan, bangod sa kaso nga may kangtanan si legal nga droga kag naka-avail ini sa plea bargaining agreement. Matapos ang masobray sa kasimana nga pagmonitor sa iya, o kung sa iya nga ginatinirad sa Barangay Bata, natigayon ini nga nadakpan na nakuha siya paginakop ang 16 ka gramo sang suspected shabu nga may estimated market value nga 104,000 pesos. Sa karona, nakaunong ang suspitsado sa Bacolod Police Station 5 kag natala na nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yung target natin, ma'am, na si Jordan Jurisprudencia is kalina siya sa Aklan, nakakasuhan man siya ng drug offense man, and naka-plea bargain lang siya, and then transfer siya dito sa Bacolod sa may Barangay Bata. Nabatihan si Police Captain John Christopher Masangkay, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Ginatinguan sa Bacolod City Police Office nga mamata-mata ng pagdeklara sa mga barangay sa syudad bilang cleared na sa illegal nga droga. So kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, naghatag ini sang instruction sa mga station commanders nga buligan ang mga barangay nga nag-apply agud nga madeklarar sa Regional Oversight Committee nga drug cleared. Inang ginalakipan sa barangay 19, 20 kag 41. So kay Martir, may na-demolish na nga
mga drug dens kag may na-relocate nga mga drug personalities sa among nga lugar apang gintinghuan gihapon sa mga pulis nga madakpan ang nabilin nga drug personalities diri. Aminado binunos ang BCPO nga mabuday ang pag-clear sa mga barangay sa Bacolod nagikan sa illegal nga droga pagod din ang highly urbanized city nga madamong populasyon inikangay sa mga banwa sa Negros Occidental nga mayroong sang nabukid nga lugar kag mas jutay lang ang engage sa illegal drugs gani mas mahapos lang ang pagdakop sa mga ini. Sa pihak sinigid pasalig sang BCPO Director nga padayon ang anti-drug operation kung sarili ginatinguhan nga may makapasar sa barangay drug clearing deliberations antes matapos ang subong nga tuig kung sa first quarter sang tuig 2022. Considering Bacolod is very highly organized na siya. Damo kiti may mga damo kiti tao nga listaw diri. So kabudlay medyo mabudlay mag-clear sa mga barangays diri as compared niya sa provinces na may mga bukid-bukid sila nga wala pagidya sa drugs. So damo-damo kid man yung ma-clear nila. Unlike diri sa aton. But we are trying our very best talaga na at least maamat-amat Si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagpangaduwa sa Civil Engineer Licensure Examination nga ginpatigayon sa Professional Regulations Commission o PRC ang graduate sa University of Negros Occidental Recoletos o UNOR. Si Charlie Grace Hilutin sang Bago City ang nakakuha sang 92.75% nga rating kung sirin 0.5% lang ang abanse sang nagpanguna nga si Rajiv No Amila sang Ateneo de Davao nga nakakuha sang 3.25%. Samtang yara naman sa kung ika-anom nga pwesto si Sergi Luel Alegro Rofo. Nagikan sa Silay City ka graduate sang San Carlos Hilado Memorial State College Talisaya nga nakakuha sang 91.5% rating. Sa 6,474 ka mga examinees, 2,374 lamang ang nakapasar sa exam santo sa report ng PRC. Ang Civil Engineer Licensure Examination ang ginhatag sang November 25, 2021. 11 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga sa iban pang balita lokal. Ginpayag sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG nga di makabig nga unreasonable ang pag-require sa provincial government sang espas sa mga Bacolod nun nga mag-aagi sa Bacolod Silay Airport. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, kay Bacolod Emergency Operations Center Director M. Ang Santo sa payag sang DILG, hindi makabig nga unreasonable ang restriction nga ginipatuman sa Negros Occidental kag wala sila sang otoridad nga mag-require sa probinsya nga i-exempt ang mga Bacolod nun. Suno kay ang ilani pagabatunon kag magapaday ng pag-aprobar sang espas ang syudad kag mag-apply ang mga magapauli kunuyag nila nga makahugpa sa Bacolod Silay Airport. Ginatag naman sila nga sa Bredco Port, Negrosanon man o kun Bacolod nun, wala gina-require ang espas. Nagapakainis ang pasaylo sa mga Bacolod nun bangod sa dugang nga travel requirements. Ang pagsakaron wala sila sang may mahimo. Ginduga man sila nga nakigangon si Mayor Evelio Bing Leonardia sa Philippine Airlines tuhoy sa email nga nabatod sa mga magapauli nga Bacolodon nga sa barangay Singkang Silay City ang ibutang sa address kag na correctional na ini na korehira na ini sa karon. Sulo kay ang nagakadapat lamang nga ini ang makayo bangod ginatudluan sini ang mga tawo nga mag-misrepresent. Kuno sa espas is not an unreasonable restriction for the movement ng tao. Amo nang iyang nakabutang to. This is the opinion of this level of this office that requiring an espas is not an unreasonable pero they are still advising the LGUs na magamit ng espas because it is a primary contact tracing system. Ang kabahin sa pagpahayag ni EOZ Executive Director M. Ang ginatahag sang Provincial Administrator sa Negros Occidental nga hindi iya personal nga desisyon ang pag-require sang espas sa mga Bacolod noon antes makasulod sa Bacolod Silay Airport. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Refrando Diaz, ginpayag sini nga nakabaton ini sa mga negatibo nga feedback nga siya ang abusador kag personal sini nga desisyon ang pag-require sang espas. Suno kay Diaz, paano nang inabusador ang pagtipig sa kaayuhan sa mga tao kag nagapatuman sang mando sa National Interagency Task Force? Suno sa iya, mas makabing abusador ang mga nagapawala. Sunod riya, tuman ka personal ang mga ginapato-pato kag mga banat nga ginahaboy sa iya nga kabahin ini sang iya nga trabaho. Suno kay Diaz, isang November 12 pa lamang nagpagwa na siya sang executive o kung nagpagwa na sang executive order si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga mag-require sang espas. Kagasang November 14 naman, nagpagwa sang EOC Mayor Evelio Bing Leonardia. Ganing syudad ang nagsipak diriya. Gindugang man sini nga wala gid sang problema kung sa Bacolod lang ini i-aplikar. Apang pati o kon pati ang Silay City updon pa nila sa ila jurisdiksyon. Sunod diriya, ang mga pasero amo ang nagakaipit kag nagakaperwisyo o kung nagakaperwisyo sa ilang estratehiya. Sa mga nagabasol sa iya,
Sunod sa provincial administrator, ginatag sini nga teamwork, interagency, interdepartment ang ila pagdesisyon kag may blessing ini nagikan kay Governor Lacson nga nagakonsulta sa mga sektor kag personnel. I had a lot of feedbacks nga daw ka personal man kontra sa akon, daw ko gindi yung abusador. Di ko nagapatuman ka sa NIATF resolution, abusador ka. Kung ikaw ay nagapa-exempt yan, di kaya abusador. Kung wala tayo pamangkot ko, kami yan nagatipid sa kayuhan sa tao, di abusador na. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Nabakunahan na batok sa COVID-19 ang tanan nga mga priso sa Metro Bacolod District Jail Special Care Intensive Area o kon MBDJ SICA. Sang Lunes, ginpahig sa Department of Justice kahinyon sini sa National Task Force Against COVID-19 nga ilikip man ang mga priso sa pagabakunahan kadungan sa National COVID Vaccination Days sa Nobyembre 29 tugtog Disyembre 1. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jail Chief Inspector Felix Sariana, ang warden sang MBDJ SICA, wala ginpilit ang mga inmates nga magpabakuna kundi kiningganyo lamang gani voluntaryo ang vaccination halin pasang bulan sang Mayo. Sa karon, fully vaccinated na ang 100% sa mga inmates sa MBDJ SICA. Ang mga inmates na mga niya ginpaydalom sa isolation sa MBDJ Handuman and Annex, ang ginabakunahan naman antes i-commit sa detention facility kung negatibo ang resulta sang ila COVID test. Liberoan, nga ginabutang ang mga priso sa isolation facility kay ginapaidalom sa COVID test antes isaydo sa pasilidad kung sa din sila pag-prisuhon. Subo nga fully vaccinated na mga priso sa kay Zariana. Ginanantaw sini nga ang yera sa isolation facility ang maghahanda para sa National COVID Vaccination Days. Naginyo naman si Zariana sa pamilya sa mga priso nga maghulat-hulat lang bangod. Nagaplano na ang Bureau of Jail Management and Penology nga ibalik ang visitation sa mga priso kung magpaday ng pagnubos ang COVID cases. Santos initial nga plano, non-contact lamang ang visitation kung sa din may barrier nga gabutang sa tung-anan sang priso kag himata nga maga-bisita. Sa pamilya na lang puro sa mga PDL nga magulat-ulat na lang. Kaya actually, ang BJMP na naman nemo nga daw kung mag-improve pag naton nga situation diri sa Bacolod City or sa bilog na lang ng Pilipinas. Actually, may nakita nga ibalik no ang aton nga visitation sa aton mga PDL. Si Jail Chief Inspector Felix Zariana, ang warden sa Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area. Mahimong aging guyod ang Iloys nga sanasapuan nga patay sa sulod sang kampos ang tubo sa sitio Dautana, Barangay Mambugsay, Banwa sang Kawayan kahapon sang aga. Ginkilalang biktima kay Agnes Bana, 35 anyos kag residente sa nga Purok 1 Barangay Gilhungan, Kawayan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, hepe sang Kawayan Municipal Police Station, may nag-report nga pumuloy nga mayara sang nasapuan nga bangkay sa katubuan. Gilayon man sila nga nagpatigayon sa investigasyon kag nakita sa investigadora nga naghapa ang babae kung sila ang bayo ang nag-alsa sa iya dugan nga indikasyon nga ginguyod siniya o kung ginguyod niya. Mayara naman sa pila sa liog tugas ang paglaslas ang babae. Ginpahig man ni Barniso nga naga-zumba kada hapon ang biktima kag masamiga binakon magpauli. Sa tion nga wala na ini sa masakyan, nagasakay ini sa habal-habal o kung tricycle kag ginalakat lamang sa biktima. Pasulod sila lugar kung sila may agyan ini nga katubuhan. Suno kay Barniso, posible nga madugay na nga ginabantayan sang sospek si Bana kag ginlambatan niya ini kagabi apang nakasinggit ang biktima kung sa din wala man inigit sa paka sang nakabati kag posible nga nagsala ang sospek o kung nagsala ang sospek rason nga ginlaslas na lamang ang liog sini antes ginguyod pasulod sa katubuhan. Ginpaidalom na sa post-mortem examination ng bangkay kag ginatubod pa ang motibo sa krimen. May kami makayan sa udwa ka tawo na dyan siya kaya kung dito sa mga nakapati kiti yung gabi na natabo gagana na sa nasapuan pinabatian sa nagasigit wala mo na nilaging mind mga layo mga mga pamalay mo. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa Tagna sa aga. Sa katapusan na nga balita lokal sa good news naman, may nagbakal na sang maintenance nga bulong ang isa ka lola sa syudad Santa Talisay matapos nga magdaog sa daily draw sang 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So kay Merlin si Kuya sa Lot 4 Block 59 Octagon Village, Talisay City, nagatudlo ini sa iya nga grade 3 student nga apo sang gipahibalo ini sang isa pagid niya ka apo. Ginawag ang iya ngalan bilang tagdaog.
Si Kuya ang nagatiyanggi sa ilang lugar kag kalingawan na sini ang paghimo sa mga entries sa want to panalo kung wala sang customer. Sunod diri, tuman ang iya kalipay sa napilian bilang tagdaog sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods bangod. May inugbakal nini sang maintenance nga bulong kag may inugbakal sang iban pang makinahanglanon sa sulod sang balay. Sigurado naman ang ilasudan bangod sa groceries kaya nabaton ginag naman sini ang iba niya kakilala nga magpasakop man sa promo agud makaangkon sang tsansa nga magdaog. 500 ni bakal kun isang akon nga maintenance kag ang sobra ay bakal kun sa ngamon da kinang lanom na sulbalay. Ang iniya ate may susudan na kami ni kilala ko daw intra man kamo sini gudto nga makadaog kamo gudto temprano pa makapatilaw kamo sang Pasko. Kanamigin no. Sanay basta radyo. Basta radyo Bombo. Number 1 ang Bombo radyo. Si Merlin Z. Kuya, daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Aga pa man nagpadulong sa istasyon sa Bombo Radio nagabaligya sa sidewalk nga si Florencio Guasena. Agod nga i-claim ang iya premyo. Sura kay Guasena, 44 anyos kag residente sa Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Aga pa ini naghimos sa gud kuhaon ng premyo sini nga 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Ang cash nga iya nadagan ang iya ibakal sang dugang nga baligya sa iya negosyo kag gamiton man sa sulod sang panimalay. Aminado si Guasena nga nagmahal ang mga balaklon subong nga ginagamit sa pagluto gani dako na ang bulig sang cash nga iya nabaton. 100. Kadua nga tag. 200. Katatlo. 300. Ikapat. 400. Kag. 500. Sige, daw so Sir Florencio, not sa 500 pesos nga cash, may 650 pesos kapag nga balor ng grocery good. Idugang ko ni sa ako mga paninda sa panimalay namong sa kalanon namong kadadlaw. Ang daily winner nga si Florencio Guasena. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa taknang resi saga. Padayang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, nagpanawagan ang campaign team ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa tanan nga volunteers kag supporters nga untaton ang tanan nga nakaplano nga Blue Wave Caravan numarin kahapon Nobyembre 25 tubtob sa una nga semana sang Enero 2022. Sa ginpaig ni Team Isko Campaign Strategist Lito Banayo nga ang panawagan sa pagpauntat sang tanan nga motorcade sa supporters ni o konsang supporters ni Mayor Isko ang bound sa traffic congestion nga masabi nga nagaabot sa umpisa sang Christmas season. Suno kay Banayo, hindi nila luyag nga madugangan ang kabudlayan sa mga motorista nga nagareklamo sa mabugat nga trapiko matapos ang alert status sa Metro Manila kay iban pa nga mga lugar nga napaidalom na sa level 2. Sa tiyon sa Nobyembre 14, second Blue Wave Caravan sa Metro Manila masobra sa 5,000 motorcycle riders kagapin sa 5 kagatos ka mga salakyan na nakapakigbahin bilang pagpakita sang suporta kay Mayor Isko Presidential Run. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takda ng 6 sa aga. Sa mga nagapasakop sa ato nga promo 1-2 Panalo Promo Part 20. Atensyon, mayara kita sang pagalawagon nga tagdaog. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga, 26 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. May nakita sang first winner sa ikalimang adlaw sa ika-4 nga si Manang. Naghulog sa iyang entry sa aton 1-2 Panalo Promo. Panginbulahan sa aton tagdaog na mayara sang proof of purchase nga Rexona. Ang aton nga pagbunot sang tagdaog pangunahan man sang aton nga representante nagikan sa Department of Health, Mr. Rodel Longares. Ang aton tagdaog sa liwat naghulog sa iyang entry Rexona ang iyang proof of purchase. Atensyon sa mga taga Banwa sang Murcia, Negros Occidental. Ang aton tagdaog, Cheryl May Villapa. Cheryl May Villapa, ikaw ang tagdaog. 26 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Ikaw may deadline at 26 minutos o kon alas 12:26 sang udto. Gani maghingagaw na pag kadto diri sa istasyon sa Bombo Radio, dalang imo tuwa ka mga valid IDs kay nagahulat na ang imo 1,150 worth of prizes. 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Sa liwat sa kay Cheryl May Villapa sa Murcia, Negros Occidental. Kadto na diri sa istasyon sa Bombo Radio antes ang las 12:26 sang udto. 27 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Antes ang aton sa detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal. Aton man nga remind ang aton mga tagdaog kahapon. Una si Lorna Pacto sang Marietta Village, Taloca, Bago City. May yara ka sang tubtob las 8 subong nga udto o kuning nga aga. Agod mabaton mo ang imo premyo. Kadto na sa istasyon sa Bombo Radio. Kag sumon man ang ginlawag kagabi sa alas 8:45 sang gabi sa programa Zona Libre Program ang aton tagdaog. Third winner naton si Ruby de la Cruz. Ruby de la Cruz ang Barangay Katiningban, Talisay City. Magkada na sa istasyon sa Bombo Radio antes sa alas 8 subong nga aga. Agod mabaton mo na ang imo nagahulata nga premyo. 28 minutos ang nakaligad sa takna resi sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginkompirmar ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga kalmado kag nagbalik na sa normal ang sitwasyon subong sa Yungin Shoals sa West Philippine Sea kasunod sa pagpamahog sa mga barko sa Chinese Coast Guard. Suno kay Lorenzana, nagbiya man sa BRP Sierra Madre ang mga resupply boats ang Lunes matapos ang pagpanaog sa mga cargo kag personnel. Ginkarga man sa resupply boats ang mga personal nga
pauli para sa rest and recuperation. Sa karon suno kay Defense Secretary suno sa Defense Secretary kalmado kag normal ang sitwasyon sa Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal. Ang Ayungin Shoal ang nahamtang 174 nautical miles nagikan sa Puerto Princesa City sa Palawan. Isa ang Ayungin Shoal sa siyam ka mga lugar sa West Philippine Sea gina-occupy sa tropa sa gobyerno sa Pilipinas. Sa tinanikdan nga semana gin-report ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga duha ka mga barko nga ira sa resupply mission nga ginambatan kag ginbombahan sa Chinese Coast Guard vessels sang tubig. Gani sila ang nagbalik na lang sa Puerto Princesa City, Palawan. Sang Lunes, nagbalik ang resupply mission sa Ayungin Shoal kag wala naman sila ginlambatan sa Chinese Navy gani nadulong mga pagkaon sa mga soldado nga nagabantay diri. Ginpanindugan sa mga senador nga wala sang kinamatarong ang China nga magdemand nga kuwaon sa Pilipinas ang Navy ship nga BRP Sierra Madre nga grounded subong sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa statement, ginpahayag ni Senatora Grace Poe nga naggindeklarar sa 2016 arbitral ruling nga sakop sa Pilipinas ang Ayungin Shoal kag yara ini sa sulod sa Exclusive Economic Zone kag Continental Shelf. Sunod riya, wala sang kinamatarong ang China nga magdikta sa Pilipinas kung ano ang dapat nga himuon sini sa baybayon sa pungsod. Sunod sa Senadora, ang statement sang China nga nagamando nga kakson sa Pilipinas ang BRP Sierra Madre nagikan sa shoal ang nagapakita sang ilang nga pagka-arogante kag agresyon. Nagpanawagan man ang mamalida sa gobyerno sa Pilipinas nga pabakuron pagid ang kampanya sa kaiping nga mga pungsod nga mag-isa batok sa China nga may kangtanan sa nagakatabo sa West Philippine Sea. Magluwas sa diplomatic protest nga ginpadala sa Pilipinas. Sulod naman kay Senatora Joel Villanueva nga may sovereign rights ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sanday Senate President Vicente Soto III kag Senador Panfilo Lacson ang komporme man nga hindi dapat pagpalino ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nagapati ang isa ka political analyst kinangin practical si Presidente Rodrigo Duterte nga maskin hindi sini matulon si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iyan nga pagasuportahan bago din ang kalyado sa bata nga si Mayor Sara Duterte Carpio. Ini matapos ang payag ni presidential aspirant Senator Bongo nga nagaduwa-duwa ini sa presidential bid. Sa interview sa Bombo Radio kay Atty. Jomax Ortiz, gimpay sini nga nakita ni Duterte nga hindi magkampanya si Inday Sara kag Go kag ang iya ginasuportahan amo si Marcos magluwas diri sa iya malayo ang diferensya sang supporters ni Marcos kay Go kag mabuda ini padaugon. Isa man karason among Chinese nga apelyido ni Bong Go. Sunod diri mas mahapos para sa presidente nga sakyan si Marcos bangod kun kampanyahan niya si Go matunga ang administrasyon. Sunod kay Ortiz makabig nga kahalamutan ang politika sa karon kag ini ang labing una kay gyunan nga komplikado kag daw nangin tinarso ang eleksyon. Sunod sa political analyst maskin luyag ni Duterte o kun hindi maski na ano sini ang criticize bisan ano sini ka criticize kay Marcos wala siya sang may mahimo kundi suportahan ini bagod amoy ni ang kalyansa ni Inday Sara ganang lakat sa karon sa Uzaya upda na lamang sini si Bongbong nagapati man ini nga hindi ma-disqualify si Marcos sa pisa sa mga petisyon nga ginfile batok sa iya. Mga grupo man ni Sara kada ni Bongbong Marcos sila yung mag-inoktanay, sila yung matandem kanong mahimo karon ni tataya kundi matabo si Media Bongbong Pons nga nangin practical si Presidente Gong kag in all likelihood isa na ano yung nga daw hindi matulon si Bongbong Marcos, he has to go for Bongbong. That is the only way. Si Atty. Jomax Ortiz. Nag-file sa petisyon sa Korte Suprema ang negosyante nga si Michael Yang. Agud hingyoon nga ideklarar nga void ang mga arrest order. Batok sa iya kag dumilian man ang Senate Blue Ribbon Committee nga mag-usisa sa iya nga mga propiedad kag buwis. Sa 46 ka panel sa nga petisyon, naging siyang sa Korte Suprema nga ideklarar nga null and void ang arrest orders nga napitsahan September 7 kag September 10 kag ang lookout bulletin nga gin-issue sang Bureau of Immigration batok sa iya. Naging man siyang sa Korte Suprema nga pauntaton ang Senate Committee sa pag-request sa iya nga magpasa sa mga dokumento kag mga impormasyon angon sa iya propiedad kaangay sang salakyan, real estate kag korporasyon, kasubong man ang tax records kag donasyon. Ginakusaran ni Atty. Raymond Fortuna, abogado niya nga nagalapaw na ang Senate Blue Ribbon Committee sa ilang nga jurisdiksyon bango nagapangayo ini sa mga impormasyon nga wala naman sang labot sa investigasyon sa 42 billion pesos nga pondo sa gobyerno para sa COVID nga ginsaylo sa procurement service ng Department of Budget and Management. Sa iyang petisyon, ginakusaran sang former economic advisor ni Presidente Rodrigo Duterte ang Senate Blue Ribbon Committee na nagakomiter na sang grave abuse amounting to a lack or excess of jurisdiction. Kag nagalapas naman sa kinamatarong sang ilang mga reso o resource persons. Sunod kay Fortuna,
Nagapatigayon ang Senado sa fishing expedition. Agod lamang nga makatukib sang sala niyang gani nagakahuyan ang negosyante. Kag sa katapusan daga balita national, hindi pa madeklarar sa Department of Health nga kontrolado na sa Pilipinas ang COVID pandemic. Ini ang payag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire sa kadlaw matapos ang payag ni Health Secretary Francisco Duque III nga hinuon sa Pilipinas sa World Health Organization kung madeklara sini nga kontrolado na ang pandemic. So kay Vergeire, hindi pa madeklara sa Pilipinas sa gilayon nga tapos na ang pandemic kundi nag-coordinate pa ni sa World Health Organization angot sa proseso kag mga determinants ng disease control o containment. Sa media forum ginapayag sang DOH spokesperson nga hindi pa mapatod sa ahensya nga kontrolado na ang virus. Sunod diri, madamo pa sang idibapaktan nga mahimo matabo bangod daagya na sang Pilipinas nga nagnubo ang kaso sang COVID. Apang liwat naman nga nagsaka bangod diri. Kinahanglan pa sang DOH asang mas malawig nga panahon agad nga i-evaluate ang sitwasyon. Sunod sa Health Undersecretary, lain-lain ang sitwasyon sang kada reyon angot sa COVID pandemic. Sunod diri, dapat nga preparado ang health system sang Pilipinas agud madeklara ni sang kontrolado na ang nasabit nga balatian gani dapat nga tunan ini sang maayo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 34 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Una kita sa Russia, 52 ka mga tawo ang nagkalamatay. Lakip na ang 6 ka rescue workers bangod sa aksidente sa minahan sang coal sa reyon sa Siberia sa Russia kahapon. 11 ka mga tawo ang unang napatay matapos masunog ang coal dust sa ventilation shaft apang nagdangat sa trahedya ang rescue operation. Sunod sa mga otoridad, nasunog ang ventilation shaft sa Listavia-Shanyaya mine sa Kemerevo region nga nag-eksperyensya subong sang snow gani naputos ang minahan sang aso. Sukay Regional Governor Sergey Tisvilev, 11 ka mga tawo ang nasapon nga patay samtang 46 ka mga tawo ang natrap sa ilalom sang duta. Kani nagpanaw kang rescue team agud nga nadulan sila sang contact sa surface kag tatlo sa mga ini ang napatay. Dinusena naman kay ban pang ginabulong sa ospital kag kalabanan sa mga ini ang biktima sang smoke poisoning. 4 naman ka mga trabahante ang yara sa critical nga kondisyon. So sa Energy Ministry, 285 ka mga tawang yera sa susulod sa minahan sa naglaptang aso sa ventilation shaft kag 239 lamang sa mga ini ang nakasaka. Hindi pa matag sa karon kung ano ang ginhalinan sang sunog. Nadula naman ang contact sa mga tawong yera sa idalom sang minahan bangod wala na nagafunction ang underground communications system. Ginsiguro naman sa regional branch sang investigative committee sa Russia ang criminal case sa negligence nga nagresulta sa kamatayon sang mga biktima. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Solomon Islands, naghingagaw ang Australia sa pag-deploy sang peacekeepers sa Solomon Islands sa paglaom nga mapunggan ang riot nga ginakangawaan nga makapugday sang gobyerno sa Pacific Nation. Kag madamo nga mga building ang pagasunugon sang mga nagarayot. Kasunod sa ikaduhang adlaw nga violent protest, kung sa day mayara sang lapnagon nga riot, looting kag madamo nga mga building ang ginsunog sa mga protesters. Ginauthorize ni Australian Prime Minister Scott Morrison ang gilayon nga deployment sang isa ka gatos ka police kag military force sa Solomon Islands nga isa ka gamay nga pungsod sa Oceania. Linibo ka mga protesters sa kapital nga Honiara ang wala nagasapak sa lockdown na order sang gobyerno. Sa baylo sila ang nagpadulong sa kadalanan agud isinggitan ang pagbiya sa pwesto ni Prime Minister Manasseh Sogavare. Nagugat ang tensyon sa economic frustration sa mga pumuluyo bangod sa pandemic kag karibalanay nga mga residente sa isla sang Malaita kag central government nga nahamtang sa Guadalcanal. Kahapon, madamo ang mga building sa Chinatown District nga Honiara ang ginsunog. Lakip na ang mga commercial properties kag isa ka bangko. Nagpabutyag na ang Chinese government sang kahangawa bangod target sa mga protesters ang mga negosyo nga ginapanagyan sa mga Chinese. Nagpanawagan si Chinese Foreign Minister spokesman Zhao Lijian sa gobyerno sang Solomon Islands nga himuon ng tanan agud maproteksyonan ang safety sang Chinese citizens. Para sa aton nga business news, nagapating Bangko Sentral ng Pilipinas nga dapat irehistro ang tanan nga prepaid SIM card agud nga mapahagan-hagan ang paglaptas ng SMS spam o smishing attacks. Suno sa BSP Governor nga si Benjamin Diokno, mayara sang sala sang sistema bangod tuman ini kahalog nga wala na ginapamangkot ang identity sa mga cardholders. Gani nagaluntad ang mga spam sa SMS. Bangod siniya, mas nagakaangay suno kay Diokno nga i-require ang mga may prepaid cards nga mag-register.
wala man ginalauman suno kay Jokno ang cybercrimes bangon sa speed sang digitalization nga mas nagbaskog paginsubong nga may COVID pandemic. Eminado ang BSP Governor nga hindi man dako nga risgo ang pagdamo sang SMS spam apang mas maayo sini suno sa iya kung maging protective ang ilang supervised institutions sa data privacy hygiene. Sa karon, nagabuligay na ang regulators, telcos, bangko kag e-commerce platforms agon nga mapunggan ang paglaptas ng SMS-related phishing activities. Para sa ating foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 52 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 93 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 48 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 59 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 46 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 58 pesos and 60 centavos. Tubtob 61 pesos and 13 centavos. Ang premium nagabalor sa 59 pesos and 60 centavos. Tubtob 62 pesos and 10 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 47 pesos, tubtob 48 pesos and 99 centavos. Para sa ating sports news, makuha na gid man ni Filipino boxing champion Jerwin Angkahas ang break nga madugay na niya ginahandom. Ang reigning IBF Junior Bantamweight Champion ang natalana nga mag-away bato kay WBO Junior Bantamweight King Kazuto Ioka sang Japan sa title unification fight sa New Year's Eve sa Japan. Sino kay Sian Gibbons ang MP Promotions sang MP Promotions ining away nga madugay na ginahandom ni Angkahas bangod duy agid sini nga makampang sa Japan. Sino kay Gibbons maunta na sa December 21 ang pagpanghikay kay Angkahas nga wala ini nakaaway sa sulod sang malawig nga tinion. Tuma naman nakalipay ni Angkahas sa Manila ako sa Manila ako sa maila nga title unification kag ilang na ikanapulo nga kay gayunan nga depinsahan sini ang iya nga titulo. So kay Angkahas madugay siya nga nagulat nga magpatigayon ang unification gani hindi niya pag-uyangan ang kahigayunan bangod talag salang ini magabot. So kay Gibbons si Ioka ang kabahin sang long-term plans para kay Angkahas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 40 minutos sa nagaligan sa tak na alas 6 sa aga. Sa ato naman nga showbiz news. Ginpakigbahin sa British singer nga si Jessie J nga ang hindi nang ginmadilalagon nga pagbusong sini. Sa iya nga Instagram account ginpahayag sini nga nahulugan siya. So sa 33 anyos nga singer nagpaidalo mini sa ikatatlo nga scan kag nakita nga wala na nagapitik ang kurason sang napsag nga ginadala sini. Wala man sini ginhinambit kun pila ka bulan na ang ginadala niya nga lapsag. Nagbubo naman ang pagpakigunong nagikan sa iya nga mga fans kag kasubong nga mga singer matapos mabalitaan ang natabo sa iya. Para sa ating Bombo Health News, nagpanugyan ng isa ka public health expert sa mga Filipinos nga maghalong gihapon sa piyak sang declining trend o kung nagadubo ng COVID cases. Suno kay Dr. Nina Gloriani, pinuno sa vaccine expert panel sa Pilipinas, ang complacency o kung pagpabaya sa health protocols ang mahimo nga magresulta sa COVID-19 resurgence nga naginatubang sa karon sa pila ka bahin sang Europa. Suno kay Gloriani, ginalugan sang Europe ang ilang restrictions kung silin wala na nagsuksok sang face mask ang mga pumuloy kag wala naman sang social distancing. Nagapatigay naman ang mga tao sang party kag hinampang nga ginadumilian kung tani bangod magresulta ini sa pagdamo sa kaso sang COVID. Sunod sa doktor, tuman kay importanteng pagsunod sa public health precautions. Gani hindi dapat ini nga ibaliwala. Kadungan sang nagahilapit nga holiday season, ginapahalong ni Gloriani ang pagtililipon sang unvaccinated nga miyembro sang pamilya kag pagdala sa mga kabataan sa shopping malls bangod nagapabiling gihapon ng risgo sang COVID infections. Sunod riya, bisan na bakunahan ang 94% sa populasyon sa Metro Manila, may 6% gyapon nga hindi fully vaccinated. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga balitang espesyal. Nagaagom o kung naagom ang happy ending sa isa kakasal nga ginpatigayon sa India magluwas lamang sa masobra sa 60 ka mga manok na ginaligar ng kalamatay bangod sa amo nga kasal nga Isa ka traditional Indian wedding procession nga may makusog nga music, fireworks, pagsinahot kag isa ka marching band nga nagasuksok sa naga-idlak ka jacket ang ginbasol sa kamatayon sang 63 ka mga manok. Suno kay Ranjit Kumar Parida, ang party nagtugas ang tuman ka todo kag masakit sa dulungan nga kagahuron sang ini ang naglabay sa iya poultry farm sa nasidlangan nga state sang Odisha adis magtungang gabi sang Domingo. So kay Parida, naghinyo ini sa band operators nga
panubuo ng volume bangod tuman katudo sa music kay nagatugas ang kahadlok sa mga manok apang wala sila na mati kaginsingidan pa inisang abyan sang groom. Sunod sa isa ka vet napatay ang mga manok bangod sa isa ka heart attack. Gani nag-file inis ang reklamo sa kapulisan matapos nagpamalibad ang wedding organizers nga magbayad sang compensation. So kay zoology professor Soryakanta Mishra ang nag-author sa isa ka libro to sa animal behavior. Ang makusog nga sounds ang nagapasaka sang risgo sang cardiovascular disease sa mga pispis. Sunod diri, ang mga manok ka nagasunod sa isa ka circadian rhythm nga ginakontrol sang natural light o dark cycle sang adlaw kag gabi. Kagang tuman nga excitement o stress bangod sa makusog nga music ang makapauntat sang ila biological clock. Nakakon sang happy ending ang istorya magluwas lamang sa mga manok matapos na kumbinsi sa kapulisan ang tagreklamo nga sulbaron ang problema mutually. Sunod kay police official Drew Paddy Das, wala sila sa maginhimo nga tikang bangod ginwithdraw sang complainant ang iya nga reklamo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Kag sa ato naman nga lakat sang panahon. Ang shear line, ang mga nag-apekto sa eastern section sa northern kag central Luzon. Ang intertropical convergence zone o kung ITC sa nag-apekto sa Palawan kag Mindanao. Ang Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes. Ang maka-eksperyensya sa magulgalumon na kalangitan nga may rapta-rapta nga mga pagulan kag pagpalagoob dala sang shear line ng Davao Region, Palawan, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi ang maka-eksperyensya sa magulugal umon na kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pagulan kag pagpadagoob dala sang ITCZ. Ang Ilocos Region kag nabilin nga bahin sang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley kag Central Luzon ang maka-eksperyensya man sa magulugal umon tubtub magal umon nga kalangitan nga may tumalag sound nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtub magal umon nga kalangitan nga may tumalag sound nga pagulan o kung pagpanagoob dala sang localized thunderstorm o kung ITCC. Ang nabilin nga bahin sa puso na may mahina tubtub kasarangan nga hangin nga magahuyop sa nasilangan tubtub na aminhan nasidlangan. Ang antad sang temperatura una kita sa Metro Manila 26 to 32 degrees Celsius. 7% ang chances ang pag-ulan. Ang hangin ay may kasagun nga 0 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Baguio, 16 to 23 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 2% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 0 km per hour clear with periodic clouds. Sa Aklan, 26 to 30 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 92% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay may kabasgon ng 13 km kada oras, cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. May 11% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 5 km per hour, mostly cloudy. Sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 15% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay may kabasgon ng 6 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak las 5:48 kay na sang kagahon kag bagatunod na 5:23 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time kadto kon 46 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Nobyembre 26, 2021. Sa ato naman yung Christmas Countdown. 29 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kaag sa ito nga Bombo News Analysis, ang impadala sa isa kamaukod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inaginbasa ni Bombo Daniel Ixones, may tigulo, soberanya. Makaalarma ang ginahimo sa aton sang China. Nagapanakop sang kadagatan nga indi sa ila. Pati ang aton barko nga nalubong lang sa malawig nga panahon, sila nagmando nga aton pagakwaon. Sobra na ang ginahimo sa aton sang China. Ginalapak nga gid ang aton soberenya. Kung ginakabig nila kita nga ila matutuod nga abyan, tani di kita nila pag-abusaran. Wala tani ini nagdangat ang tanan, kay sang gobyerno ila man ginpabayan, nagapalapit na gid sila sa aton ugsaran, wala respeto pating aton Coast Guard, sang tubig ila ginbumbahan, madulong lang sang pagkaon ila ginabalabagan.
Ang ila ginahimo insulto na gid sa aton nga mga Pilipinhon. Ginamat-amat nila sakop ang aton nga baybayon. Dapat gobyerno maghimo na sang tikang kay basi pila kadlaw aton na lang masapwan aton nga mga isla ila na ginapanag-iyahan. Ang ini panguna-una ay pananawa naging padala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radyo at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Edna Magsaon, taga Son for Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ni para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado ng gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Bas! Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
pag-ibig, sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho, nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 26 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaapat ang adlaw sang Biyernes sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga maging kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga. Sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalhagad diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod, kaga sa mga probinsya sang Negros Occidental. Kagabi mayara sang na-confiscate ang atong mga otoridad ang masobra 2 milyon sa pesos nga balor sang illegal nga druga dira sa Maya Pro Kadalawida wa Barangay 16 sini nga ginatingab nga pwersa sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, and then the Bacolod Police Station 1, and then priso subong dira sa Station 1 ang ining jobless person nga nangin subject sa buy-bust operation. Sa may Northern Negros, mayroon sang tatlo ka mga persona nga naaktuhan nga nagagamit sa illegal nga druga. Samtang nga nagapatigayon sa anti-illegal gambling operation ang aton nga mga otoridad. Same man, mayroon man sa isa ka persona nga naaresto sa ginapatigayon nga buy-bust operation dira sa may syudad sang Kabangkalan. Sa Piyakalinya with Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani sa report. Come in. Bombo Erlen, dakop ang 3 ka persona matapos na aktuhan nga nagagamit sa illegal nga droga dito sa Victoria sa City, Negros Occidental. Bombo Erlen, exactly nga address na sa Ubos, Takas, Barangay 21, Victoria City, Negros Occidental, kung sa diin ang 3 ka suspitsado ginkala ka Jomari Serbo, 25 anyos, kag residente sang Barangay 6, kag si Alvin Bargo alias Abibe, 29 anyos, kag residente sa Barangay 21. Kasubong man ang ikatatlong suspitsado amo si Gino Valdez alias Gino, 30 anyos, kag residente sa Barangay 14. Kag tanan sini sila Bombo Erlin ang 3 ka suspitsado pareho nga residente sa Victoria City, Negros Occidental, kung sa diin ining si Police Lieutenant Colonel Eduardo V. Corpus, kaupod ang SDEU o kanang Station Drug Enforcement Team, kagang Saigo Operatives sa Bombo Erlin, nagakandak ini sila sang anti-illegal gambling, kaga nagresorta ini Bombo Erlin sa paglibot nila, no, nadakpan ginin nila ang 3 ka suspitsado nga naga-engage o nagagamit sa illegal nga droga, kaga nakumpiskaran ini sila Bombo Erlin sa 2 pieces heat seal transparent plastic sachet containing white crystalline substance of suspected shabu. Bombo Erlin, isa ka improvised tutor, isa ka black pouch, isa ka bamboo stick, disposable lighter, kag 6 pieces plastic straw scoop, kag 566 ang money nga nagalain-lain nga denominasyon. Kung sa dina Bombo Erlin, ining mga suspitsado na nakuhaan sa 0.5 grams
suspected shabu nga nagabalor sa 3,400 pesos. Bombo Erlin, sa subong yarian na nakahunong ang suspect sa Victorias City Police Station kag nakatala na nga pasakaan sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 Sections 11, 12, and 15 Bombo Erlin. Kasubong man Bombo Erlin nga nadakpan sa bypass operation ang isa ka suspitsado sa Barangay Hilamunan, Cabancalan City, Negros Occidental. O sa diin ang suspect ginkilala naman kay Sir Castil. Sir Castil, 29 anyos, kaga residente sa nasambit kaya barangay sa Barangay Hilamunan, Cabancalan City, Negros Occidental. Kung sa diin naman Bombo Erlin ang suspect nakuhaan sa 6 plastic sachet of suspected shabu with estimated standard drug price value Bombo Erlin at 3,400. Sa subong Bombo Erlin, ang suspect yara naman nakahunong sa idalom sa kustodiya sa Cabancalan City Police Station for proper disposition. Imagine mo na mga nagkala-recover ng mga illegal nga droga. Gina-comment man natin by the way ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office dako gini nga bypass operation atong kagabi Bombo Lian. Correct kada Bombo Erlin, so milyones na niya kong istoryahan ini nga operation kagabi ang natabo. So do ka kululbaan pag inay Bombo Erlin no, daw imagine kay nag-open na subong ang boundary man sang Negros Oriental sa Occidental. So do expect na naman nga daw magdamo-damo naman na dre ang kaso sang illegal nga droga o kanang pagtaas sa 10% sang baligyaanay dre sang illegal drugs sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental man mismo Bombo Erlin. Unang taon nato na si Lester Tindo kadiba jobless ini. Nagabuhay lang siya mo ning pagaduso sang illegal drugs. Yes, correct ka Bombo Erlin kag isaga sikad-sikad man ini siya. Under monitoring so wala pag Bombo Erlin isa ka bulan nga nakagwa ini siya no, naka-avail sa plea bargaining. So under monitoring pa siya sa Police Station 1 kag may naka-report nga nagagamit siya ako nagabaligya sa luwat sang illegal nga droga. Nag-avail sang plea bargaining. Pwede ka man na maka-avail sa mga gamay lang bala nga mga volume at gramos-gramos na bala makuha. Mati-imagine mo nagbalik kag yapon na diri sa illegal drug trade. Thank you Ged, Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa Bumbos Reports 2nd edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta Bombo! Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo, kaso ning paggalapa sa may section 11 ang ining pag-atubangon ni Lester Tindok sang Proca Dalawida Barangay 16 diri sa aton sa may syudad sang Bacolod nga nadakpan sining bypass operation again na patigayon sang Bacolod City Drug Enforcement Unit and then Bacolod Police Station 1 headed by Police Major Ramil Sarona. Station Commander sang Station 1 kagabi, drama na mismo sa may Proca Dalawida Barangay 16 na recover diri sa kay Tindok ining 300 gramos ang volume no kon nakanabuan sang illegal nga droga and then nagabalor sang 2,040,000 pesos. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. 26 na ng buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte at ang Duterte Administration nakahanda na raw tulungan ang transition period para sa susunod na administrasyon. Mahigit 1 milyong Pfizer-BioNTech at 3 milyon naman na AstraZeneca COVID-19 vaccine dumating sa Pilipinas. Sa ating international news, France at UK nagtuturuan sa nangyaring paglubog ng bangka na kinasawi ng mahigit 30 migrants. Ang Commission on Election inilabas na ang patakaran sa kung ano lamang ang pwede at hindi maaaring gawin sa pangangampanya para sa 2022 election. Sa ating balitang palakasan, presidente ng Philippine Track and Field na si Philip Wico iginit sa Bombo Radio na tuloy ang pagpapaimbestiga niya sa Pinoy Olympian na si EJ Obiana. Ang Pinoy boxer naman na si Mike Plania pinataob ang two-time world title contender na si Ricardo Nunez sa unang round pa lamang ng kanilang laban.
Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Maglalaan ang European Union ng 1.1 bilyong pisong pondo bilang suporta sa Pilipinas para mapabuti pa ang pagkamit ng hustisya ng ating mga kababayan. Kasunod ito ng paglunsad ng EU ng ikalawang yugto ng Justice Sector Reform Program, Governance in Justice o GoJust, na karugtong ho ng unang yugto na nagsimula pa noong 2016 hanggang 2020. Sinabi ni EU Ambassador Luca Veron na ito na ang pinakamalaking investment nila, katuwang ang Korte Suprema, Department of Justice at gayon din ang Department of Interior and Local Government. Ayon pa sa EU delegation to the Philippines na ang GoJust ay magbibigay ho ng mas malawak na serbisyo at yan ay para sa hustisya at mababawasan daw ang backlogs sa mga hukuman. Samantala, kumuha naman tayo ng detalye mula sa Malacanang dahil ang Duterte administration nakandang tulungan sa transition period ng mga susunod na administrasyon. May pag-uulat si Bomber Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dennis, handa ang Duterte administration na tulungan ang susunod na administrasyon sa transition period para sa apat na pangunahing concerns na makaapekto sa katagana ng ekonomiya ng bansa. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na kabilang sa concerns na ito ang maingat na pangangasiwa sa utang ng bansa, may kaugnayan sa pagbabalago ng ekonomiya ng higit sa 6% kada taon. Gayon din ang inflation o bilis ng paggalaw ng presyo ng mga bilhin na dulot ng kakapusan ng supply sa mundo. Kabilang din niya sa dapat pagtuunan ng pansin ay ang hindi pagkakapantay-pantay sa maraming bagay ng iba't ibang bansa dulot ng naranasang pandemya at ang usapin ng climate change. Binigyan din ni Dominguez na sa kabila ng mga pagsubok na dinanas ng bansa dala ng pandemya, kumpiyansa itong makabawi naman ang ekonomiya sa mga susunod na taon. Ibinida naman ni Dominguez na nakapagpatupad naman ang Duterte administration ng maraming reforma sa mga patakaran o yung mga pulisiya. Kabilang na rito ang pagbabawas sa mga insidente ng red tape, pagiging digital na ang mga ahensya ng gobyerno, pagpapatupad ng national ID system, pagsasamoderno ng mga infrastruktura at ang pinaiiral na corporate income tax at fiscal incentive sa magitan ng Create Law o yung Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises. Ayon kay Dominguez, tutok sila sa pagpapabilis ng Build program o yung mga pagpapatayo ng mga kalsada, tulay, seaports, airports at ilan pa na mga pangunahing infrastruktura at mga reformang makapang-aakit pa ng pamumuhunan sa itirang panahon ng Duterte administration. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, paano naman ma-assure na maitutuloy-tuloy pa rin yung mga programa ng Duterte administration dahil sa mga nakalipas na pagkakataon, pagka ibang administrasyon yung umuupo, nagkakaroon ng malaking mga pagbabago. So, paano naghahanda rito yung Duterte administration na maitutuloy talaga yung mga projects at yan ay kumbaga talagang mapapakinabangan kasi kung bitin yung proyekto, White Elephant Project yung bansag dyan na Bombo Raymond. Well, una yung mga nasimulan na mga projects, ika nga Bombo Dennis, ay nasa pipeline na. Yung funding ay allocated na sa national budget. So, ang mangyayari ay tuloy-tuloy pa rin naman kasi hindi naman pwedeng ititigil ng susunod na presidente yung nasimulan na mga, for example, yung mga infrastructure projects, Bombo Dennis, ay funded na yan at nakalagay na sa pambansang budget na ito ay isang batas. So itutuloy lamang din yan. At sila na yung mag-inaugurate o kumbaga mag-open pagka natapos na Bombo Dennis. So maliban na lamang yung mga nasa ilalim pa ng tinatawag ng mga feasibility studies ng mga projects. Yun yung may chance na pwedeng i-cancel ng susunod na administrasyon. At kabila din sa kanilang isinusulong yung tinatawag na continuity
ng Duterte legacy. Kaya nga, sabi nila, pitakbo itong si Senador Christopher Bongo sa pagkapresidente para di umano ay matiyak yung pagtutuloy-tuloy pa ng mga nasimulan at mga patapos na mga programa ng Duterte administration, Bombo Dennis. Oo, kaya lang, Bombo Raymond, magandang balita yan. Kaya lang, hindi may aalis yung mamanahin ng susunod na administrasyon na malaking pagkakautang din, Bombo Raymond. May mga hakbang ba yung economic managers para unti-unti man at direkta o hindi man direkta ay maalalayan pa rin yung susunod na administrasyon para mapabilis yung pagbabayad at ma-assure, Bombo Raymond, yung pagtugon dun sa mga pagkakautang? Well, ang kagandahan lamang din sa kumbaga economic status natin, Bombo Dennis, ay maganda yung ating credit rating. So yung mga utang natin sa labas ay mababa lamang yung porsyento o yung kumbaga pagbabayad at flexible yung payment system or method dito dahil nga maganda yung ating credit rating, Bombo Dennis. Yun ang kagandahan yan. Pero kabilang nga yung ginagawa ng gobyerno ay yung talagang pagbubukas na ng ekonomiya para mag-kick off yung ating ekonomiya hanggang sa susunod na taon para makabawi na, mag-back to normal yung ating mga business operations at syempre sumigla yung ating ekonomiya, Bombo Dennis. At syempre, pursige, tuloy-tuloy yung natatapos na yung mga infrastructure projects dahil kailangan yan, kumbaga parang stimulus yan para makapaghikayat ng mga investment, Bombo Dennis. At alam mo, mamaya may makakausap tayo tungkol sa direct stimulus issue pa rin, Bombo Raymond. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond, sa mga update na yan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Bombo Raymond tinasahuyan. Uy, talaga, ka na lamang talagang iba-iba ho kasi yung lagay ng panahon po ngayon, mga kabombo, mga ka-Star Nation, matindi yung init tapos bigla kukulimlim, bigla buhos yung ulan, at minsan nga hindi man makulimlim pero mabilis yung pumapatak yung ulan dahil mabilis yung hangin, gaya dyan sa Papawirin. Kaya pagka inabot ka ng ulan, lagot kang bata ka. Sabi nga niyan, may flu season pa rin naman, at tapos may pandemya pa. Abuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax kasi ay gawa sa CM Glucan at nagmula yan sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults, meron ding syrup for kids. Meron din itong 40 variant, mga kabombo, mula rito sa amin o kahit nasaan lugar ka pa. Gandang balita talagang dala ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa karagdagan pang balita, nananatili namang minimal ang adverse reactions mula sa COVID-19 vaccines sa kabila ng pagtaas pa ng vaccination rate sa buong bansa. Ayon kay FDA Director General Eric Domingo, mayroong kabuang 76,837 na adverse events na ang naitala matapos na mabakunahan o katumbas yan ng nasa 0.10% ng mahigit 75 million vaccine doses na naiturok na. Pasukan niya ito sa acceptable levels ng adverse event following immunizations para sa mga adult at pediatric population. Nasa 95% naman ng adverse reactions ay mild lamang habang nasa 5% naman ang ikinukonsiderang nakaranas ng serious adverse reaction na nangailangan ng medical attention. Nagpaalala naman si Domingo sa mga vaccinators na maging handa sa kakailanganing medication para matugunan ang adverse reactions sa gagawin namang 3 araw na malawakang National Vaccination Day. Pang-7 ang Pilipinas sa buong mundo pagdating sa mga naitatalang kaso ng adverse events following immunization. Nasa mahigit 1 milyon na doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines ang dumating sa bansa. Ang 1,017,900 doses na bakuna ay siyang binili ng gobyerno ay lumapag yan dyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado alas 8 na ng gabi. Pinangunahan ni National Task Force Against COVID-19 Strategic Communications on Current Operations Head, Assistant Secretary Wilben Mayor, ang pagsalubong dito sa nasabing mga bakuna.
Aabot naman sa mahigit 139 million ang mga bakuna na kabuuan ho na natanggap ng bansa. Nauna nang receive ang Pilipinas ng mahigit sa 3 milyon na doses ng COVID-19 vaccines na gawa ng kumpanyang AstraZeneca. Merong kabuuan na 3 milyon mahigit na doses ng AstraZeneca vaccines ang dumating din sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ang nasabing bakuna ay bahagi po ng 5.22 million na mga bakuna na donasyon ng United Kingdom sa pamamagitan ng COVAX facility. Inaasahan pa ng National Task Force ang pagdating ng iba pang AstraZeneca vaccine hanggang sa darating ho na Sabado. Samantala, sa update naman sa nangyari doon sa may France, nagsisisihan ngayon ang France at United Kingdom sa nangyaring pagtaob ng bangka sa English Channel sa naikinasawi naman ng nasa 30 katao. Kabilang sa mga nasawi ay mga bata at buntis na pawang mga Iraqi Kurds na nais makapunta sa Britanya. Kapwa nagpahayag naman ng kalungkutan sina French Prime Minister Emmanuel Macron at British Prime Minister Boris Johnson. Nagkasundo rin ng dalawang leader na dodoblihin ang kanilang hakbang para tuluyan ng maiwasan ang pagtawid ng mga migrants. Subalit kapwa naman nag-akusahan din ang dalawang panig sa hindi paggawa ng sapat na hakbang mula pa sa simula. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito ho muli sa Pilipinas, dito ho sa mga nakalipas na pagkakataon, hindi lamang COVID yung nagiging problema. Mataas din yung mga naitatalang kaso ng mga diabetic na kababayan ho natin. At sabi nga doon sa pag-aaral, lumubo raw yung bilang ng mga may kahalintulad na sakit dahil sa nakalipas na mga halos 2 taon, walang gaanong aktibidad. Hinggil ho dyan sa mga physical na aktibidad, talagang high risk yung mga kababayan ho natin sa mga ganitong karamdaman. Mainam ho at pabatiin po natin live via Zoom, 2 doktor, 2 eksperto ho mga kabombo. Pagsabayin na natin, makakausap po natin si Dr. Cecilia Jimeno, clinical professor ho yan, and physician from UPPGH mga kabombo. And together with us also is Dr. Bien Matawaran, chief naman siya dyan sa section ng endocrinology, diabetes and metabolism sa UST Hospital. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines. We're live nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, doctors. Good morning, Bombo Dennis and Bombo Everly. Magandang umaga sa mga ating mga kababayan. Magandang umaga po sa inyo lahat, Bombo Dennis and Bombo Everly. Good morning po. Siguro ay unahin ko pong tanungin si Dr. Bien. May mga impormasyon po kasi na tumaas yung mga bilang ho ng mga kaso ng diabetes sa panahon po ng pandemya. Ano ho yung status ng diabetes ba talaga dito sa Pilipinas? Batay ho sa inyong pag-aaral at pagtutok dito sa mga ganitong klase ho ng sakit, Doctor? Actually, magandang tanong po yun. No? Ang data po, ang datos ay actually po galing sa Food and Nutrition Research Institute na Pilipinas. So base po sa pinakahuling survey, 7.9% po ang prevalence ng diabetes. So parang 1 sa 12 tao ay merong diabetes kung tutuusin sa Pilipinas. At saka unfortunately po, sabi nga natin dahil sa hindi nating paggalaw, no, nalimita yung ehersisyo natin ngayong pandemic, naging pong isang dahilan to na meron tayong tinatawag na sedentary lifestyle at saka probably isa rin pong dahilan ay yung mapagpili natin ng mga pagkain ngayong pandemya. No? Marami po tayong naging limitasyon sa pagprepara ng ating mga pagkain. Kaya ito po ay mga tawag natin risk factors for having diabetes. Kaya po naging malaki po talaga ang impact or epekto nitong pandemic na to with regards sa pagkakaroon ng diabetes at pag-worsen or pagpangit ng blood sugar ng mga diabetic natin. Okay, Dr. Bien, Dr. Cecil, with your indulgence, magtatanong din ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever?
Yes po. And in additional na lang po, magandang umaga po muna sa inyong dalawa po, doctors. Kung nga maaga po nga pagkakatuklas po ng diabetes sa ating katawan ay makakatulong po para maiwasan po ang paglala nito, ano naman po yung negatibong implikasyon sa sakali man na ma-delayed po yung diagnosis and as well as po yung treatment? Ano po yung mga posibleng komplikasyon po? Okay. Siguro ako na lang muna yung sasagot, Bien. Kung hindi maaga yung pagka-pick up o pagka-diagnose ng diabetes, maaaring magkaroon ng mga komplikasyon. At yung mga komplikasyon na ito ay patungkol sa mata, sa kidney or sa bato at maging sa mga ugat or mga nerves. So kung hindi pa po alam ng mga nakikinig at nanonood, ang diabetes na po ang number 1 na dahilan po ng pagkakaroon ng tinatawag na end-stage renal disease, yun pong nadadialysis. Ito po ang number 1 na dahilan po ng pagkaputol ng paa na hindi dahil sa aksidente. At isa rin po siya sa mga top na dahilan ng pagkabulag. So yun po yung importansya na malaman natin ng maaga kung kayo po ay may risk factors para sa diabetes, ma-pick up ng maaga na meron kayong diabetes at magamot ng tama upang maiwasan po yung mga komplikasyon. Kasi po doon sa pag-aaral na ginawa po namin, pagka po may mga komplikasyon, napakalaki po ng nagagastos, no, kumpara po kung walang mga komplikasyon ang mga taong may diabetes. Okay, balik po sa akin. Dito ho kasi pagka pinag-usapan yung sakit sa Pilipinas, dalawa yung tinitimbang dito. Yung myth at yung factual, tapos yung mga fake news tungkol sa sakit. Matagal nang may fake news sa Pilipinas. Pero ano ho ba ang realidad? Mahal nga ba talaga yung gamutan ho dito sa ganitong mga sakit, yung treatment sa diabetes? At ano pa ho yung mga dapat na tandaan ng mga kababayan ho natin para hindi sila mabiktima doon sa, baka hindi naman yan, baka talagang hindi naman, pero kumbaga ina-associate na nila agad na diabetes siguro ito. Paano ho ito, doctors? Siguro doon sa komplikasyon na sinabi ni Dr. Cecil, babanggitin niya lalo na kung ano yung magiging financial burden or yung kinakatakot kasi ng mga pasyente. Baka mamaya masyadong mahal ang gamutan sa diabetes. I-discuss in detail yun ni Dr. Cecil later. Okay. Pero napaka-importante na dapat ay talagang ma-identify natin kung sino yung mga pasyenteng merong diabetes at saka yung merong risk at eventually malimit natin yung pagdating ng komplikasyon because nandoon yung talagang burden or economic burden sa pagkakaroon ng komplikasyon. Kaya very important na sa umpisa pa lang makontrol na kaagad yung blood sugar, no Dennis? Kasi kapag nakontrol natin yung blood sugar, yung posibilidad na dumating yung mga komplikasyon na yon ay mawawala or mapaliliit. Kaya very nice na merong mga pag-aaral ngayon na kasama ang Pilipinas, is a worldwide study showing na ang paggamit ng mga bagong gamot sa diabetes like mga bagong insulin na inaprubahan na ngayon ng World Health Organization as part of the essential medication list ay makakatulong para pagbabain yung mga komplikasyon na yun. Si Dr. Cecil, baka may gusto siyang idagdag tungkol ho dun sa myths and facts about diabetes? Okay, magdadagdag lang po ako katulad ng sinabi mo, Bombo Dennis. Ang idea kasi ng mga tao, ayaw nilang magpagamot kasi mahal magpagamot para sa diabetes. Pero mas mahal pong gamutin ang komplikasyon kaysa na lang gamutin po ang ating diabetes, yung blood sugar, yung high blood, etc. At hindi rin naman po totoo na lahat ng gamot sa diabetes ay mahal. Kasi po, lalong-lalo na may mga generic naman na mga gamot. Yun nga lang, kung minsan, hindi lang yung presyo ng gamot ang nagiging dahilan kung bakit ayaw inumin ng mga ibang taong may diabetes yung gamot. Kung minsan po, meron silang maling pag-iisip, no, tungkol sa mga gamot. Katulad po nung madalas na tanong sa amin, yung common na gamot na ang pangalan ay metformin. Gamot po ito sa diabetes. Ang idea po kasi ng maraming tao ay nakakasira daw po ng bato o ng ata yung metformin. So sinasabi na po namin ang metformin po, for example, ay napaka-safe na gamot. At marami po sa mga gamot na para sa diabetes ay talagang napaka-safe po. So hindi po totoo yung myth, no, na ang dami namang gamot sa diabetes, baka masira na yung aking bato o yung atay. Wala po yung katotohanan. In fact, itong mga gamot na po na ito ay pamamaraan para makaiwas sa mga komplikasyon sa bato o kaya sa ating atay.
Si Bombo Ever, may additional question ka, Bombo Ever? Yes po, follow-up since Doc Bien, Doc Cecil, na pag-uusapan po natin yung pagkontrol po sa diabetes. Kailan po ba natin masasabi na kailangan po talaga ng insulin para po sa mga diabetic? At sa ngayon po ba, may update po tayo kung magkano na po ba yung halaga ngayon ng insulin? Mahal po ba ito ngayon? Wala po bang alternatibo just in case po na mga treatment para ma-manage po itong diabetes po, Doc? So, thank you, Bombo Everly. So, very important kung kailan kailangan mag-insulin. Siguro dapat tandaan muna ng mga pasyente na hindi porkit na simulan ka ng insulin, ibig sabihin habang buhay ka na mag-insulin. Kasi yan yung mga unang kinakatakot ng mga pasyente natin na diabetic. Na nako, malala na po siguro ako kasi pinastart nyo na ako ng insulin. So, hindi po totoo yan. No? May mga pagkakataon nga na kapag maaga kang sinumulan ng insulin, ay marireverse or mapipigilan mo nga ang pagdating ng mga komplikasyon sa diabetes. So may mga pagkakataon na, for example, yung mga late stages, doon kailangan mag-insulin. Pero very important na sa mga pasyente na sobrang taas ng blood sugar, maaring pababain to ng mas mabilis kung magbibigay po tayo ng insulin. So yun yung mga pinaka-importante. So wag sana natin ikatakot yun, kasi ang mga komplikasyon nga, paulit-ulit natin sinasabi, ay dadating kapag hindi natin kinontrol at matagalang hinayaan na mataas ang blood sugar. Kaya ang mga insulin na ito, kung tutuusin, kapag nga inisa-isa natin yung mga gamot na available sa market ngayon with regards to oral or mga tableta, lalabas na mas mura ang insulin kapag inisa-isa mo yung units na tinatawag natin or binibigay natin sa mga pasyente. Again, nabanggit ni Dr. Cecil na maraming actually klaseng insulin ngayon sa market na in-improve, pinaganda para mas maging applicable sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Tinatawag nating flexible siya. May mga insulin na 2 times a day, 2 beses ang araw. Merong isang araw lang, once a day lang. Kaya ito, kailangan nyo i-discuss na maigi sa inyong mga doktor. Okay, eto ho, doctors, may additional question ho dito. Totoo po ba sa mga itong diabetic patients ay may tuturing na grabing pagiging, kumbaga, may tuturing na comorbidity po ito dito sa COVID-19 at yung diabetic ba ay pangunahing sanhi ng mortality ng mga tinatamaan po ng COVID. Ano pong masasabi dito hinggil sa mga napag-aralan na ho, doctors? At totoo din naman po na ang diabetes along with ibang mga sakit katulad ng high blood, hika, mga emphysema, etc. ay maaaring sanhi ng pagkakuha ng or magiging prone na magkaroon ng COVID. Pero pagdating kasi sa diabetes, hindi lang basta-basta diabetes. Yung hindi magandang kontrol ng diabetes, yun po ang nagiging dahilan kung bakit prone tayo na magkaroon ng COVID at pag nagkaroon ng COVID, may potensyal na maging malala yung kinalalabasan. So hindi po basta-bastang diabetes. Basta po ang diabetes ay maayos ang kontrol, maganda po ang blood sugar, nasa target sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, ay nababawasan ang potensyal na magkaroon ng COVID at kung makakakuha ng COVID, maaari pong maganda ang maging kinalabasan. Yung po talagang mataas na blood sugar, yun po ang medyo, yan ang nakakatakot na maging malala or mapanganib yung kinalalabasan sa COVID. Okay. Siguro, Dr. Bien, sa inyo naman po, maitanong ko lamang, ngayon ho ay papalapit na yung holiday season. Ano ho ba yung mga dapat iwasan? Medyo killjoy na tanong ho ito, pero kailangan siguro, Dr. Bien. Magandang tanong, Bombo Denny. Siguro sa mga araw na to, dapat wag tayo maging marupok. Okay? So maraming mga syempre mga pagkakataon na magiging marupok tayo, pagkakataon natin ngayong lumabas with our families, makikumain at tayo mga Pilipino, of course, nagsiselebrate tayo ng Pasko sa harap ng kainan, okay? Pero sa pagiging diabetic, sa totoo lang, with regards to diet, mas maraming hindi bawal kung tutuusin. Lagi nating ine-educate at sinasabihan ng mga pasyente na dapat lang ay nasa tama ang sukat sa pagkain. Hindi talaga bawal. Kaya siguro isipin natin yon, dagdagan ang paglakad, dagdagan ang ehersisyo sa dadating na Pasko at holidays kasi ito na rin ang pagkakataon natin
makipag-bonding sa ating mga pamilya. So siguro yon, at saka dapat natin tandaan, of course, na i-continue ang mga gamot na pinarescribe ng ating mga doktor. Okay. Finally siguro, ano po yung mga programa na nakalaan ng gobyerno at kahit po sa pribadong mga organisasyon na makakatulong ho upang mas mapadali yung access kontra sa diabetes, at kung may mga ibig pa ho kayong idagdag na impormasyong mahalaga para sa ating mga kababayan? Sige. Patungkol doon sa mga programa ng gobyerno, actually kung pagdating lamang sa screening patungkol sa diabetes at saka mga iba pang mga sakit katulad ng high blood o mataas na cholesterol, meron po yung tinatawag na PhilPen. Ibig sabihin po kung may suspicion kayo na baka may diabetes at gusto nyong malaman, maaari po kayong pumunta sa mga health center, sa mga LGU, sa mga klinika o kaya po sa mga ospital ng gobyerno upang malaman kung meron kayong mga risk factor at mas screen patungkol dito. Ang gobyerno rin po natin, merong mga programa para makapagbigay ng libreng gamot, hindi lang po para sa diabetes. For example, para sa insulin, meron pong programa yung gobyerno na tinatawag na Insulin Medicine Access Program. Hindi nga lang po, I think, available na sa lahat ng iba't ibang parte ng ating bansa, pero marami sa mga LGU, meron po ng ganitong programa sa mga nangangailangan ng insulin. Siguro si Bien may idadagdag pa. Yeah, siguro Bombo din, it's very important din na kaming mga espesyalista sa diabetes, ang Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism, naging isa sa mga programa namin ay maging active sa social media with regards to educating our patients. So may mga available na Facebook page, may mga available na Twitter account or Instagram account na makakatulong with regards to information. Nabanggit mo nga kanina, napakadami ng fake news. So dapat lang nating suriin at kilalanin yung mga sites na ito, mga lugar na ito sa social media na makakatulong at makapagbibigay sa atin ng mga tamang impormasyon. At yun na nga, ang PSEDM, kaming grupo ng mga endocrinologists, makakatulong with regards to education about diabetes. Okay, with that, yes, Dr. Cecil? Last na lang po, ipapaalala ko lang po sa mga nakikinig na noon pong nakaraang weekend, nag-celebrate po tayo ng World Diabetes Day noong November 14. At ang tema po ay yung access to diabetes care. Ibig sabihin po ng access, yung makamit natin yung kinakailangan para sa mga taong may diabetes. Yung gamot, tamang gamot, insulin, tamang pagkain, yung pagpapacheck ng blood sugar, at yung sinabi ni Dr. Bien, yung education. So yan po ang hangad ng lahat ng mga doktor na gumagamot ng mga taong may diabetes, na ang malaman natin ng maaga na may diabetes sila at magkaroon po ng access o yung kakayahan na magkaroon ng mga gamot at mga iba pang bagay-bagay upang makontrol ang kanilang blood sugar at ang mga iba pang sakit na katambal po ng diabetes. So, yun lang po. Okay, with that, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi po ninyo sa umagang ito sa ating mga taga-subaybay sa Bombo Radio Philippines. Dr. Cecil Jimeno, clinical professor at physician from University of the Philippines, PGH. At Dr. Bien, maraming salamat po. Dr. Bien Matawaran, siya naman po ay Chief Section of Endocrinology, Diabetes and Metabolism dyan sa UST Hospital. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin. Dalawang eksperto ho ito. May kinalaman pa rin sa mga lumalabas na mga sakit. Hindi lamang ho COVID yung ating binabantayan dahil may iba pang mga karamdamang nagsusulputan habang ho tayo ay naka-quarantine at yan ho yung mainam na bantayan ho natin, mga kabombo, lalo na sa ganitong panahon na may mga issue ho na lumalabas na, makaka-apekto ng malaki sa atin hong mga kababayan. At dito ho, mga kabombo, ay dapat din nating pagtuunan ng pansin. Bombo Ever, take it away! Dumako muna tayo sa mga balitang politika. Inalmahan ng mga senador ang pagpapalis ng China sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sinabi ni Senate President Vicente Tito Sotto III na dapat magmatigas ang Pilipinas at hindi susunod sa kagustuhan ng China.
Hindi naman naniniwala si Senator Panfilo Lacson na mayroong kasunduan ng Pilipinas na tanggalin ang BRP Sierra Madre. Dagdag pa nito na bilang chairman ng Senate National Defense Committee na kahit na magsukatan pa ng lugar ay malinaw na pag-aari pa rin ng bansa ang nasabing lugar. Iginiit naman ni Senator Joel Villanueva na mula pa noong 1999 ay nandoon na sa Ayungin Shoal ang BRP Sierra Madre kaya walang karapatan ang mga trespassers na tanggalin ang barko ng Pilipinas. Sa panig naman ni Senator Grace Poe na dapat hindi isa walang bahala ng gobyerno ang ginagawang pag-aangkin ng China sa lugar. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil may mga panayam pa ho tayo, kaugnay pa rin sa samud-saring usapin. Dako muna tayo sa iba pang update dito ho sa Metro Manila, kaugnay naman ng mga development, lalo na yung tungkol ho sa mga kaso ng COVID at yung pagtugon ng mga lokal na gobyerno. Metro News muna tayo at yung mga ahensya ng gobyerno, kuha tayo ng update. Bombo Ever, take it away. Samantala, ang Department of Transportation bibigyan umano ng pagkilala ang mga LGU sa Metro Manila na matagumpay sa pagpapatupad ng bike lane. Alamin ang detalye mula kay Bombo Jovino Galang. Isasagawa ngayong araw ng Department of Transportation ang pagkilala sa mga local government unit na may matagumpay na paggamit ng kanilang bike lane. Kabilang sa mga finalists ang Quezon City, Taguig City, Pasig City, Mandawi City at Iloilo City. Isasabay ng DOTR ang pagbibigay ng award ngayong araw sa pagdiriwang ng National Bike Day. Nakatakda rin hilingin ni DOTR Secretary Arthur Tugade sa Google na isama ang bike lane routes sa kanilang mapa. Aabot kasi sa 500 km ng bike lane sa metropolitan city sa buong bansa ang nakompleto na ng DOTR, kung saan dito lamang sa Metro Manila ay mayroong 313.12 kilometers habang sa Cebu ay mayroong 129.47 kilometers at sa Metro Davao ay mayroon namang halos 55 kilometers na bike lanes. Samantala, nanawagan din si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa mga siklista na magsuot ng helmet. Ito ay matapos na masita siya ng walang helmet habang nagbibisikleta. Naganap ang pagkahuli ng alkalde sa isang biking event ng lungsod. Dito ay agad na sinita siya ng Department of Public Order and Safety at ito ay pinagbayad ng multa ng 300 pesos bilang first offense. Sinabi nito na pinahiram niya ang kanyang helmet sa kapwa biker na lumahok sa Violence Against Women bike event. Pinuri ng alkalde ang Department of Public Order and Safety Office dahil sa pagpapatupad ng kanilang trabaho. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating Bombo Network News at mapalad ho tayo. Nasa linya ng ating komunikasyon si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Pabatiin natin sa mga tagapakinig natin live, nationwide, worldwide sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Speaker. Magandang umaga, Dennis, at sa lahat ng ating kababayan sa buong Pilipinas at of course sa inyong SOCMED, paborito siyempre ng ating OFWs all around the world. Magandang araw po sa inyong lahat. Okay, Mr. Speaker, nito hong nakalipas sa mga araw ay puspusan ho yung paghimay dyan sa Senado ng pambansang pondo. Ano hong balita po ninyo tungkol dun sa pagpupondo dito sa 10,000 ayuda? Ito ho ba ay nakasama doon sa mga itinutulak din ng mga katulad din po ninyo na pursigido para dito sa klase ng tulong para sa ating mga kababayan, Mr. Speaker? Di ba, Dennis, pagkabata tayo, pinupukpok sa ating ulo. Hindi ka pwede magtanim ng santol tapos inaasahan mong bunga, mangga. So talagang nasa Biblia po yan. Kung anong ating itatanim, yan ang ating aanihin. So I just want to emphasize how important talaga yung 2022 budget. First, dahil nagre-recover tayo sa COVID. At pangalawa, may transition dahil sa presidential election. So good news muna, Dennis, dahil panay bad news naman. No? But good news, there is actually 554 billion pesos worth of direct aid sa ating mga kababayan in different forms. PhilHealth, 4Ps, yung sa DSWD, sa DOLE. No? Second na good news ay marami sa nagugustuhan ng ating kababayan na tulong o ayuda na dagdagan din ng pondo. Ang bad news po ay hindi sila naglagay ng katulad sa Bayanihan 1 na lahat ng pamilyang Pilipino mabibigyan. Why do I say it's bad news? Because
I don't mind kung yan ay nasa DTI, DSWD, for as long as may sistemang mabilis na lahat ng nangangailangan. Ang problema, walang ganun sistema eh. May red tape pa yan, may mga requirements yan. So ang mangyayari, instead ng katulad sa Bayanihan 1, na ibibigay po sa mga mayor at iske-schedule ng mga mayor sa mga plaza at mga covered court, sa ngayon po, mangyayari, kanya-kanyang apply. So nangangamba ako na marami pong hindi makakuha. Mr. Speaker, alam po namin na maraming mga programa naman yung gobyerno, kagaya ho ng binabanggit ninyo. Kaya lang, hindi ho maiwasan, ang dami namin natatanggap ng mga reklamo, ano ho, mga nagsasabi na hindi nila maramdaman talaga yung benepisyo dahil nitong mga programang umiiral naman. Ano ho kaya ang problema, Mr. Speaker? Bakit hindi nakakaabot sa mga kababayan po natin? Well, for one, yung mindset, no? And so, ang mindset o yung policy natin ay pre-pandemic pa. Pero right now, buong Pilipinas kasi yung pandemic. And of course, it's worldwide. So kasama pati OFWs natin, apektado din. So ang problema, yung sistema natin, sistema pang Pilipinas na walang pandemic. So during the pandemic, mas madali po talaga yung lahat bigyan, no? Yung katulad sa Bayanihan 1 and 2, no? And secondly, siguro kasi parating yung eleksyon. So ang problema, pag nasa mga departamento, kanya-kanyang allotment o hatian yan eh. So, pero pagka katulad sa Bayanihan 1, diretso sa tao, hindi magagamit sa politika. So I don't want to be malicious and I don't want to believe na yun lang ang dahilan. Pero the reality is, mas madali at mas maganda kung idediretso na talaga natin sa tao yung pondo. Pero may mga nagsasabi, nga po pwedeng mga source of fund, yung mga sugal, madali daw kasi yun, Mr. Speaker. Pero kayo ho ay matindi yung pagtutol po ninyo dito sa isabong, tinawag pa ninyo minsan doon sa aming pakikipag-usap po sa inyo na bagong pandemya, itong isabong na ito, nakakarapin ng bansa kung sakasakali magtutuloy-tuloy. Bakit pala nasabi ho ninyo yun, Mr. Speaker? Well, unang-una, Dennis, tama ka. Lahat ng gastusin, kailangan may pagkunan, di ba? Ang pandemic po ay meron pong either virus, ibig sabihin po, viral yan, di ba? Madaling kumalat, nakakahawa. Talagang ang adult naman ang mag-decide whether or not gusto niya mag-tong-eats, whether or not gusto niya mag-casino, magsabungan. At kung yan ay pastime, nasa sa kanila yan. Ang problema, Dennis, pag nilagay mo sa cellphone yan at nakakabit yan sa GCash, Paymaya, iba't ibang uri ng digital wallet, sobra siyang addictive. So, yun po ang pinupunto ko lang naman na sabi ng PAGCOR, wala daw silang pondo dahil sarado po yung mga casino nung lockdown. Ngayon po, nagpipick up na at saka after the pandemic, nandiyan na yan. So, bakit humingi ng 25-year franchise yung mga isabong? So, sa akin lang naman, Dennis, sana pag-aralan natin ng mabuti at tignan muna natin epekto, lalo sa kabataan, sa ating values, bago natin i-approve. Kasi medyo minamadali ngayon sa Kongreso. But tignan po natin empirically, no, yung facts talaga. Ito ba'y nakakatulong sa ating kabataan or nakakasama, no? So I want our economy to grow. I want us all to work harder, to work smarter. But napaka-importante na tamang values. So yun lang naman, Dennis, at sana nga yung mga presidentiables mag-comment para alam natin kung nasaan sila, pro o anti. Kung pro, anong proposal nilang regulation at saan ba dapat gamitin ang pera para na nanggagaling dito. With that, maraming salamat po, Mr. Speaker, sa mga butil ng impormasyon na ibinahagi po ninyo, pati na yung inyo po mga pananaw dito sa mga bagay na ito. Maraming salamat, Dennis, at itong pagkakataon ay napaka-importante dahil nga sa napaka-importanteng mga issues na apektado tayo, hindi lang ngayon, bukas, next year. So salamat sa inyong programa, Timpilan. God bless you po. Ayan, maraming salamat po, Mr. Speaker, dito ho sa mga ibinahagi po ninyo sa umagang ito. Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, si dating House Speaker Alan Peter Cayetano ang atin hong nakausap. At nasa linya na rin ho natin, ituloy-tuloy na ho natin ito. Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon si dating Senator Loren Legarda. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Good morning, Madam Senator. Maganda umaga sa iyo, Bombo Dennis and Bombo Everly. Maganda umaga sa buong Pilipinas. Mayad nga aga ka ninyo tanan. Madam Senator, ginunita ho yung International Day for the Elimination of Violence Against Women. At sabi nga ng United Nations, lumalabas ho sa data sa 13 na mga bansa simula ho ng pandemya, 2 sa 3 babae ang nire-report
na nakakaranas ho ng violence. Ano ho? Kayo ho, bilang dating senador at champion dito sa women's rights, ano po ang inyong mga naging hakbang upang may address ang violence against women, Madam Senator? Opo, bilang isa po sa mga author ng Anti-Violence Against Women and Children Act, patuloy ko pong sinusulong ang mga matagal ng layunin na magkaroon ng isang vow-free society. Vow yung violence against women, free society sa ating bansa. At para po makamit ito, importante yung partisipasyon ng lahat, ang ating kababaihan mismo, ating komunidad, ang ating mga ahensya ng gobyerno para maipatupad itong napakahalagang batas na ito. Marami po sa mga biktima ng abuso ay hindi na isasangguni sa ating kapulisan dahil na rin sa kakulangan ng awareness sa ibang batas na nakakapagbigay sa kanila ng kanilang legal rights para maprotektahan ang kanilang mga sarili. Ang challenge po talaga dito ay mas mabisang pag-implement ng ating mga batas at maayos na information dissemination sa ating mga komunidad hinggil sa proteksyon sa ating kababaihan at yung pagpapatag ng women's rights. At bilang dating chairperson ng Senate Committee on Finance, isa po sa mga naging priorities ko noon ay yung pagbibigay ng budgetary support sa pagpaayos ng ating mga serbisyo para ma-eliminate ang violence against women. At sa ilalim po ng 2018 na GAA, nag-sponsor po tayo ng alokasyon ng 36 million na capital outlay para sa pagpatayo ng Women and Children Center sa PNP headquarters sa Camp Crame na sana ngayon ay nakatayo na, at 11.6 million para sa kanilang operation, sa kanilang programa para maging gender sensitive ang operations ng mga pulis. At dahil po dito, mas maayos po ang magiging serbisyo ng ating kapulisan dahil may isang center na dedicated mismo para ma-address ang mga violence cases labang sa kababaihan at kabataan. At nananawagan din po tayo na sana mas matatag ang kooperasyon ng mga agencies ng gobyerno gaya ng syempre yung PNP Women and Children Protection Center, pati na rin yung Philippine Commission on Women at ang ating mga barangay para magkaroon ng mga VAUSI desks na mas epektibong mag-implement ng mga batas na naglayong ang labanan yung gender-based violence lalo na sa kababaihan at kabataan. Okay, Madam Senator, nagsimula na ho yung aktibidad. May kinalaman ho dun sa 18 araw na kampanya para tuldukan yung violence against women. Hanggang Disyembre ito, kung di ho ako nagkakamali, 12? Disyembre 12. Ano ho ba ang dapat talaga natin gawin upang talagang maprotektahan ho ng seryosohan, hindi lang sa salita, kundi talagang may aksyon ng mga otoridad ho natin laban sa pag-abuso sa kababaihan, Madam Senator? Tama po kayo. Kabilang po sa ating mga batas na ating sineselebrate ay yung Anti-Violence Against Women and Children Act nga, yung Anti-VAUSI, may Magna Carta of Women, Domestic Workers Act, Expanded Maternity Leave, Kalusugan at Nutrisyon sa Magnanay Act, Expanded Anti-Trafficking in Persons, at yung International Labor Convention 189 on Decent Work for Domestic Workers. So marami ng batas. So kasama po sa ilalim ng Sustainable Development Goals number 5 naman, yung gender equality and empower all women and girls. Yun po ang nakasaad sa SDG ng United Nations. So kabilang sa mga target ng Sustainable Development Goals, yung talagang equal participation of women sa ating decision making at talagang ma-eliminate ang violence against women at itigil ang diskriminasyon sa kababaihan at pagbibigay ng universal access sa reproductive health at kanilang karapatan sa kanilang katawan at pag-recognize ng value ng unpaid care and domestic work na kadalasan ay ginagawa ng mga kababaihan. So, maliban sa mga batas na para sa proteksyon sa mga kababaihan na ating inaakda, ay
pasa rin po tayo ng mga livelihood assistance measures gaya po ng Magna Carta for Micro, Small and Medium Enterprises at Barangay Kabuhayan and Skills Training Act na nagbibigay ng access sa mga kababaihan sa mga programang pangkabuhayan para mabigyan sila ng pagkakataon tungo sa financial independence. At ang mga agencies ng government na nag-i-implement nito ay ang DOLE sa kanilang pangkabuhayan program na nagbibigay ng libreng puhunan, ay yung DTI Shared Services Facilities na nagbibigay din ng tools at equipment sa mga kooperatiba ng mga kababaihan, at pati na rin ang TESDA Barangay Kabuhayan na nagbibigay ng skills training sa kanilang mga TESDA center. So ilan lang po ito sa mga implementing mechanism ng ating mga ginawang batas na sana ay nakakatulong sa mga kababaihan. At kung maaari lang ako magbanggit para kasi sabihin nila, puro batas lang yan, wala nangyayari ito. Gaya in the province of Ifugao, tayo po'y nakapagtulong sa isang mag-ina, si Angelina Bule, na may weaving center sa Ifugao. Sila po'y nabigyan natin at natulungan ng equipment at weaving center para po sila mag-ina ni Sammy Bule at ang kanyang anak ay magkaroon ng maayos na ikat weaving. Pati let's say sa Penarubia, Abra, nabigyan natin ng pamilya ni Librada Donato sa Namarabar, isang bayan sa Penarubia, nang gumagawa ng mga makukulay na kumot at textiles ng equipment rin, ng tulong at marketing support sa kanilang mga produkto. At kasama na rin siyempre ang aking probinsya ng Antique. Binibigyan natin ang handloom sa mga Bagtason loom weavers, nagbibigay tayo ng mga equipment at looms din sa mga Tibiao weavers at knotters. You know, I go to the grassroots sa mga barangay, sa mga liblib na lugar. Kinakausap ko ang mga kababaihan kung anong kanilang mga talento at anong kanilang pangangailangan para mabigyan sila ng suporta base sa kanilang mga skills at talent. I see. Sige po, maraming salamat Madam Senator sa mga ibinahagi po ninyo sa umagang ito. Maraming salamat din po. Good morning. Madaming salamat. Okay, Bombo Ever, take it away. Samantala, kumuha naman tayo ng update sa mga patakaran umano na nilabas na ng COMELEC para sa pangangampanya sa 2022 elections. Live sa COMELEC si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Everly, formal na ngang inilabas ng Commission on Elections o COMELEC yung kanilang new normal guidelines para yan sa halalan sa susunod na taon sa harap pa rin ng COVID-19 pandemic. Sa nasabing guidelines, Bombo Everly, nakalatag ang mga patakaran para sa in-person campaigning, pagdaraos ng political meetings, mga caucuses, conventions, rallies at meeting de avance, pati na rin ang para sa mga motorcades at caravan. Para sa in-person campaign, magkakaiba ang patakaran, depende na rin sa alert level classification ng bawat lugar. Para sa level 1, walang restriction o limit sa in-person campaigning. Sa level 2 naman, hanggang sa 6 lamang ang maaaring mag-ikot para sa pangangampanya, kasama na dyan ang kandidato. Sa level 3 naman, 4 katao lamang ang pwede, at sa level 4 hanggang 5 ay ipinagbabawal talaga ang pangangampanya. Mahigpit namang ipinagbabawal ang pakikipagkamay, pagyakap at iba pa mga physical contact activities, pati na rin ang pamamahagi ng pagkain, inumin o anumang goods at items. Ang mga makakasama ng kandidato sa in-person campaigning ay kailangan mayroon ding maipakita sa COMELEC Campaign Committee o CCC na proof of identity, pati na rin ang detalye ng kanilang mga aktibidad. Ang mga caucuses, meetings, conventions, rallies at meeting de avance ay limitado lamang sa 70% ng kapasidad ng venue para sa level 1, hanggang sa 50% naman ng kapasidad ng venue para sa level 2, hanggang sa 50% naman din yung capacity para sa level 3, pero para lamang ito sa mga enclosed outdoor venues, at 30% naman ng capacity para sa enclosed outdoor venues pagdating sa level 4. Ipinagbabawal din ang mga ganitong aktibidad pagdating naman sa level 5. Pagdating naman sa motorcades at caravans, nililimitahan ng poll body sa 70% ng capacity ng mga trucks, bus, mini trucks at jeepneys para sa level 1, hanggang sa 50%
50% capacity levels naman sa ilalim ng Alert Level 2 at Level 3 at 3% naman para sa Level 4. Pinapayagan din ang full capacity para sa service utility vehicles, mga sedans o owner-type jeepneys sa ilalim ng Alert Level 1 at Level 2 hanggang sa 2 pasahero naman kada row sa ilalim ng para sa Level 3 at Alert Level 4. Pagdating naman sa mga tricycle sa ilalim ng Alert Level 1 at Level 2 ay pinapayagan ang full capacity pero sa Level 3 isang pasahero lamang ang pwede sa sidecar at isa rin para sa backride at isang pasahero naman sa sidecar at wala nang pinapayagang backride passenger para naman sa Alert Level 4. Lahat ng mga pangangampanya ay kailangan na mayroong permit mula sa COMELEC Campaign Committee. Ang komite na ay binibigyan ng 48 hours para asikasuhin ang mga applications na ito. At para sa striktong pagsunod naman ng mga COVID-19 protocols, ang COMELEC ay magde-deploy ng mga barangay officials, mga barangay tanod at miyembro ng Barangay Health Emergency Response Team. Nariyan din ang mga kawani mula sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para sa pagpapanatili naman ng kaayusan at seguridad. Anumang paglabag sa panuntunan na ito ay maituturing election offense na may kaakibat na parusang 1 hanggang sa 6 na taong pagkakakulong. At ang yung political party na mapapatunayang guilty sa paglabag sa mga guidelines na ito ay pagmumulta hindi lalagpas sa 10,000 piso. Live mula sa COMELEC Maynila, ito si Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Si Secretary Lorenzana ng Defense Department ay positibong tinanggap ang nasa C rank ang Defense Integrity Index and Transparency International. Ito'y marka para doon sa mga tanggapan ng gobyerno. Alamin natin ang update mula kay Bombo Annalise Soberano. Positibong tinanggap ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang C ranking ng Pilipinas sa Defense Integrity Index ng Transparency International. Ang Defense Integrity Index ay sukat ng antas ng korupsyon sa defense establishment ng mga bansa kung saan ang Band A ang may very low risk of corruption at ang Band F ang may critical risk of corruption. Sinabi ng kalihim na kasama ng Pilipinas ang Estados Unidos, Canada, Australia at South Korea sa Band C na may moderate risk of corruption. Ayon sa kalihim, ang Pilipinas lang at ang Singapore ang mga ASEAN countries na nakasama sa Band C. Naniniwala si Lorenzana na malaking tulong ang kanilang ipinatupad na defense system of management at transparency at accountability sa procurement process sa nakuhang rating ng Pilipinas. Bagamat sinabi ng kalihim na may mga kailangang iklaro sa naturang report, ikukonsidera pa rin nila ang mga rekomendasyon para mas mapahusay ang mga mekanismo at proseso upang tuluyang maalis ang korupsyon sa defense sector. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayong araw na pala yung paghatid sa huling hantungan dito kay Mayor Labella ng Cebu. No? Maki-update tayo sa Star FM Cebu. Ihahatid na sa uling hantungan mamayang hapon si Cebu City Mayor Edgardo Labella kung saan ililibing ito sa Golden Haven Memorial Park sa Barangay Binaliw nitong lungsod ng Cebu. Magsasagawa pa ng necrological service mamayang alas 8 ng umaga sa City Hall at maaaring panoorin ng live sa social media. Bago ito ilibing, isasagawa ang funeral mass sa Cebu Metropolitan Cathedral sa alas 12 ng tanghali. Magdideploy naman ang pamalang lungsod ng 20 kausyong buses at 20 coasters mula sa mga barangay para sa mga gustong makiisa sa motorcade funeral para sa yumaong alkalde. Bago pa naging alkalde, naging Ombudsman Director of the Visayas si Labella taong 1994 hanggang 1998 at naging konsihal ng Cebu City noong 1998. Naging Vice Mayor naman ito mula 2013 hanggang 2019 at naging alkalde noong 2019 nang talunin niya si re-electionist Mayor Tomas Osmeña. Nang pumanaw naman ito, nanumpa bilang alkalde ang kanyang Vice Mayor na si Michael Rama. Mula rito sa impila ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News! Nagmatigas si Philippine Track and Field Association President Philip Wico
na ituloy pa rin ang kanyang pag-iimbestiga sa Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena. At kaugnay ito doon sa kinikwestyong milyon-milyon na pasweldo para sa kanyang Ukrainian coach na si Vitaly Petrov. Sa exclusive interview ng Bombo Radio, sinabi ni Wico na wala naman daw ibang gagawin si Obiena kundi ay sagutin lamang ang mga alegasyon sa kanya dahil pera ng bayan ang kinikwestiyon. Ugas kamay din si Wico sa dati ring naging chairman ng Philippine Sports Commission na hindi nanggaling sa patafa ang pag-leak sa publiko ng mga issue ng pag-iimbestiga kay Obiena. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng paliwanag ni Patapa President Philip Wico sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sino nag-leak nito mga papeles nito? Hindi kami. Dahil kasi kami ayaw namin ipaalam nga sa publiko na ganyan na nangyayari. Dahil gusto rin naman namin proteksyonan yung athlete namin at saka yung asosasyon. At saka yung sport. Okay, mamayang konti, sinabi niya na nagbayad na raw siya kay Petrov noong November 4, November 5, at November 9. Oh, sabi ko, at sabi ni Petrov, nag-email sa akin, okay na ako. Ganun ba? Hindi, okay na ako, nabayaran na ako. Nabayaran na ako. Ngayon, November 4, 5, 9. Pero nung September, nung nag-uusap kami, hindi pa siya bayad. Okay? Teka muna, sandali, mas lalo lumabo. Sabi ko, kung nabayaran noong 2018, 2019, 2021 at ang katunayan yung mga liquidation, bakit nagbayad uli ngayon? Ano, dobleng bayad? At bakit sabi ni Petrov na nabayaran na siya ngayon? O di nabayaran talaga, that means talagang hindi nabayaran noon. Mukhang may problema yung liquidation dati. Na kung nagbayad at nag-liquidate, bakit nagbabayad ngayon? That means hindi nagbayad noon. Hindi nabayaran. Sa itsura, ha? So sabi ko, kailangan imbestigahan. Yan ang dahilan kung bakit nag-iimbestiga. Sir, gusto ko lang po itanong sa inyo, ano po ang inyong reaksyon kaugnay sa naging pahayag ni EJ na magfa-file na lang po siya ng early retirement kaugnay po sa nasabing issue? Wala akong comment doon. Sinabi niya yun. Iniimbestigahan, may investigasyon na yun. Wala akong comment. Siguro, mas mabuti, imbis na gano'n, harapin na lang niya. Sagutin niya yung tinatanong namin. Liwanagin mo nga ito, ano ba nangyari? Imbis na magsabi magre-retire, ba't magre-retire? Tinatanong ka lang naman kung anong nangyari. Sagutin mo, tapos. Bahagi po yan ang exclusive interview ng Bombo Radio kay Patapa President Philip Wico. Samantala sa dagdag pang balitang palakasan mga kabombo, yung kababayan ho natin na boxer, itong si Mike Plania ay pinataob ho yung kanyang two-time world title contender na si Ricardo Nunez. Sa unang round pa lamang ho ito ng salpukan. May balita ang Star FM Baguio. Pinataob ng Pinoy boxer na si Mike Magic Plania ang two-time world title contender na si Ricardo El Matematico Nunez sa unang round ng kanilang laban na ginanap sa Miami, Florida. Tinamaan ng hard right punch ang Panamanian boxer kung saan ito'y nahilo at naging dahilan upang ipahinto ng referee ang laban. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 24-year-old boxer mula Jensen na si Plania, sinabi nito na nagbunga ang ginawa nitong puspusang pag-ensayo para sa sabing laban. Ibinahagi din ito kung sino ang target ng kanilang team na susunod nitong makakatunggali. Masaya nakuha yung game plan namin na nasunod. At saka yun, pinaghirapan din sa training, disiplina bago nakamit yung tagumpay sa laban. Pero ang kami target ng team ko, yung WBA IBF World Champion si Ahmad Alib. Ito yung target namin. Bahagi ng panayama ng Star FM Baguio sa Pinoy boxer na si Mike Plania. Ito na ang ika-11 sunod-sunod na panalo ni Plania kung saan meron na siyang hawak na record sa kanyang boxing career na 26 wins, 1 talo at 13 na knockouts. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Impirata.
Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 29 days na lamang bago sumapit ang Pasko. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo!
Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaliga sa na ang alas 8 sa aga. Welcome diri sa babangalaga isang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Biyernes pet sa 26 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ika-4 ang adlaw sang Biyernes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2021. 29 días na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ato na pag-welcome sa ato ni mga taga-Palamati diri sa Maya Syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa rin nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo di si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa San Nueve Media nga atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ang ato na siniyang Defense Secretary Delfin Lorenzana ang nagapanindugan nga wala sang commitment ang Pilipinas. Nakakasunod dira sa may ayungin na shoal ining BRP Sierra Madre nga ginabutang dira sang tuig 2 sang tuig 1999 na pa ini sa tinutuyo lang nga hindi ma-occupy sang China ang ayungin na shoal kaya sang time nga ini okupado na to sang Beijing ang Mischief Reef nga lapit lang gid dira sa may ayungin na shoal. Pero ate sa mga balikan naman ako no sa may kalmado na kaga-normal naman ang sitwasyon na dra sa may ayungin na shoal sa piyak kasi ni mga pagmamahog sa mga barko sa Chinese Coast Guard. May kang tanan na siniyadugang ang mga aspirants para sa may presidential race sa Banwa ang nagpanindugan nga ini wala gid sang kinamatarong ang China nga magdemand nga kawaon na sang Pilipinas ang ining BRP Sierra Madre sa may second Thomas Shoal ukon ang ayungin na shoal sa West Philippine Sea. In fact, nagduso pa kanina diri si Senador Panfilo Ping Lacson, isa man sa mga presidential aspirant Banwa nga dapat magapadala sang reinforcement ang ining aton armed forces sa mga tropa nga yara dira sa may BRP Sierra Madre. Sa iban na pang mga balita nasyonal, wanang panindugan sa karon ang palasyo sang Malacañang nga wala man kuno diri sang ginakonsiderar pa kaga hindi magaisol sa may presidential race si Senador Christopher Lawrence Bongo. Kaya nagligad atong mga inadlaw na gabutyaga na diri no ang malapit sa sining aid ni President Rodrigo Duterte nga ginapaminsaran na niya kung bala magapadayon na sa Gapon bilang pag or sa may presidential race sa masunod nga tuig. Diri man ginapasalig ni Senador Bongo nga siya ang nakahanda nga magpaydalom sa most comprehensive drug test. Kaya din uso na niya sabong si Ping Lacson, si Vicente Soto, si former Senador Bongbong Marcos, si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Nagpaydalom naman sa may drug test. Sa iban na pang mga balita, sa ilo kita sa mga balita international. Nano na mga scientists subong dito sa may South Africa nakadetekta sining bago na naman ng variant sang coronavirus nga mayra na sang multiple mutation kaga ini ang more transmissible sang sa una tong mga variant sang coronavirus. Sa iban na pang mga balita dito sa may Russia para yun sa gapon ng rescue operations sa mga emergency workers sining pagkasunog sa kaminahana dito sa may Siberia nga nagaresulta diri sa may kamatayon sa 52 ka mga tawo. Sa mga balita lokal,
Mga balita diri sa aton sa may syudad sang Bacolod na probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa buong aga diri sa aton na suniya nga palatuntunan. Kahapon ang adlaw ginaduso pagidadiri sang Commission on Higher Education, pinaagi kay Chairperson Prospero D. Vera III ang ining pagpatigayon sang school-based vaccination program. Ilabin na nga magasugod naman ang limited face-to-face classes sa kolehiyo. Kaya kahapon na to dito sa may Iloilo City. By the way, ang Bacolod City College nakabaton na kita o isa kita sa mga awardees kadungan na sang Gawad Parangal 2021 sang Commission on Higher Education kahapon. Inataga ng Bacolod City College sang award para sa institutional recognition. Kadungan na sining Gawad Parangal rights nga ginapatigayon na dito sa may syudad sang Iloilo. Ang ginapadala ni Mayor Bing Leonardia ang aton sini chairperson sang Committee on Education, Bacolod City Councilor Rinicito Novero. Isuryan ni karon na kung naman nga natabo dito kag at least mga mensahe ni Chairperson Prospero De Vera sining pagbisita niya diri sa aton sa may Western Visayas. Manginakaupo na ito na karon na via Zoom si Bacolod City Councilor Rinicito Novero. Sa iba na pang mga balita lokal, mas pabor diri ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpatigayon sang surprise o kon random drug test para sa mga aspirants sa 2022 elections. Amo manigid man nga panindugan sang pedaya kada tuig banwa or kada mayara kita sang piniliaya diri sa may pungsod Pilipinas. Ibaron ta na karon sa report ni Bombo France Andro Burgos. Sa iba na pang mga balita banwa, ang Commission on Elections nag-issue na sa mga patakaran para sa may gun ban sa tion ang magpatigayon na kita sa election period. Kaya magasugod sa Enero 9 tubdo ba sa Hunyo 8 sa tuig 2022. That is our election period para sa pinilaya sa Mayo 9. Preparado naman na diri ang Bacolod City Police Office sa pagpatigayon sang or pagpatuman sining gun ban. Ibalot na karon sa report ni Bomboliani Zil Minardo. Siyempre, sa ato na sining mga entry senders sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and the Star FM. Bantay ka mo kaya dugay-dugay. Meron kita naman na diri sang paglawagon ang tagadaog sa ato na sining daily draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Kaga siyempre, may mga pila naman na kita diri ka mga winners nga nag-abutan na para nga maklaim ang ila siniyang premyo diri sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon na yari rin sa may Western Visayas ang chairperson sa Commission on Higher Education, Prospero D. Vera III, kaga nagabisita man sa pilaman ka mga campuses kaya kuha naman lang niya mo, duha naman ang tinutuyo niya sa pagpadulong dari sa aton sa may Western Visayas para sa may Gawad Parangal 2021 kag pagdoso sa ning school-based vaccination program bilang kabahin na sang preparasyon for the expansion sang limited nga face-to-face classes. Kaya mas mahapol sa bala kung ang pagbakuna pati gayon sa mga universities and then colleges kaya mas dalago ang ila sining mga pasilidad ilabi na ang gym sa mga eskwelahan nga pwede gid nga ma-convert into vaccination center. Pata
maning mayo yung balita because ang Bacolod City College ang ginatagan bilang isa sa mga awardees para sa institutional recognition sa ginapatigayon nga Gawad Parangal 2021 rights dito sa may syudad sang Iloilo. Ginapadala nga tiglawas ni Mayor Bing Leonardia ang chairperson sa Committee on Education sa aton nga sangguniang panlungsod si Councilor Rinicito Novero kag syempre isa ni kadungog para sa aton. Imagine naton for the whole Western Visayas isa ang Bacolod City College sa mga ginahatagan sang ining ordenan ang ining award banwa. Ang Bacolod City College kung nabalikan naton, it was legally established by virtue of the City Ordinance number 175 series of 1997 sa idalom sang first term ni Mayor Leonardia bilang alkalde sang Bacolod. Ang nasambit ang ordinansa ang gina-author ni Councilor Novero and subong pila na kalibo ka mga graduates ang na-produce ang Bacolod City College halin sang 2,000 hasta na subong. Yara sa piyakalinya ang chairperson sang Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod, Councilor Rinicito Novero via Zoom. Live kita, Councilor, sa Bombo Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, sa inyo bilog management and staff. Mayong aga sa aton mga palangga. Maukod nga tagpalamati. Mayong aga sa inyo tanan. Okay, kalaki pa kita diri Councilor sa mga awardees for the institutional recognition. Pwede mo mapaambit paano nahatagan kita sang pasidungog for Bacolod City College. Mga stringent ni nga procedure, Bombo Erlin, tuman kabudlay, damo mga requirements, ilagi tanawo ng aton quality sang pagtudlo ang aton mga kurso nga gina-offer, ang competence ng aton mga educators, mga instructors, ang aton mga pasilidades, kag ang support sang local government unit. Kag bangod sini, they decided to give institutional recognition sa Bacolod City College. Ano ang buot silingon sini Bombo Erlin sang institutional recognition? Ini nagahatag, in other words, sang pag-atamod kag pag-honor sang aton institusyon so that ang tanan nga mga courses aprobado ang Commission on Higher Education, ang tanan nga mga graduates, matagan na nila special order or SO, kag ang diploma sang tanan nga graduates, sugod sang una, may retroactive favor inimo ang epekto sang institutional recognition. Ang ila sini mga diploma will be honored anywhere they go throughout the globe. So, may ara na sila sense of security na ang ila diri pagtapos sa Bacolod City College mangin recognized na sa bilog nga kalibutan kag ginatagan sila sang Commission on Higher Education sang recognition. Isa ini kapag pangabudlay naging tinguan gid ni Mayor Bing all through the years, so good kid kag kapila ko man balik-balikan dito sa Commission on Higher Education main office ay debated with them politely, of course, no less than 4 times, and convincing them na may mga requirements sila nga tuman ka stricto na kung imo gid sundon tingko you will be killing our college and it will die a natural death. Okay. And thanks to Dr. Bayoneta, tuman kapisan nga college president kag mga cooperative ang iyang staff. Councilor, that is retroactive, so meaning from 2000? Yes. Okay. Ang tanan-tanan nga graduates, namo ni ang nami sa institutional recognition kay may retroactive effect, hindi lang ni sa perspective nga siling abi ang graduate ng subong nga tuig. And consider na ang graduates gali naton is nearly 13,000 graduates na. Okay. Pag to the year 2000. Imagine that. And what a confluence of destiny. When it was born in 1997 and 1996,
when I authored this ordinance, and this is the brainchild of Mayor Bing, si Mayor Bing ang mayor sa to. Yes, first Ang term. aton panukot sa to, first term, ang aton panukot per unit was only 30 pesos. And Mayor Bing and I made a covenant that we would never increase it even by a single centavo as long as he is the mayor. And then 21 years after, just imagine, at the span of 21 years after, when I authored the revision of the ordinance, agud maka-qualify kita under the Unified law, pag matagaan na gid total nga free tuition ang aton mga estudyante and making them scholar ng bayan. Sa gihapon, naging ako man ang chairman sa Committee on Education, I authored the revision of the ordinance. Kag si Mayor Bing man gihapon ang mayor sa Takpano sa Bacolod. Sinigo what a confluence of destinies. No? Coincidence or whatever. But thanks be to God for such an honor and privilege. Sang 1997, you're also the chairperson sang Committee on Education. That's right. Okay. Si Mayor Bing sa to Mayor man. So sa gina-inject yun nga idea, and we were communing with each other, silang namon gani, linibo ang mga nagagraduar sa aton diri mga high school sa Takpano sa Bacolod kada tuig. Pero linibo man sini nga mga graduates ang hindi makasulod sa kolehiyo kay bangod wala sila inogbayad sa tuition fee. Katag-asad to sang una ang balayran sa mga universities pag kolehiyo nga privado. We started with about 300 students at the time. Now, mga in the vicinity of 3,000 enrollees na kita sa Bacolod City College. Subong attorney, because we have the free tertiary education, wala na gid yan, no? Tuition adra sa Bacolod City College because included ni siya sa list. Yes, wala na, libre na gid sila. Pero kung wala kita nag-qualify, wala naton abi na sunod ang ilang standard, hindi kita maka-avail because you see there are many local colleges and universities. There is Dakpanoa, including private one. There is Western Visayas, including private ones. Pero kahapon, 4 lang ang ginatagan sang institutional recognition sang Commission on Higher Education. Ang Iloilo City Community College, ang Bacolod City College, ang Pasig City College, kag ang La Carlota City College. Okay. So, 4 out of mostly amo ni mga city colleges, attorney? Oo, mga city colleges. Pero ang pinakauna gidiri siguro nga nabunag nga city college mo niyang La Carlota City College no mga 1996 pa ni sila mo. Hindi. Basta lawig pagid ni sila sa aton. 1966 pala ni sila. Pero nagdungan kita. Oo. Ang pinakabago sa mga na-recognize was amo ni ang Iloilo City College. In fact, ang enrollees ang mga Iloilo City College, mga wala pa gani kalabuti sa 1,000. And somehow, they covet the status of Bacolod City College. Kaya ang naproducer naton, damo-damo na gid. Mga lapit na gid 13,000 ka mga graduado. Just imagine, so ining institutional recognition. May mga nagasulod pa sir sa mga top 10 bala sang licensure exams. Yan, ang licensure exam naton, for example sa teachers, pirdi pa naton ang tanan nga mga kolehiyo kag universidad diri sa Takpano, as diri sa Western Visayas. You know, there was time mga 3 years ago, number 9 kita out of about 70,000 nga mga examinees ang teachers licensure examination. Number 9 ang Bacolod City College. And mga pila kita out of 80, ang qualifications sa Bacolod City College was ranking about nearly 20 out of 80. So, pirti pa din iban. With all due respect, hindi lang maglain buot. But that is the qualification, categorization sa aton mismo sa Commission on Higher Education. Councilor, dapat taga Bacolod lang na dira, no? Or gabaton man kita outside Bacolod? Well, it is ini nga eskwelahan gin bunag naton kag pakamayo naton ni Mayor Bing
nga mangin para gid ni sa mga kubos na gid nga mga bakulotan nga estudyante. Although there was a time may mga special consideration sa jutay lang ang mga taga-indi Bacolod. Aha. Then we return to the policy na our Bacolod College should be for the Bacolodons. Okay. Sila gid ang gina-prioritize. Limitado na ang enrollees and totally free na ang tuition fees. Aha. So, subong wala yasang may ginabaton nga halin sa gwa. Dapat taga Bacolod kagid ya, sir. Yes, that's right. As far as I know, wala. Kaya kinanglan gid anay certification sang barangay taga dira kagid nga barangay. Oo. I-validate ang imong residensya. Okay. Councilor, halin sang paggatukod sini nag-operate siya year 2000. The ordinance was 1997. Kahapon na may mga ginapresentara dito as part man sa presentation sang aton na city government. Ano na so far ang kalawigon kag mga dugang mga infrastructure dira sa Bacolod City College? Wow, a very good, beautiful question, Bumbo Erlin. Mayor Bing made a program for Bacolod City College. Kag kami sa Sangguniang Panglungsod nag-support it. Nagdugang investment worth 350 million pesos sa aton Bacolod City College. For pila ka years, sir? Yeah, matindog na mga matahom nga dugang nga mga edifisyo. Pag-o nga set up sa aton library, ang aton mini theater, ang aton main building, and perhaps I could say nga amo lang ni nga eskwelahan sa, I believe I'm right, sa bilog ng Western Visayas nga mangin may elevator. Aha. And this project worth 350 million pesos will be finished by the contractor sometime in February of next year. Next year na. Tapos na February of 2022. Masugod na tour, tanawon na nga development. Kag tahom naman na nga ceremony for inauguration. So ini makahatag man ligwa, sir, no, sa pagbaton sang dugang nga mga students? That is correct. Kag dugang ang ila facilities for education. This will arm them in crossing and crisscrossing the global challenges ahead. Okay. And dugang man ng mga members of faculty dira sa may Bacolod City College. Subong, sir, wala pa kuan bidra no, limited face-to-face classes. Yeah, yes, limited. Pero online classes kita sa gihapon, and then of course ang aton direction is to go to the normal situation of classroom instruction. Pero masugod kita anay sa limited classroom instruction until we go full force. Okay. We intend to do that. We pray nga malabot nato na as soon as. Okay. Subong Councilor, kaya total ginahenduso naman gid ni ang makaresume ng limited face-to-face classes sa colleges and universities. Ginaduso man sang Commission on Higher Education ang school-based nga vaccination program. Anong views mo dara, attorney? Kaya ginaduso gini nga sa aton mga eskwelahan kinanglan may full vaccination program kita nga gina-observe kag cooperated by our teachers and students. Kati isa ini kahag na agud aton malabot ang aton normal nga pamaagi sa pagtudlo kag sa pagtuon sa aton mga buluthuan. Di paano tani malabot kung hindi magsugot kag hindi magkooperar sa bakuna ang aton mga manunodlo kag mga estudyante. Because that will be a very basic and I believe indispensable condition for the resumption of face-to-face classroom instruction. So even the CHED, gina-encourage nila ang fully vaccinated
instructors and students Aha. for a face-to-face classroom instruction. Pintahabi sir ko ng vaccination dira man mismo bala sa eskwelahan because they have bigger facilities mo and damo yung mga ma-accommodate mismo mga estudyante Manila. Yes, and hindi mabudlay mag-schedule kung ara kasi mo mismo pulutuan. Of course, every day you ready yourself to go to school. Kabalo ka na sa imong daily schedule so that more or less mahapos ang paghatag sa scheduling para bakunahan ang atong mga estudyante kag mga manunodlo. Okay. It can possibly also welcome other residents na luyag man mag-participate sa voluntary vaccination programs ang syudad. Aha. Sige, finally, anong mabili ni mong mensahe sa mga manunodlo kag sa mga estudyante not just sa Bacolod City College but citywide, Councilor? Well, I would say first of all, salamat sa mahal nga Ginoo ang iyagid kaluoy nga napadyaan ang aton pagsakripisyo, ang aton dalamkuhanon kag natuman kag nahuman ang full institutional recognition sa Bacolod City College. Salamat kay Mayor Bing sa iyagid matutom nga pag-support sang Bacolod City College. Salamat sa aton mga manunodlo kay Dr. Bayoneta nga aton college president, sa iyang mga staff. Salamat sa kay Vice Mayor Elucid nga nagpatigayon nga mapadasig namon ang pagpa-revise sang aton original charter sa Bacolod City College and the ordinance that I introduced revising the charter dasig lang na human, and this paved the way for the full tuition free tuition fees aton tanan nga mga estudyante sa Bacolod City College, and we can call them literally scholar ng bayan. Salamat sa mga ginikanan kag mga estudyante. Very supportive sang programa sa Bacolod City College. So congratulations to them. Congratulations to Bacolod City, and may God continue to bless us. And again, I say, Bombo Erlin, as Mayor Bing and Vice Mayor Elucid have promised, we shall do better than our best, if only to provide brighter future for our young in the city. We believe that the future belongs to the young, and Bacolod City College is just one institution that prepares the future for our young people in the city. Pero can this be a giant leap para sa Bacolod City College? Parang nga mangin university, Councilor? Yeah, it will take a quantum leap. Maybe sometime after, I hope nga may makalapot nga personalidad dalhin si Bacolod dito sa Kongreso sa Republika ng Pilipinas nga maka-introduce ang isa kahagna Okay. ma-convert nato ng aton lokal na kolehiyo into a state college, and that will breed forth more benefits to our students. Okay. With this, thank you gid sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you so much for joining us via Zoom, Councilor. Mayong aga. Mayong aga. Again, Bombo Erlin, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Okay, maraming salamat kay Bacolod City Councilor Rinisita Novero, ang chairperson sang Committee on Education sa ato na sining sangguni ang panlungsod. Kaya kahapon nakuha na sang Bacolod City College ang institutional recognition sa ginapatigal niya Gawad Parangal Awards or Gawad Parangal 2021 sang Commission on Higher Education dito sa maya syudad sang Iloilo. Si Councilor Novero, siya man nga chairman sang Committee on Education sang ginduso niya tong ordinansa 1997 nga manaгаtukod legally sang Bacolod City College. So after 21 years, finally nakuha na gyud naton ang institutional recognition. But silingon, mayroon ni siya actually sang retroactive effect. Kung ikaw yan nag-graduate sang 2000
kaya nagasugod dra ang operation ang pag-tudlo sa Bacolod City College 2,000. So kung ikaw nag-graduate ka 2,000 onwards, so makilala or kilalahon ang imong diploma worldwide bilang graduate sa Bacolod City College. Pwede man na pagdating wadra sang administrator and syempre hatanan man ng faculty with the help of our Bacolod City officials para nga makuha ni ang ining institutional recognition para sa may Bacolod City College. Tisubong manogatapos na ang mga infrastructure bala nga gintukod dra halin sang 2019 sa balor nga 350 milyones pesos. That is the BCC Site Development and the Facilities Project. Naging groundbreak nagligad sa pagpangunaman ni Mayor Leonardia. Pwede ni siya mangin basihan na para sa aton nga mga kongresista inako mayara sang magpangisog nga mapasara sang layi or sang hagda sa may kamara nga nagaduso nga pwede kita ma-convert into a state college para sa may Bacolod City College. Subong binalakip na kita diri sa mga local universities and state colleges nga nakabaton na bala or nalakip sa listahan upod ni nagligad ang Bago City College sa mga nadugang ato bala sa listahan sang mga state colleges, state universities, and local colleges or city colleges nga beneficiaryo sa idalom sang free Tertiary Education Act. Kung nasarin ang mga estudyante, wala na sang ginabayaran nga tuition fees. So, tiwai na gada sa buong sang tuition ang ginabayaran ang mga estudyante. So, congratulations sa Dr. Maria Joana Bayoneta, ang administrator sa Bacolod City College, and syempre sa tanan nga faculty and sa ato naman nga mga city officials. Kaya pila na ka mga patukod dira nga mga infrastructure kabay pa sa mga estudyante ngalitan ni naton nga libre ang tertiary education kag magatutom mas maayo pagid ang aton nga paggatuon. Sabong ginaduso diri sa Commission on Higher Education ang pagbakuna bala pa sa mga estudyante sa sulod mismo sang ilang bulutuan or sa universities or colleges, at least mas malapad baladara, mas maligwa ang mga facilities sa mga eskwelahan kag ang ilaman mismo ng mga estudyante tiamo ni ang mabakunahan because nga ginalantaw nga iga-expand na sa tanan ng mga degree programs ang limited nga face-to-face classes. Subong nga apili ang mga degree programs nga ginalawa bala ginatagan isang certificate of authority nga maka-operate na sila sa idalom asang limitado nga capacity of 50% sa mga areas nga yara sa idalom sang alert level 2. Sige, 39 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, report na Bombo Fran Sandro Borgos kag sabong man na Bombo Lianizil Minardo. Sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil. Parantay 7 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Pabalikan natin sa pagpapangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Ang ato na sa mga kandidato no mansig pa drug test sa subong ilabi na nga may naunan na nga mga aspirants nga nagpaidalom diri sa mga illegal substance test kag nagpresentar nga ti negatibo man ang resulta. Syempre we have senatorial or sang presidential aspirant. Presidential aspirant Ping Lacson. We have ining Vice Presidential aspirant Tito Soto. Si Senador Bongbong, former Senator Bongbong Marcos, nagapaydalo manadri sa may drug test. And then tinalikdan ng gingadlaw na ginapahayag manadri ni Mayor Inday Sara Duterte. Bala, nga nagapaydalo man siya sa may drug test sang tinalikdan ng mga inadlaw kay para makita gid kung ano nga mga substances sa bala ang ara dera. Okay. Bombolits, Bombo France. Okay. Sige, kini ko kana. Liog ko lang ko sa lata sa aton na whiteboard. Kay mansig kwani nga daan na mansig pakita man no. Kinanglan man ako nung may baluan sa mga pumuluyo kung ang ining nag-file sang certificate of candidacy is nagagamit sa illegal nga droga o kung wala. But mayon kayo po naton subong nga aga, syempre isa sa mga batikan nga mga mamaisa ka batikan nga mamalida kaga syempre isa man kalingkod bayan nakilala bilang anak ng masa, masigasig na sumagip sa mga manggagawa lalo na ang mga OFWs at principal author ng Kasambahay Law. Dating Senate Pro Tempore ang kaisa ng masa, former Senator Jinggoy Estrada. Senator, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Umaga sa inyo mga good morning sa inyo lahat, Bombo Erlin, at sa lahat po na nakikinig dito sa Bombo Radio. Good morning.
Yes, sir. Talagang napakalakas sa ngayon ng inyong Facebook show, yung Jing Flix. Ano po yung dahilan nito kung bakit ninyo inilunsad yung programang Jing Flix? Well, unang-una, maraming salamat sa lahat ng kababayan na tumatangkik at natutuwa sa ating Netflix. Alam niyo po, yan ay makapagbigay ng tulong sa mga kababayan. Noong panahon ng natawag natin enhanced community support. Nagsimula lang yan simpleng Facebook ay kinukumusta natin mga supporters, ng mga hinahay rin sa sarili nilang topic. At may mga kalaro tayo lumaki ng ating show. No? Yan, maabot na higit kulong 20,000 live viewers kada show yan. At sa kasalukuyan, marami na rin po segments at tila naging variety show na yung aking show, no? Nagre-remote po sa barangay. Kaya marami po tayo natutulungan at marami tayo nakikita sa kanilang mga labi. At sa lahat, malaking bagay ating natutulungan sa panahon ng pandemya. At sasamantin na rin ito tangkilikin nila yung posting Pures at Beer. Ganap na alas 10 ng gabi. Okay. Senator, parang nag-fluctuate po yung signal natin. Sayang po yung mga mensahe ninyo sa ating mga taga-pakinig. Sige, baka mas mapa-improve po natin. Sir, you are the Bangus King, anak ng masa, kaisa ng mga manggagawa, pati na po yung mga kinakaawa. Tama po bang sabihin na nakatuon doon sa poverty alleviation at food security po yung mga programa na isinusulong ninyo? Well, yung Bangus King kasi tawag nila akong Bangus King. Lagi tayo namimigay ng mga bangus, no? At na-experience ko yung bangus na pinahagi ko dito sa Ilikong Bayan. Kung alam mo, magiging dahilan pa yan. Magiging dahilan pa aresto ko rin. Pag-arresto sa akin at presinto nung ako yung mayor dito. No? At wala pa akong perfect pagbibigay ng tribute ng yung mga galit ko sa fact ng nanay ko yan sa kasi nung pandemya yung harvest pipili dahil pandemya nakalockdown. Kaya sabi ng nanay ating unang ginang Loy, pamigay ko ito may hirap. Kaya yun po ang pinamigay natin yung isda sa mga kababayan na kailangan po ng pagkain. Okay. Malaki rin yung issue ang food security. Hindi lamang ito na employment, pati rin sa sapat na support sa ating mga magsasaka at mangingisda at sa pag-resilient climate change at pangalaga sa ating kalikasan. Kaya yung issue sa West Philippine Sea sa dagat. So, kailangan ng comprehensive plan at action kung tugon ang yun ng community. Okay. At syempre kilala din po kayo doon sa pagsasabatas ng kasambahay law para po sa ating mga house helpers. Until now, ano po yung tingin ninyo dito, sir? Tama po ba? Meron po bang sapat na implementation nitong kasambahay law? Well, tama ka dyan. Yung batas kasambahay, siguro yung batas na talagang pinaglaban at pinaka-tumatag sa taong. And I hope napapakinabangan ito sa panahon, hindi lamang kasambahay. Kasama dyan yung mga yayay, yung mga negosyo, mga cook, yung mga sardinero, yung mga pera, na regular na ating mga tahanan. At sa ating mga kasambahay ng pang-abuso, walang maatata o kaya hindi nakakatanggap at na benepisyo is PhilHealth. Yan po ay nilagay natin sa batas at maaari po kayo o dumulog sa barangay. Kaya sa pinakapalit total kaya sa DOLE mismo upang isang kanilang laban sa employers.
Gayon po ay talagang nagpapasalamat tayo at least kahit papano ay nagbubukas na po yung ating ekonomiya at sana nga po manunumbalik na tayo sa normal. Ano po yung mga nakikita ninyong solusyon para mas mapasigla po yung sektor ng paggawa na talagang hardest hit ng COVID pandemic? Alam mo, Berlin, chairman tayo dito yung labor. Puno na ako na at issue mga panukalang patas para sa pagkanan ng ating kawa at lalo yung ating mga OFWs, no? Pinasa natin yung bahay, charter ng OPA, Overseas Workers Registration, palawig ng PET, tawag natin Public Employment Service Office, ng Department. Ang pangunahing kailangan ay ang pagsiguro na mga manggagawa upang magpatuloy ang pagbubukas ng ekonomiya, mabigyan ng proteksyon sa COVID-19. Ito ay para huli ang kaso ng COVID at patuloy ng lockdown. Kasi sa aking palagay, pag magkaroon pa ng isa pang lockdown, yan ng ating dahil wala na tayong pamimili o ayuda sa ating mga kababayan. Opo. At kailangan din ng sektor ng agriculture at magbukas ng oportunidad sa mga sa rayunan upang kailangan kapalaran pa rin sa ibang bansa. At maaari rin subsidy upang matulungan ng mga na negosyo ma-preserve ang trabaho. Sige, bumalik naman po tayo sa nag-fluctuate na signal. Baka naka-speakerphone po kayo, sir. Kindly balik lang po doon sa normal mode para okay yung signal natin. Lumalabas po dito, sir, sa mga isinasagawang survey na pasok kayo doon sa winning circle. Kung kayo po ay makakabalik sa Senado, ano po bang mga naisip ninyo mga panukalang batas na syempre mapapakinabangan po ng mga kapwa natin Pilipino? Well, unang-una ako po yung nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta po at nagtitiwala po sa atin at palagay ko hindi nila nalilimutan yung ating mga nagawa sa loob ng 12 taon bilang senador, ang ating performance at serbisyo. No? Unang-una ang ating pangunahing agenda at ito pa rin ang aking pagpapatuloy kung sakaling mabigyan tayo ng pagkakataon ay bigyan boses ang mga mahihirap. Noon at hanggang ngayon, kaisa po tayo ng Masang Pilipino. At malaki po ang utang na loob namin sa Masang Pilipino, kaming mag-ama. Dahil kung wala po ang Masang Pilipino, wala po si Joseph Estrada at si Jingo Estrada. At pangalawa, yung ating agenda rin ay magkaroon ng trabaho, o yung tinatawag natin job generation. Dahil alam natin lahat, itong panahon ng pandemya ay marami po nawalan ng trabaho. Opo, talaga. Yung iba'y talagang naghikaw sa pa rin na ngayon. Pero alam naman po natin nung panahon ng inyong ama, former President Erap Estrada, isinusulong niya ang kaunlaran sa kanayunan. Pero ano naman po yung mga batas na inyong isusulong upang mapalago po ang economic and labor opportunities sa lalawigan, lalo na dito sa amin, sa Visayas? Well, alam mo, malapit sa aming pamilya, mga tiga-Bacolod, no? Kaya nais kong suporta ng panawagan ng mga local officials na maging self-sufficient at self-reliance pamamagitan ng pagpapasa ng NIR o yung tinatawag natin Negros Island region. Yung uniqueness ng mga produkto, ng kultura at ng mga mamayan ng Negros ay napatunayan nating may bentahe sa merkado dito, no, at maging sa labas ng bansa. At isa pa sa roadmap ng ating binabalangkas ay ang pagpapasigla ng mga industry hubs upang mabigyan ng employment opportunity sa mga mamayan, lalong-lalo na ang ating mga kabataan sa Negros Island. Alam natin na marami ang mga skills sa agrikultura, turismo, BPO, at yung mga technical vocation at syempre sa larangan ng entertainment. Okay. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bamaradyo Bacolod, Senator Jinggoy Estrada, sir. Magandang umaga po. Maraming salamat at nais kong magpasalamat sa pinadala yung pagmamahal sa akin
at lalong-lalo po sa aking ama na si Pangulong Joseph Estrada. Hindi po namin malilimutan kailanman ang pagmamahal na walang sawa niyo pinagkaloob niyo po sa amin. At isang malaking karangalan po para sa amin ang makatanggap ninyong suporta at pagmamahal sa mga nakalipas na taon. Okay. Madamong salamat kay former Senator Jinggoy Estrada. Damo na diri sang mga kandidato and syempre mga aspirants. Kay ang aton sa ginabantayan kung ano ang makabentaha sa aton, especially nga medyo panilagaya portion na ini. Speaking karon na sang drug test, balikan nila nato na sa report ni Bombo Franz Andro Burgos. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawang nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka.
Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, 17 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Yari na ang aton nga mga taga-daog sa daily draw sang 1-2 panalo part 20 permo ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Magabato na sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Direkta sa Studio B, Bombo Lianezil Minardo. Come in! Berlin, live kita diri sa Studio B. Kaupo natin si Ma'am Lorna Pacto, ang tagdaog natin sa 1-2 panalo Year 2020. 2021 Bomber Elite. Si Ma'am Lorna Pacto gikan sa Marietta Village, Talok, Bago City. So Ma'am, maayong aga, kamusta subong ang aton nga feelings kay ikaw ang nagabutan nga nagdaog sa 1-2 panalo? Ay, masyado gid ka sadya.
So, kapila mo na yung agdaog, ma'am, ako nagdagdag diri sang entry sa Bombo Radio? Kada week gahulog ako pero subong na ako nakatsansa sa fourth week. Yes, so ano ka ni ma'am sang nalawagan ikaw? Anong imo ginaubra ma'am? Nagay mo naman ako sang inog entry ko kagapon sa hapon mga alas 4 nabatian ko ginangakon nga ngalan. Yes, so kapamatigid gari si nanay sa nga paglawag. Ini sa ano ang imo obra subong na yung pangabuhian? May tiyanggi lang ko nga jutay. May kabataan pa ikaw nga eskwela? Why na? Wala na. So, Dagko na tanan. sino pod mo nga pagapangabuhi na sa inyo nga balay? Ang akon ba, nakon gabi ka na ubraman sa mong. Ah, Kung gabi okay. lang. So, ininay ang 500 pesos nga pagadagon mo, kaga 650 no nga grocery goods, ano ini kada ko nang gabulig sa subong nga naga-suprer kita sang pandemya. Masyado nagdini kadako-dako nga bulig para sa pagpangabuhi naton sa adlaw-adlaw nga tanan. So, nay, hindi ta na pagapadugayon ni Bomborlino, igahatag ta ni ang 500 pesos cash nga kay Nanay Lorna Pacto. So, nay, unang hatag. 100. Ikaduwa nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. 500. Alright na, nabata na ni Nanay ang 500 pesos. So, nay, ano ang imo gusto nga ihambal sini kay tuod ikaw nakadaog sa 650 worth of grocery goods kag 500 pesos. Yes, Lord, thank you sa blessings nga dugang sa amon nga pagpangabuhi. Halin sa 1 to Panalo, year 15, kag halin sa Bombo Radio, kag Star FM, kag sa tanan nga mga sponsors, labi na gid sa R. Floretti, nga bisan malayo, ginakadtugid, tungod nga kinahanglan gid nga maka-entry, kag makadugang sa aton nga entry. Napasalamatan ko gid ang 500 pesos nga ini, kag ang tanan-tanan nga balde, kag ang akong nga grocery, nga amon nga naagom sa subong nga aga. Ginapasalamatan ko ginini sa tanan nga staff sang Bombo Radio kag Star FM. Yes, so na din pagagamiton ang 500 pesos nga cash nga nabaton. Idugang naman nini sa akon tiyanggi kag idugang sa akon nga mga dapat himuon nga mga interest. Yes, so na ini ang grocery goods, no? So may biho na da kag may mga damo ka, no? Nga iban nga naka sulod diri sa oro kanya balde. So ang imo nga pagpangagda dinay sa aton nga mga kauturan nga taga-Palamati para magpasakop man. Oo, tanan kamo dira ang mga katupad ko sa tanan nga lugar, ginaagda ko gid kamo. Nga ko naga-intra lang kamo diri kag nagapamati gid kamo sa perme sa Bombo Radio kag Star FM. Inyo gid ni makuha kamo dira ang wala nagakalipat sa pagpamati. Mamati gid kamo kay kanugon sa inyo nga mga grasya nga hindi nyo makuha kung hindi nyo pagpamatian. Ginaagda ko gid kamo tanan kay damo gid nga bulig ini sa aton. Yes, so na, madam, gid nga salamat sa imong pagpasakop na ino. So, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Alright, so kanami namin kinanay magakanta. So, Bombo din, no? Ang atong una natin nga tagdaog, si Nanay Lorna Sa Talok, Bago City. So subong nga Bombo din ang aton nga ikaduwa nga tagdaog, aton naman pagalawagon, si Ma'am Ruby de la Cruz sang Barangay Katilingban at Talisay City. So ari subong si Ma'am na tulugan ang iyang nga bata. Sini, Ma'am, maayong aga, kamusta ang aton nga pagpangabuhi, Ma'am? maayong manam. So ano subong Ang ginakabalak-an naton. Ang ang hindi ka makalakat-lakat dali-dali kay tungod sa COVID. Yes, so mama, subong, no? Ano ang imong pangabuhian sa inyo kung palangitan-an ninyo? Manicurista. Manicurista si ma'am. So, pila ka bilog ang imong kabataan sini, ma'am? Tatlo. So, pila na katuig ang imong subang sinin? 6 ka tuig. 6 katuig. So, permi ikaw diri nagapasakop sa mga promo sa Bombo Radio? Oo, perme. Nakadaog na ko di sa ligad sa ito lang 5,000. Ay, wow! So, nakadaog na 5,000. So, Bongbong Merlin, nakadaog naman siya liwat sa 500 pesos kag grocery goods nga worth 650 pesos. So, ma'am, ano di ang 500 pesos nino nga magadag-an mo subong? So, sa diin mo na ipagagamiton? Idugang bakal para ihulog sa sobre. Ihulog. Yes. So, Bomberly, no? Ipaghatag na natin ang 500 pesos kaya ang grocery goods ni kay Ma'am
Ruby de la Cruz. Samahan mo ng hatag. 100, Ika-2. 200, Ika-3. 300, Ika-4. 400, Kagi-5. 500 pesos. Alright, so Bomborne na bata na ni Ma'am Ruby de la Cruz ang 500 pesos. Kaya Ma'am Kasubong man, ang grocery nga worth 650 pesos lang ari sa balis ng Orocan. Kompleto na dira ma'am na may biho na dakang iban pag ito mga grocery. So ma'am, ano ang gusto mo nga ipagigambit o kung ang gusto mo nga pasalamatan? Madamo giga salamat sa sponsor kag sa Bombo Radio kag Star FM. Kag sa akon man da katupad balay, pwede man kamo ka-intra kay para makakuha man makadaog man kamo kapareho sa akon. Madamo id nga salamat sa Bombo Radio kag sa Yes. Star FM. Okay, so ma'am, basta radyo. Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Alright, so kaya kaya ma'am, what be? Number 1 ang Bombo Radio. Okay, so ma'am, thank you so much, Ged. De la Cruz. So Bombo Arlene, amo ato ang aton nga duwa nga taga-daog sa sininga 1-2 panalo promo si Mama Ruby de la Cruz kag si Ma'am Lorna Pacto. Bombo Arlene, gikan diri sa Studio B, ini si Bombo ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lianezil Minardo, direkta dira sa Maya Studio B para sa ato na sining mga winners so diri sa daily draw sang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio and the Star FM. 24 minutos ang nakaligad sa dakna ng alas 9 sa aga. Kundi tinalikdan ang adlaw to paidalom sa voluntary drug test banwa sanday Senators Panfilo Lacson and Senate President Vicente Tito Soto III. Kasunod man actually sang payag ni President Rodrigo Duterte nga mayara sang presidential aspirant nga nagagamit sang illegal nga droga ilabi na ang cocaine. Ti negatibo sila nga duwa. Nagpa-test man for cocaine si presidential aspirant former Senator Bongbong Marcos. Kasunod na sila nagpanawagan na si Senate President Tito Soto sa mga pareho niya mga aspirants sa 2022 elections nga magpa-test sa iya sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon sa Philippine National Police sa baylo nga mag-sumeter gid lamang sang drug test result para nga mapamatud-an na balang nga wala sila nagagamit sang anuman nga illegal substance. Tisilingan niya magpaidalom na lang sa multi-drug test para sigurado ang mga pumuluyo nga wala ang ining aspirant o kon kandidato nagagamit sang illegal nga droga. In fact, mo maning isa sa mga ginapanawagan naman sang Philippine Drug Enforcement Agency. Mas mayo pagidyagan ni kuninang random drug test para sa mga aspirants. Di ba, yung manikon na magpadulong sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung sa Crime Laboratory, bala, sang Philippine National Police, ang ining mga kandidato, at least malantaw man gina nato na tood. Pero tinami inablang why kaya nagpa-drug test para lang yung makita sang mga botante, balang ikaw ang or wala nagagamit sang illegal nga droga. Kung guys ang dana do mga kadramahan lang mo no. Kadramahan lang bala kag man sang sinseridad. Pati mayo naman lang natuod nga mayra diri sa nga drug test para sa mga aspirants. Tisiling niya ang mga parekomandara nga mga kandidato mas mayo gid man kung masubmit kita sa ngaton nga self sa multi-drug test. This is a method which can check all types of illegal drugs just like sa ginhimo nila ni Senador Panfilo Ping Lacson.
Sang tinalikdan ng mga inadlaw to nagpaydalo man sila sa multi-drug assay. Parang nga maglantawa na dra kaya do 11 ni ka mga illegal drug substances ang ginalantawan na dra kon yara bala dra sa sining specimen again sa meter sang isa man nagapaydalom sa drug test. Sa piyakalinya, report from Philippine Drug Enforcement Agency with Bombo Franz Andrew Borgos. Bombo Andrew sa report. Come in. Bombo Franz. Okay. Bombo Andrew. Aha. Kaya bisan ganin si Mayor Inday Sara Duterte, no? Nagpaydalo man sa may drug test. Siling niya negative man ako dariya sa 11 ka mga illegal substances base sa ginasumiter ang specimen para nga mapaydalo madri sa may laboratory test banwa. To be very sure, ang nagakaangay gid ngay moon para sa ginobra na mo ni Senador Lacson and I nagpadulong kami sa may Philippine Drug Enforcement Agency. You give your sample there and sa ilaman na mismong presensya, makita na nila, magagamit na sila sa multi-drug immunomeric assay testing kit. Do pareho man na siya sa regular nga testing kit, pero para sa tanan nga mga sa isang illegal nga druga, not just for cocaine, shabu, o kon ang paggamit sa marijuana. Because syempre mas mayo gaman ko ni hemplo bala ang ato na sa niyang mga leader asang pungsod para nga mayara kita address ang otoridad man nga maging ganyo kag magpanawagan sa mga Pilipino nga hindi maggamit sang illegal nga druga. Bobo France, come in. Bombo Arlene, tubong ning nagahilapit ang eleksyon no sa 2022 Bombo Arlene. May pila lang ini ka mga trending man bala no nga ginapanghangkat ang pila ka mga aspirants nga mag-undergo drug testing. So ti Bombo Arlene subong ni may mga may mga kanya-kanya bala nga mga pamaagi ni ang mga aspirants subong no itungod nga ginapatihan nga mo ni nagagamit sa mo ni mga illegal nga mga droga. Pero speaking of Bombo Arlene sa drug testing yan, isa na mismo yan sa PDEA prior na niyadaan niya Bombo Arlene sa una pa rin mga eleksyon. Isa na ini sa mga requirements, especially sa mga aspirants nung mag-paidalog sa drug testing. But rin itong gina-check no, ang nasa sa PDEA Regional Office 6 no, kung paano nila i-establish bala ang drug testing. But Bombo Arlene, no, so far sa PDEA 6, duway pa man sila isang memorandum kaya sila ni Bombo Arlene magtigayon sa mga drug testing, especially sa mga aspirants. Gina-check man daan sa PDEA no, kung sino ganda nila mga personalidad Bombo Arlene nga masiling pinaton nga nagagamit no or engage with sa illegal nga droga. As of now ay pamalis le Bombo Arlene gid sa no sa direktiba bala. Kaya sila niyang magpatigayon sa drug testing. Pero sa una yan requirements gid kag-aara na niya daan sa una pa Bombo Arlene ang drug testing sa mga gusto magpapili no o mga electoral candidates ni Bombo Arlene. Pero why pag iniya subong no kahulat lang ni sila kay base ba kung sila man bala Bombo Arlene magtigayon sa mga drug testing. So kung mag-abot ang tiempo no sa mag-undergo na drug testing ang nasirining ng mga aspirants. But speaking of drug testing, so Bombo Arlene kina-clear man mismo sa PDEA no, especially sa mga results bala no kung prior ni for example din nag-drug test prior nga result hindi pa na ako Bombo Arlene kita masumod no prior and after so na mismo sa kay director sa PDEA 6 sa kay director Alex Tablate prior and last bala Bombo Arlene nga pagpatigayon sa drug testing. So dugran na Bombo Arlene matumod no kung ano gid man kung positibo gid man ting isa ka persona o kung ang nasiling ni nga candidate no na positive sa nasiling nga illegal substance o kung naman ipagamit ng illegal nga droga. But ang pagpangampanya sa PDEA Bombo Arlene when comes sa pagtapda sa illegal nga droga, wala ni sila gyapon niya nag-unpat no patayon ni sila gyapon niya sa pangampanya kontra sa illegal nga droga.
No, kay subog hindi man manami para sa tanan nga ikaw isa ka aspirant, sabi nga ikaw mamuno sa isa ka lugar dara kahit sa bugos man nga pungsod, tapos ikaw positibo ka sa drug test, no? So hindi ina manami nga impact, no, o kung ano ning resulta sa isa ka persona kung ikaw nagpositive sa illegal drugs. Kaya ikaw mismo ihiblo sa tanan mo Merlin, no? Kaya ikaw danya ano ka ang serbisyo kaya sa publiko, tapos ang ikaw positive sa illegal nga drugs. So muna ang mga butang nga hindi dapat ni Merlin nga mga ko sa pablaig hindi dapat pag-lauban sa today. Hindi ko lang gini ni Merlin ang isa ka pangalan na sila ning aspirant. So naman ko kay media director. So kung isa ka person na positive, so there's no, like sabi ka persona engage sa illegal nga droga o kung nagagamit sa nga illegal drugs sa Bumorning kay tubong daan dito kadamog sa mga aspirants na may mga sa amuning administration dito damog na nagapabati-bati nga may mga nagagamit ng nagkalain-lain ng mga illegal substances, no? Mapakutin mo kung mapasyabu. Kasi amo na tubong na ang PDEA way pagidya Bumorning nagapanguna man sa gobyerno kung paano ini sila magpatigay sa ilang drug testing para ma-monitor kung sino man ang posibleng nga nagagamit sa illegal drugs sa Bomborlin. Nagagamit sa cocaine, may gapon dakpa na Wala gid Bomborlin, itubong puro parang ni gapon mga kahakane, no? Kung sino gid man nga nagagamit ng cocaine. Kay tungod nga buhay pa ni Bomborlin gapon sang kamatuoran, no? So kung sa pabra duhay man gapon may itumo, do kung may tudlo nga persona kung sino gid man hindi ang matudlo niya may gamit sa silining nga illegal drugs. But subong ang may mga kung saan kanila Bomborlin may mga pagsinapol gani, no, nga ang mga aspirants nga pinapangayuan sila ba sa reaction kung ano ni kung magpatigay gid lang sa drug testing, no, kung required gid sila bitanan nga mag-mandate gid man nga mag-undergo sila drug testing. Kung ano ning ila reaksyon ting aray ng iba ni Bomborlin nga handa man niya magpa-drug test, meron man niya iba niya nga doon si tato kung why nga doon doon may mga reasons man sila ba Bomborlin, no? Kaya yung iba ito, hindi man niya guilty nga nagagamit ng illegal nga droga. So nga ma-undergo sa drug test. Well, that's mo nang ila Bomborlin nga mga depensa man kag mga kanya-kanya man din nga mga pananaw. No? So when comes sa mga ginaayo man mismo sa COMELEC sa mga requirements, especially ang muli kung si mga siling nato, ito importante kina yung drug test, no? Dapat ikaw mismo tilimpyo kagid, no? Kaga isakto gid na lang pinsar mo kadang yung mga desisyon bilang mamuno sa upon magserbisyo man sa pumuluyo Bomborlin. Okay. Yes, Bomborlin may dugang lang isa ni Dre nga payag ang PDEA director ng si Director Alex Tablate. Wala man prohibition diyan na hindi na kumbaga depende yan sa kanila. It's their call kasi dati ang drug test, pagkakaalam ko, ang drug test para sa mga politiko ay mandatory. However, it was declared unconstitutional. Kaya ngayon, that's voluntary on their part if they want to subject themselves sa drug test. Prior dun sa declaration ng unconstitutionality nung provision na yun. Oo, nag-handle ko. Pero nung dineclare yun na constitutional, yung iba naman ay hindi na nag-undergo ng drug test. So basically, ang essence ngayon is voluntary. So far ngayon, wala pa naman kaming na-receive na request for drug test sa office. Siguro kung may ma-receive tayong yung request, i-evaluate natin yun kasi basically yun naman ang magiging reference natin. But considering that PDEA right now, particularly yung compliance service natin at laboratory service, ISO na kasi tayo, mga protocols tayo sinusunod na dyan. So far wala namang directive sa taas against doon sa mga magre-request. So evaluate natin yung sir, yung letter, tingnan natin. Okay, Mamuandro. Yes, Bomborlin, no?
So tamo to ang payag mismo Di ba namin PDEA sila Director. mapilit mo unless sa may raketa sang laying nga nag-require sa mga mag-file bala o kung sa mga nag-file na sang certificate of candidacy nga magpaidalom sila sa drug test. Correct. Yan, sa mga po, kaya mismo ginahulat naman. So, diba, kung may memo man din, no? So far, kaya ang PDEA, wala pa man din sila po for ang ginapatigayon sa ating natikang, no? Kung paano inibig mag-undergo isang drug testing. Ang pila ni ka mga aspirants, but sa school, dito malinong sa buong Borlena, no? At pila ni ka mga nag-file na sa candidacy, dito wala isang may mga issues na gid din, no? Nga isa ka personalidad nga gusto magpapili pag bilang pinapakataas ka posisyon sa puso. Kaya mo na, kung mapi nagagamit sa illegal nga substance sa Borlena. But let's hope, no, nga tumatigahin yung taling testing, dapat wala din mangin positibo, no, sa siling nga illegal substance o kung nagagamit ng illegal nga droga para maayo gid mo Borlena imong record, no, especially kung ikaw mamampanya kay ikaw apektado mo na Borlena bilang isa ka kandidato nga nagpositibo kami sa drug test. Siyempre ikaw magka-problema man na o kung magpamisa man na hindi maayo sa imo bilang isa ka kandidato sa sining eleksyon mo Borlena. Okay, sige. Thank you, Ged. Bamo, France. Yes, Ma'am Marley, para sa pagpangalagan sa bubuhan ay big time minutes mo buksan sa Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. So, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo, France, Andrew Burgos. Ang pagpaidalo madra sa may drug test banwa ang voluntary lang sa mga kandidato. So depende na yan sa imo kung magpaidalo makadara sa may drug test o kung hindi. And kung din kaya mapa-drug test. Iba na bite sa mga pribado naman lang yung mga laboratorio. And then yung iba na yara sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung sa laboratory at sa Philippine National Police. Speaking sang eleksyon sa Mayo 9, nag-publish na nagligad ang Commission on Elections sang resolution nga angot sa igapatuman ng election gun ban. Nag-prohibit o kung nagadumili sang pagdala o kung pag-transport sang firearms, iban pa nga mga deadly weapons. That is from January 9 until June 8, 2002 nga amo ni ang naga-cover sang aton nga election period. Election period para sa pinili ay sa Mayo 9. Ang resolution number 10728 nag-enumerate man sa mga rules and regulations dahil sa may gun ban as well as ang pag-avail sa mga services sang security personnel o kon bodyguard halin January 9 to June 8, 2022. No person shall bear, carry, or transport firearms or deadly weapons outside his or her residence or place of business and in all public places, including any building, street, park, and in private vehicles or public conveyances, even if she or he is licensed or authorized to possess or carry the same unless authorized by the COMELEC through the Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. So, gin-paricall naman na gani sang Philippine National Police ang mga security detail bala sang mga public officials sa naton para masiguro nga ti-autorisado ni ang pag-deploy o kan pag-serve nila bilang police escort. Di sabang preparado naman na diri ang Bacolod City Police Office para sa pagpatuman sang gun ban bangod sa nagahilapit nga eleksyon. Sa piyakalinya from Bacolod City Police Office, Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin. So, stricto nga ipagapatuman sinisang kapulisan diri sa Bacolod City Police Office. Ini ang resolusyon nga ginapagwaan na sang COMELEC Bombo Erlin nga wala no o kung hindi pagapahanugot ni sang pagadala Bombo Erlin o kung paghupot sinisang
gun o kana sang mga armas luthang Bombo Erlin na sa mag-aabot nga eleksyon na period, specifically Bombo Erlin from January to June 2021 na Bombo Erlin. Kung sabihin no, suno kaya Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sang Bacolod City Police Office Bombo Erlin nga stricto gid nila nga pag-implementar Bombo Erlin sa bilog nga campaign o kana eleksyon na period Bombo Erlin no, nagapahalugyan man ini sa kapulisan si Police Martir o na Police Colonel Martir Bombo Erlin nga maging non-partisan sa gihapon ini ang mga kapulisan na Bombo Erlin sa mag-abot nga eleksyon kung sa diin ng ilaya Bombo Erlin nga obra is protekta lang ini Bombo Erlin o kon mag-secure sa nga safety kaga security man sang mga nagapang kampanya no nga mga politiko, pero wala ini sila dapat Bombo Erlin sang labot sa mga nagapadalagan gid Bombo Erlin sang politika pala Bombo Erlin no, hindi sila pwede nga sila mismo mangampanya Bombo Erlin, so ginabawal gid ina sa ila kahit may aray na sila nga memorandum no nga mangin non-partisan sa dapat ang mga kapulisan na Bombo Erlin. So diri sa parte sa Bacolod City Police Office Bombo Erlin amo lang ni ang gina pasiguro gid no sa City Director Police Colonel Martir nga stricto gid nila nga ipaga-implementar ini Bombo Erlin ang gun ban diri sa syudad sang Bacolod Bombo Erlin kag ginapreparahan naman nila kon preparado na gid ini ang kapulisan diri sa Bacolod City Police Office kag kaupod na ang pulo ka mga police station Bombo Erlin. Okay. Bombo Erlin, pamatian naton ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office. No, kaya ang Regional Task Group NLE o National Local Elections 2022 nag-start naman from the region, nakaskid naman diri pa dalom sa amon. May city local elections naman kami diri and create, and upon the start of election period January 9, I think we will strictly enforce the prohibition of carrying of firearms, state weapons, and of course the security of those VIPs or election mga candidate to apply for exemptions sa COMELEC. Otherwise, speak is not allowed. So far, wala pa naman kami. We'll be waiting for the instruction from higher quarters. I understand daw hindi mo naman na sa una, wala naman na. But if may bago naman na directive as to that, we will strictly follow. Yes, and again, remind ko lang, we have to be non-partisan with this coming election as directed by our GPNP. We have to do our duty only. We have to secure them. We have whether elected or the kampanya or mga tao niya or COMELEC personnel, we have to secure everybody. We have to ensure that wala tayo sa mga incidente as related sa mga elections. Okay, Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlin. So Bombo Erlin, no, amo na palinungan lang gid sa halalan 2022 Bombo Erlin ang panigurado man diri sa mga kapulisan, hindi lamang national Bombo Erlin no, mangin diri sa aton sa Bacolod City Bombo Erlin. Kaya iban na diri na gamit nila bala parang mga threaten sang iban yung mga supporters sa bala o kon mga kandidato dito. So ginabalantayan na ang arms, ang goons, iba na darati may mga private armies sila. Especially kung hindi ba mga highly urbanized areas. Bombo Lian? Yes, correct Bombo Erlin, no? Pero diri sa resolution, sang COMELEC Bombo Erlin, biskan mga private pa silang bodyguard o kan mga na private army pa sila Bombo Erlin kung wala nila authorized sang COMELEC nga magdala sila sang armas luthang kung wala sila ginapahanagutan hindi sila pwede sa gyapon na Bombo Erlin sini maghupot sang armas luthang Bombo Erlin. Bisan na mayra ka ni abis ang permit to carry firearms outside residence so bala permit to carry firearms PTC4 suspendido ina siya. So mag-checkpoint di ginapabuksan ginang bintana pero dapat ma-apply lang dirang plain view doctrine na bala maliili lang aton nga mga kapulisan kung may makita sila dirati dira na nila i-invite nga magnaog dapat sa may iyang salakyan ang nagamaneho.
Yes, ang maganda Bomberlin, no? So, pero kung kakis Bomberlin, no, sa amo ni ang budlay subong mag-election period, city, kung tanawon lang ini nila, hindi kis paktan gid nga dira gali sa sulod sa mga salakyan, pagit sa mga parte dira sa sulod sa salakyan nga may natago, pada sila di nga mga armas, luthang, kung hindi nila pagbusisiyon, checkiyar, ang sulod sa salakyan, no, kung motorsiklo, sinisang isa ka persona, Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombolian. Yes, sa Bomberlin, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Lianizil Minardo kaya nakabutang mandri sa may COMELEC and Banca Resolution. No person shall employ, avail him or herself or engage the services of security personnel or bodyguards, whether or not such security personnel or bodyguards are regular members of the or officers of the Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, other law enforcement agencies of the government, or from private security service provider unless authorized by the COMELEC. So ang authorization ni coming from Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns sa Banwa, ang dapat nga i-obtain mo danay before you transport and before you deliver sang firearms, ammunition, and explosives and corresponding parts or components sa sang nasambit ang nga mga armas. Sige, 49 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Okay. Subong ni siya bombolets ang replacement. Okay. Or sige. Okay, atensyon na karon sa aton sa mga dugang nga mga daily draw winners. Adre sa aton sa niyang promo kay meron kita dre sang replacement sa aton nga first winner. Kahapon wala siya naka-claim sa iyang premyo. So nagpili kita sa another winner or kung another entry sender nga mo ni magabaton sa premyo. 500 pesos nga cash kaga 650 pesos nga balor sang grocery goods. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa ato na sa mga taga-palamati nga nagapadala sang entry sa dari sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari ang ato na sa isa sa mga taga daw. Gina-check ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative, ang isining entry na gamit sang Alfonso bilang proof of purchase. Taga 4th Road, Alunan, Yulo Extension, dari sa may syudad sang Bacolod, Rafaela Infante. Rafaela Infante, ikaw mga tuloy sa nga taga daog, 40 or 50 minutos sa nakaligad subong nga alas 9 sa aga. Meron ka sa nga tubdob, alas 3:50 karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo dari sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat, Rafaela Infante, sang 4th Road, Alunan, Yulo Extension, Bacolod City. Ikaw mga tuloy sa nga taga daog, himos na magadala sang duwa ka valid identification card with picture. Ipa-photocopy mo na nga daan pero dalon mo gidadre ang original nimo nga mga ID. Sa liwat, Rafaela Infante, congratulations! Okay, 52 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyampo diri sa babang alagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay saudo. Dirigid lamang sa patutod nga numero 1. Kung tanay kita buwas. Sa amuman sa gyapon nga oras. 29 dias na lang ang nabilin antay sa adlaw sang Pasko. So, sa karasiga lang no, dugay-dugay, magkakanta na ang mga empleyado, ihatag nyo na ang Christmas bonus. Pero ang iba na ko na bombolits, temprano pa.
May mga iba pa nagasiling namin ngayon kung medyo line of 2 na yatag ang 13th month pay, no? Kaya at least hindi ba tayo na maubos. Kung na temprano, kung na ginatag, dasig man maubos. Sige, sa katapusan, ako nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio